Ini sa hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala miburan kung masobrahan na kita sa kafe. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-apat katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang saba nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga saba nga kinahanglan gid sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, magud nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang saba nga luto, ang Cardava banana. Naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang saba nga saging naganubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang saba nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging. Makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections, dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kay isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Mga kabombo,
Paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaluon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o konang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety. Ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kag gwa sang lawas. Santo naman sa research ng Journal of Ethnopharmacology, ang tambo ang mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kon pain-killing properties. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga sa isang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa.
Luyag mo bala nga mabuligan ang imong guya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Manang kaligad sa taknang alasun weather sa aga. Pabalikan natin sa aton sa nga pagpangalagad sa palatuntunan na bombohanay big time. Sa tinalikdan ng adlaw nag-file na sang appeal ang management sector sining ginaprobahan na sang National Wages and Productivity Commission nga sa minimum wage diri sa aton sa may Western Visayas halin sa 395 padulong sa 450 pesos. Ang rason sa management sector kay hindi sila gusto tani nga mayara sang minimum wage hike sa buong nga quarter and hasta na sa bulan sang Hunyo. Kung pwede, sunod rin nagligada kay Mr. Frank Carbon, ang Chief Executive sang Metro Bacolod Chamber of Commerce and Industry, sa poliwata sa 3rd and 4th quarter. And drop pag-istoryahan kung bala masaranganda sa mga negosyante nga pasakaan ang minimum wage sang mga empleyado. Kaya sa June 5 mag-take effect na nimo ang wage order nga ginaprobahan sa National Wages and Productivity Commission. So, ang 395 pesos ang sweldo nila because 11 up ang numero nila nga mga empleyado sa negosyo nga ginaobrahan nila
mahimo na siya nga 450. Ang mga empleyado naman nga nagaubra sa negosyo nga sila nga mga empleyado 10 panubo kamo ang magabaton isang 420 pesos every or daily as minimum wage effective June 5. Ang panindugan naman na diri sang labor representative Banwa nga pending sa appeal sang management sector maga-take effect na sa Hunyo 5 ang ining wage order nga nagapasaka sang 55 to 110 pesos sa minimum wage sa Region 6. Bobo Carla may defensor sa report. Kamin. Borlin, so hindi maapektuhan ang pagtaas o kon ng pag-apilar sa mga negosyante Bomborlin sa pagtaas sa sweldo sinina nga June 5 Bomborlin. So masud ko June 5 amo na ini ang inistoryahan nga pwede na mapasakaan ang sweldo sa aton sini nga mga mamumugon Bomborlin. So suno kay Sir Winnie Sancho, Secretary General da Sanggawa Bombo Arlin. So diretso man ini no nga mag-aapilar ang mga negosyante Bombo Arlin regarding sa pagtaas ang sweldo Bombo Arlin. Pero ang maga-desisyon na ini Bombo Arlin ti amo na ang National Wages and Productivity Commission Bombo Arlin no. Amo na iniya ang maga-desisyon kay ti sa ginistoryahan nagligada Bombo Arlin ti regional no tigimpasa na sa national, so naaprubahan niya Bombo Arlin. So ang national na lang gid amo ang mag-desisyon. So 60 days ang pagahulaton kung ano ang maging desisyon na mangin basura bala ini nga apil Bombo Arlin o kung na pangitaan sa paagi ang apila sa mga negosyante Bombo Arlin. So mga negosyante kung hindi ini nila mapatuman sini nga June 5 ang pagtaas sang ini sang sweldo Bombo Arlin ti may violasyon ini sila nga pag-aatubangon kaga ini Bombo Arlin kung hindi gid makaya sa isa ka kumpanya o kung isa ka businessman di Bombo Arlin nga mag-asunod sa pagtaas ng sweldo, pwede ini siya mga exempt Bombo Arlin no sa taas ang sweldo, pwede ini siya ka-apply sang exemption no kung may problema gid sa iya sini nga kita nga hindi gid wala gid sa ikasarang nga mag-sweldo sang dako sa iya sini nga mga empleyado Bombo Arlin. So magadepende no. For example, labi na Bomokar Yes. may nag-operate sila sang restaurant. Yes. So ang ilan dirang empleyado for sure hindi man niya makalabot pulo mo. Kalisan pulo pag ganing empleyado mo, ang isweldo nila is 420 pesos every day. Kung mag-11 ka naman niya, pasaka, so 450 na gid na Bomokar ang isweldo nila. So for example, abi, hindi sila ya maka-afford, pwede gid sila maka-file sang exemption. Yes. Pwede gid ini sila maka-file sang exemption Bombo Arlin for 1 year nga paratis nga babawi man nila ila sini nga gimpwerde Bombo Arlin sa ation nga pandemya kag kung na ano ini sila no na salantain ako na agyan ini sila sa nga bagyo Bombo Arlin. So pwede gid ini sila ya maka-file para at least nga malatag man bala Bombo Arlin nga hindi gid wala gid sang ikasarang ang kumpanya sa pagsaka sa sweldohan. So ining pagsaka sa sweldo Bombo Arlin 55 pesos daw amo na ini suno kay Sir Winnie Sancho daw mo na ni ang tapal sa pagtaas sang 82 ka mga SKU Bombo Arlin sa basic commodities o kon mga basic goods. Kay man pasakaan ng sweldo pero amo man lang gyapon na Bomokar kay nga nagsaka ba ng presyo sa mga nagapanguna nga mga balaklon. Bisan na pagani single ka, nagabakal ka man gyapon habon, kalamay, sardinas, ano pa gito mga nagsalaka, asin, gatas, tinapay, gatas, amo na bala. Yes. So, why kagid na direya sang ano na bala nang hindi kagid makapalagyo. Regardless kung ikaw married or single, amo man lang gyapon. So, kung maka-afford man lang sila, ihatag na lang nila sa mga empleyado bala, Bombo Carl. Kahit total, buhi-buhi man lang nimo. Mabuhi man ang empleyado, mabuhi man ang employer, kahit total dira sa ilang mga nag-aobra. Yes, sakto gid Bombo Arlin kay isa pa nagtaas paging nga daan ang contribution sa PhilHealth. So, isa na ini no, bali amo na ni ang tapal ang 55 pesos na ginsaka sa sweldo Bombo Arlin.
Okay. Yes, Abang Berlin, sa pamatian nato ng pakayagi kay Sir Winnie Sancho. Activity Commission, no? Naka-appeal naman sila, no? Kasi entitled pa na sila mag-appeal mo according to the IRR, rules, no? So, the appeal was already submitted to the National Wages and Productivity Commission, no? Ang komisyon na masabat sa ila within 60 days, no? 60 calendar days kung ano ang desisyon ng NWPC, no? Meanwhile, the Regional Wage Board, the members of the Regional Wage Board are not required, no, to answer their appeal. Ang masapat sinaya ang National Wages and Productivity Commission, no? Okay. Kami ining manulang if we will be required to comment, ang legal department na sang RKWPB ang makuan ang masabat sa isla, no? Siguro ang importante dira ang hindi ako makakomment sa inatawag nila nga merits and demerits of the case, no? Ganun sinasabing sa NWPC mo. Pero importante din siguro ang sa akong pagtanaw, ang importante dira ang punto, ano ang epekto, no? Sang appeal sang NBCCI, no? Sa pag-implementar sang kwan, sang wage order number 26, no? That will be effective on June 5, no? 2022. Yes, sir. Ang ngayon ang epekto, according to Rule 4, no? I think Section 1 siguro, kung Section 2, ang ang wage order na IRR, mapapailan sila, no? Ang any party agreed, no, by the wage order, they file an appeal to the commission, no, within 10 days. 10 days from the publication of the order. That is pursuant to Republic Act 677. Now, the filing of the appeal does not operate to stay the order unless the party appealing such order shall file with the commission, no, an undertaking with a surety or sureties satisfactory to the commission. Bali sa simple explanation sina in layman's term. Yes, sir. So parang nabala mo Carla nga kung may kaso ka, kinanglan makuha ka appeal ban, no? Yan sa. Siguro sa kaso sang wage order, hindi ini makapaunsat, no, sa pag-implementar sang wage order sa June 5. Bisan may appeal pa sila. Unless magsiling ang komisyon na ma-post ka mo sang tinatawag na ang terms na the supersedious band, no? Dako muling surety in order to stay the implementation of the wage order. Pero kung Carla, wala pa natabo, no, sa istorya sang Regional Wage Board na may nag-appeal sa komisyon na nag-post siya sang natawag naton nga surety or bond. Naman ang pag-determine sa komisyon, the amount, no, it would be the bond or the surety is equivalent to the amount, no, to be paid to the workers, no, in the event that the wage order is affirmed. Okay. Siguro magpilin kita na equivalent to the amount that will be paid to the workers sa Bumbukala, dako ni siya mo. Naman butang sabi, concrete example lang, may 1 million, abi ang workers sa Western Visayas, times mo na sila 55 pesos per day, times 26, 1 month. No? So, mo na siya. So, wala pag isang may natabo. No? Ikaduwa, may mga workers na nagapamangkot sa ako, ginatulbaan sila, kaya sinabi nila tungod na nag-apila, mauntat ang implementation, no? Kung ma-hold in abeyance, sabi, no, so to speak. Hindi, magyapong pwede. Kaya, according to the ruling sa minimum wage fixing kan sa IRR man sang wage order, hindi man ang management makakuha sang ginatawag natong balay ng PRO, no? Temporary restraining order, no? Because I think
that is Section 126 of the Labor Code, no? Nag-aara mo na sa IRR, it states, among others, prohibition against injunction, no? No preliminary or permanent injunction or temporary restraining order may be issued by any court, tribunal, or other entity against any proceedings before the board as provided for in Article 126 of the Labor Code as amended. So, muna siya ang situation. No? In other words, to summarize, pinarespeto ang pilar ng MBCCI. So, let the law take its course. Hindi ka kami ka-comment sang merit at demerit ng kaso, kaya bakit masabjudice pa. So, file ng affairs ng appeal, we will wait for the decision of the regional, of the National Wages and Productivity Commission. Meanwhile, the wage order number 26 would be faithfully implemented on June 5. No? So, siguro implemented na mga June 15 or at the end of the month of June. So, hindi makahangawa ang mga mamumugon because while we recognize the right of the management to appeal, it does not operate to stay the implementation or to hold in abeyance the implementation of the wage order as enumerated in the wage order. Sige na saya and I think it will be settled sooner or later by the National Wages and Productivity Commission. Okay, Bamukal. So, hindi sila, klaro ina siya, amo na nga malagligad ni Mr. Frank Carbon, hindi sila pwede makahingyo sang temporary or preliminary or permanent injunction or temporary restraining order. Ang mahimo lang gid nila is appeal. Appeal sa National Wages and Productivity Commission through the Regional Wage Board. So, may 60 days ang wage board subong to decide kung bala pamantian nilang appeal sa management sector or hindi. Yes, Bombo Arlene. So, amo na ila sini nga pagahulaton ang 60 days sa Bombo Arlene, pero hindi magkahangawa ang aton siniya nga mga trabador o kung mangumugon Bombo Arlene, kay tungod nga hindi niya maapektuhan ang pagsaka na sa June 5, Bombo Arlene, sumukod June 5. Okay. Sige, thank you kay Bombo Carl. Bombo Arlene na may nag-report gikan sa patrol ni si Bombo Carl may defensor para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bombo. Maraming salamat kay Bombo Carl may defensor. Hulaton nato ng desisyon sa National Wages and Productivity Commission sa sining appeal sa management sector, ilabi na sa Metro Bacolod Chamber of Commerce and Industry Banwa sa sining pagpatuman sa minimum wage hike diri sa ato na sa Maya Western Visayas because mayroon sang 60 days ang NWPC through the Regional Wage Board Banwa nga or ang the NWPC National Wages and Productivity Commission nga magpapanaog o kon magadagdagal sang ilang desisyon. It's either pamatian nilang appeal o kon rejectan nila dayon gid ya ang ining saka sa minimum wage sa mga empleyado sa Western Visayas. 43 minutos sa nakaligad sa taknang alas 9 sa aga. Sugod sa Miyerkules, so kung sa Hunyo 1, iga-lift na ang curfew diri sa aton sa Negros Occidental as confirmed by our governor, Provincial Governor Eugenio Jose Bong Lacson. Nga magabalik na sa normal setup ang aton sa nga probinsya. In fact, sa Hunyo 1, Miyerkules, sa masunod nga semana, magbalik na sa 5-day work week ang mga empleyado sa aton nga Kapitolyo. Kay kundi subong Lunes hasta Webes para sila sa Kapitolyo, nag-reporta sila physically on duty sa office, and then kung Biyernes, pwede man yung mga transactions o kung mga dokumento na bala, mga papeles and mga reports, pwede lang nila maubra from home o kung at home. Kahit napatuman ang 4-day work week. So tapuson lang ni ang Mayo,
magabalik na sa 5-day work week ang mga empleyado sa Kapitolyo Provincial. And mabatak na ang curfew. Just like dahil sa may syudad sang Bacolod, kundi nagligad ng Miyerkules si Mayor Evelio Bing Leonardia sa executive order nga nagakakas na sang curfew nga 12 midnight to 4 a.m. Parang makabango naman ang aton sa nga ekonomiya. Magluwas lang gid sa mga minors, you are still covered by the curfew sang aton nga city government. So hindi pwedeng magyagangyang ka mo dira, palabota ka mo gabi, especially kung Biyernes kag Sabado sang gabi. Okay na sa kagahon, susga hinugyaw po na mga nagainom-inom mo diri sa mailimnan sa tubang sa aton nga station. Pero kudos sa dira sa Bacolod Police Station 3 headed by Police Captain Armelin Vargas. At least why nagawa may nagaginamon diri. So thank you guys sa nga pagbantay kay susukon na kayo sa gahinabuyan ay sila sang botelya sang ilimnon. Diri mismo sa tubang sa aton studio. Iba na nga dati, syempre mas makainom ka na hala. Kung na kayo hindi ka na makadumdum wala kung anong ginimo mo. But why kita na nagapati. Ako na nakainom kaya dumduman mo magyapon kung anong ginubra mo, di ba? Iba na sa inyo, may kukadumdum ha, nagamu ka nagali. Ay di nagkatong imo memorya na dula sa ilimnon. Iba namin na obrad na lang nila nga rason, pero sa mawa nagakadula ang inang imo balang husto gid nga paminsaron, pero ti ara man na yagyapon. Anyway, dere sa province of Negros Occidental, iga-lift na ang curfew nga halin alas 11 sang gabi hasta alas 4 sang kaagahon. Kay kinahanglan nini para sa may business sector makabalik ka naman sa normal ang ila siniyang operation kag kadako na sang losses sa mga negosyo abang godo sa COVID-19 na pandemic. It's time for us to recover. Amo na ganing ang Marcos administration, ganaplano na nila subong mayroon na sang stimulus package. However, bisan ano pa nakadako nga pondo ang ipain naton para sa stimulus package, konsiderado mga negosyo, hindi man kita gyapon makabangon. Ang biyahe sa mga buses ng Valicard Transit Incorporated, wala man kuno sa changes sa pisar pang batakon na sa June 1. Ang ining curfew halin alas 11 sang gabi hasta alas 4 sang kaagahon. Bobo Gracelyn Labaton sa report. Kamin. Bomba Arlene, as of this moment nga na-lift na ang curfew hours diri sa probinsya ta kagaman sa siyudad sa Bacolod, ang Valicard Transit Incorporated ang wala sang pagbag-o sa ila sining pagbiyahe o kung schedule sang biyahe. Bombo Arlene, so diri sa northbound area ang sitwasyon ti amo sa kahapon kag according kay Ma'am Jade Ceballos, ang spokesperson sang BTI, nga ginapanilagan pa ba Berlin. So wala gina-close pala ang possibility nga mabalik kita sa normal sang wala pa ang COVID-19 nga sige-sige ang pagbiyahe sa sini nga past 2 years o kung sa subong ang ila sini nga biyahe Bombo Erlin, especially sa mga malapit nga area hasta lang las 10 sang gabi. Pero kung malayo na hasta lang las 6 or las 7 wala na sang biyahe. Kag sa sini nga possibility kay tungod nga magabukas mamala o kung maga-extend ang opisina o kung mga business sectors pamali diri sa syudad sa Bacolod Abi kay dako sang porsyento sa mga nagaulubra diri taga north nga bahin kag sa south may ara man abi pero mas damo-damo gid ang north. So kay banda Talisay Bomogres or Silay and hindi magalon na gani pila ka minuto sa toka naman niya mo. Yes, insakto na. Magpaibi magalon na ka do nagpabago ka naman lang or layo pa, mas layo pa. Mas layo pa. Mas dugay pa imo biyahe. So kung dalin ka gidman tuod sa north, bisan why kaya naga-board bala diri sa may Bacolod. Okay Yes, okay lang man niya Ma'am Berlin. Kaso
kung example bi sa Ibi Magalona kaga puli, wala man sang jeep padulong sa Ibi Magalona as imo tani nga option no nga magpagabi or maglawig bala ang oras sang imo nga duty o kung namo ginaya ang shift mo nga lang alang balang ara sa kagabihon. No? Diri naman sa Lisa kasi sila wala problema kay may ara man niya sang jeep halin sang pag-pandemic. Aga biyahe-biyahe na sila. So diri sa bahin no sa norte Bombarlin, especially sa malapit nga area, wala problema sa Ceres pas nga imo pagasakyan. But take kung sige-sige ni ang Bayacar Transit Incorporated Bombarlin ang magahangyo kung magapangayo mag-apply sa special permit sa LTFRB no nga ihatag sa LTFRB na makadugang sila units at the same time maka-extend sila sa ila biyahe hasta or more than sa alas 10 nga oras sa kagabihon. So again, ang ila wala man sila siling 24 hours nga biyahe kundi alas 5 sang aga. Ano oras gani ka sugod? 4 Bomba early. 4 a.m. to Yes. 12 to 10 p.m. Yes. So, amo na oras siguro Bombo Grace na-close naman ang mga mall eh. Ining mga nagaubra nga mga closing na tawag na nila closing, opening. Yes. Inside closing ka hasta magabihan and then opening ang kanaing ginayan sa pagbukas ng mall. Alaban sa ila nagaboard gyman sila diriya sa Bacolod mo. Sakto na, Bombarlin, no? Kag ang iban ti work from home sa gihapon. Kinalantaw pa di sang management, no? Sa VTI, kung ang volume sang pasahero, Bombarlin, magdamo o kung magdako, no? Kaya kung magdako na, may aragid sang chance, no? Nga mag-extend ang biyahe sa Ceres Pass. Daw makapapulaw-pulaw na ni mga video kihanaw. Yes, no? Basta balik mo, Marlene. wala lang dira sa mga magiginamon sa mga my way. My way na bla Bombo Grace. Yes, Amo ginapa na kaysa may mga krimen nga nagakatabo kay palaoy-laoy bla dason medyo libag-libag pala gamay. Di mga nagapangakik na sa mga my way nga ina. Yes. No, naman ta sa una ang kanta nga ina, no? Nagresulta gid sa sa krimen. So kagabi ni Bombarlin sa akon man pag-observe no diri sa syudad sa Bacolod, mga alas 11 damo pasang tao sa mga jamming bala o kon sa Balay Ilingnan, Bombarlin. Okay. Bombarlin pamatian ta ang pahayag sa spokesperson sa Bayacar Transit Incorporated si Ma'am Jade Ceballos. So far wala amo gyapon ang schedule nga ginagamit sa naanda na nga ginagamit man sang sang riding public. So kung ano ang mga schedules na ginatagtuan nila sa pagpauli nila, amo lang siya sa gihapon. Amo na mga schedule of trips ng aton ng mga biyahe. So wala gid ang pagbago at this interview wala pa gid. Pero may possibility nga kung magdugay ni ang paglift sang curfew ta against COVID-19, may possibility nga magbag-o. Posible man na lang tawon tanong kung ang volume pag isang pasahero magadugang. So posible nga magadugang makita sang number of units na pag-applyan naton sa special permit man from LTFRB. Subong gani ma'am, alas 10 Japon no ang untat biyahe. Yes. Sa mga sa mga lapit lang ang mga areas, pero sa mga lagyo may alas 6, alas 7 way na ta sang biyahe. Usually hindi sa way na may isang pasahero bilang nagkasakay kung mga curfew. Pero natawon sa mga masunod ng mga inadlaw no kung may mga pagbag-o man gid sa ginalantaw man namon ang movement sa mga pasahero kung bala need nga magpagabi kami sa biyahe like sa usual sa regular namon na schedule. So sa subong okay man so far. Ano na lang ma'am ang mga mamensahe ta sa aton nga mga kauturan kay posible nga magabalik man ang operation sang 24-hour business bala ma'am? Okay, sa subong wala pa kami natugod na lantaw man namon ang work wala sang pasahero. Pag ang need nga magbiyahe kami sang muna Malawi. Pero kung may kinahanglan, ara di kami nga magaserbisyo
As of now, ang regular sa Japon na schedule sa biyahe ara lang sa gihapon. So, ma-assure namon ang amon nga mga pinalangga nga riding public na if ever may changes, kami mag-aupod mag-servisyo kami sa gihapon sa ila. Okay, Mamo Grace. Mamo Grace. Okay. Bali, hasta 10 p.m. ang biyahe nila, but there are areas nga until 7 or 8 lang. Yes, Bombarling, sa mga lagyo. Oo. Kaya, total, dapat siguro mga alas 6 ng halin nila dali sa Bacolod. Kaya for example, nabi, painubaan ka pa, Kabangkalan, Ilog, mga amo na bala, gabi ka na gidagdo yung makaabot. Okay lang ako nang imo balay, ara lang yan sa Igad Highway bala. Kaya okay lang magabihan, pero kung magsakay ka pa yan sa balhabal bala, okay lang ako may balhabal man ka mo, pero kung wala, may gagawin sakyan. Yes, isagay ka rason tagida Bombarling kay dutay naman lang pasayro sa mga lagyo nga lugar dito sa probinsya. So that's why temprano pa sila ga-off. Oo. Dito sa inyo ka sakay ka pa balhabal, why na? Wala Bombarling, kaya wala to balhabal. Lapit lang ka mo yan, no? Sa highway. Hindi man, sulod doon kami. Ako galing, kapasugat kuya Bombarling. Okay. Sige, kabaya pa nga timagin-okay ng mga negosyo because amo man lang ginahulat sa nga tanan basta kung hindi kaya gusto akon duga pag nga protection, mas mayo gid akon vaccinated kita Bombo Grace. And kita mo do gawa lagi ng trangkaso, no? Do 1 year na, no? Do kilala mo ay ng trangkaso. Yes, kanami sa feeling mo Barlin. Na-boost ka, no? Yes, kaisa lang. Very good. Sige, thank you kay Mama Grace. Yes, Ma'am Marlene, live kita diri sa Ceres Terminal. Inisip din nag-report para sa pamansang radyo ng Pilipinas. Consistent, overall, number 1 sa Bacolod. Basta radyo. Bumbo! Madamo nga salamat kay Bombo Grace Lynn Labaton. Mayon nga tikang ni Governor Bong Lacson and ini ginaurat ulat gida sa mga negosyante. Kaya tingi banda dira sang una balipayo na gida kag inag nagpaliwaliwa pa ang mga pumuluyo. Especially kung mga gabi na balaban, hindi na gid magpatama kagabi. Especially nga kung taba na gid katunog, that is noise pollution. And mapahuway man yung tao. Maka ulo income lang ang kamo dara, okay na. Sa alas 11, alas 12, medyo matolerar pagawa, but medyo i-lower ta nagawa ang volume kaya inugatulog na gimana siya mo. Sige, kalabos na ang aton nga tiyempo diri sa palatuntunan Bombohanay Big Time. Sa liwatag na encourage nato na nga pag-display sa ngayahay sang Pilipinas sugod na subong National Flag Day. Mayo 28 hasta na sa June 12. Pwede ka mga makabutang sang flag sang Pilipinas sa inyo sa lakyan, sa opisina, sa building o kung na mismo sa inyo sa nga balay, pagpakita nato sa pagbalangga sa pungsod Pilipinas. Mabuhay ang Pilipinas, mabuhay kita nga mga Pilipino. Iban pa nga mga impormasyon ka mga balita banwa ang inyong bantayan karon sa Bombohanay Saudo. Dirigid lamang sa matudtod nga numero 1. Uptanay kita sa Lunes sa moman sa gihapon nga oras. Sa katapusan ng inyong walagad si Bombo Erdin Bayonita para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio Bombo! Mga carcinogenic foods o kuntigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kon mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung naghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga naging paborito naton. Kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw!
Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal. Nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi tagid. Makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausal sa processed kag cured meat kaangay isang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham, mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag non-radioactive carcinogens nga mangintunaan man sang cancer. Kaangay sang paghaklo naton sang asbestos kag aso sang sigarilyo. Gani, likawan gid ang pagkaon sang batok o kung sunog nga pagkaon. Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bakod may ara ini sa ini maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may buruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-apat katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Paradyo Bombo! Kung sa tunga sang kadulom, may kasanag nga magtuhaw agon mangin gabay sang imo pagpanglakaton. Ini bala pagbuot sang kahitaasan, ukon natabuan lang. May maligno gidayhan? Kung ang isa kapatay hinali nga mabuhi, makasiling ka pala nga ini isa ka milagro o kung kahimuan sang siyensya. May impyerno gidayhan? Ini nga pala mangkutanon, pagasabton sa sili nga palatuntunan. Mga misteryo, sang kabuhi. Mga misteryo, sang kabuhi. Kasaysayan nga hindi mapatiyan. Apang nagakatabo, kung kamo may kasaysayan nga daw hindi ginaandan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Mga misteryo, sang kabuhi. DYWB Bombo Radio, Mandalagan, Siyudad San Bacolod. Kag inaamon pagatagan sang kabuhi diri sa Mga Misteryo sang Kabuhi. Kagkaroon sa kasagpon sa taon matahong na sugilanon sa taon palatuntunan, Mga Misteryo sang Kabuhi. Ang nagatilindog ng mga murto, pulos tanan mga wala sang ulo. Kuna mo, silang tag-iya sa mga ulo nga ara sa sulod sa mga garapon nga ina.
Gusto ako. Mga babahing biktima sa kung sinuman nga misteryoso nga tinuga. Ang iban sa ila, nagasuksok sang uniforme sang kabulig. Ang iban, duster sa mga kabulig man ni Lula Santo. Sino ba ang naghimo sini sa inyo? Sino? Si Lula? Si Mami? Si Daddy? O kung si Manang Sunya? No sa mabuang ako sini. No sa mabuang ako sini. Halika. Sa dingding, makita ko ang kapariho nga laragway. Kaginhatag sa ako ni Linda. Palapitan ko ina. Ari na. Makatilingala. Madugay ng laragway nga ini. Apang ang nawong sa lalaki nga nagsunod sa akon sa nagligad. Amo man gihapon? Kaganga ari ini diri. Ang bata nga ginakarga niya. Sa diin? Iya bala kwarto ini? Ano pala natabo sa iya? Sino siya? Makita ko sa laragway nga ini. Kabuot sang naong sang bata. Bah, nakabati ako sang lagbong. Kagdira sa unhan nagalin. Usisaon ko kung ano to. Isa pagid kahagdanan? Wala. Nakadumdum na ako. Kundiin padulong ang hagdanan nga ini. Amo bala ining trapdoor? Linda, kagamo ka man. Sugirin niyo ako. May ginahuptan pa bala nga kriminal ang pamilya namon? Maghambal ka mo. Palihog! Wala. Wala sila nagahulag. Do mga estatwa lang sila nga nagatindog. Amo man si Linda. Palapitan ko sila. Sugirin niyo ako. Sino ang nagpatay sa inyo? Nagapadulong na siya. Ano? Sino? Dasigan ninyo! Sugiran ninyo ako! Sino? Ang... Bah! Wala na. Nadula ng mga murto. Piyungon ko nga akong mga mata. Hindi. Nagamat-amat na siya palapit. Santo, pagbugtaw ka na. Bugtaw na. Walang hapon ako nakabugtaw. Tampaon kong ako nawong. Walang hapon ako nakabugtaw. Kinalubag na yung doorknob. Pasakan ako sa hagdanan. Dito ako makanto sa trapdoor. Masaka ako sa hagdanan. Karon, buksan ko ang pirtahan. Hindi ko mabuksan. Gusto. Nagbuligay pagali si Lula. Kag si Manang Sunyas na nagligad. Para lang mabuksan ang trapdoor. Kalain sa pamatsyag ko. Kalain sa kakulba ko.
Si Paong ko na lang portahan ngayon eh. Wala ginagbukas. May nag-uyat sa akon mga tiil. Kag nabutungan ako pa idalom. Tabangan! Tabangan! Sandro! Sandro ako! Sandro! Lula! Ginbangungot ka siguro, apo. Tungod bala ini sa natabo kagabi? Sorry, apo, ha? Patawara ako. Hindi ka magibi. Ginkulbaan lang ako. Abang okay na ako. Hindi ka magibi la, hindi. Sandro, apo ko. Palangga ko gin ikaw. Kung tani, tandaan mo gin permi. Hindi ako gusto nga mapahama ka. Kani kung mahimo, tumana lang ang ginahambal ko sa imo. Hindi mo lang aday pag-isugin kay mami mo ang nabatian mo sa kwarto ko. Apo, nagahilapit naman ang tion nga mahibalaan mo ang tanan nga ini. Nagkahibalo ako. Nagalibog na ang ulo mo, subong. Apang subong, gusto ko pabakuron mo lang ang imong abuon. Oo, Lola. Sige. Magkuha ako sang tubig para makainom ka. Agad maghalog ang dughan mo. Aba, hindi. Hindi na, Lola. Okay lang ako. Babalik na lang ako sa pagtulog. Hindi ako mapahamtang. Kinahanglan nga makahibalo ako kung sino o kung ano ang tinuga nga ari sa balay namon. Tugod may nahibala na ako ang sikreto sa pamilya namon. Kag nakahibalo ako kung sino ang mahimo nga makahatag sa akon sang dugang pa nga impormasyon. Kag ina, wala sang iban kundi si Nancy. Ano pala ini? May nabatsagan ako ang kasakit sa akong mga tiil. Ani ka, mabangon ako kag lantawon. Ari na, nakabangon na ako. Lantawon ko. Hindi. Ang akon mga tiil, may markas ang mga kamot. Nagdamgo lang bala matuod ako? Hindi. Hindi ko nalang paghatagan sang libog ang kagwalingon ko. Babalik ako sa paghigda kag magtulog. Buwas ko na lang padayunon ang pagpaminsar kung anong nagkadapat ko nga buhaton. O kung hindi gani, makikita ako diretso kay Nancy.
Oh, sa din ka makagto, iho. Wala ka pa nakakaon sang pamahaw mo Dira lang sa palibot, Dad. Pero hindi ka magkabalaka, Dad. Makaon na ako, antes ako maglakat. Nadulaan ako sang gana nga magkaon. Pulos karne ang sudan. Anika, malantaw ako sa ref kung anong mahimo kong makaon. Ari ang ref. Buksan ko. Puno naman sa mga karne ang ref. Hinali ko naman ang lumduman ang gintamgo ko kagabi. Hinali lang ko ang basuka. Ano pala ini? Kalain sang ari sa pinsar ko. Hinali lang ini nga nagsulod sa kaispan ko. Hindi ayan. Ang ginakaon namon nga karni diri adlaw-adlaw. Karni sang tawo? Kabuang man sakon man. Kalimtan ko na lang ina. Pero, ano gid ba lang madulong nga sikreto sang pamilya? Ano? Ang kabinet gali sa ibabaw na yun sang ref. Buksan ko ina. Are. Ay, salamat. May nakita ko nga tinapay. Kuhaon ko ang loaf nga ina. Karon, makuha ko sang ipalaman ko sa tinapay diri sa sulod sang ref. Good morning! Ay! Ba? Hindi. Doon nagnervyoso na ako sa balay nga ini. Mamahaw ka na to. Kay butangan ko ikaw sang pagkaon sa lamesa. Manang Sonya, matinapay lang ako Hindi ka magkaon sang kanon to? Ay, hindi. Matinapay lang ako kagabi. Ate, sige to. Madali lang ha. Kay timplahan ko ikaw. Manang Sonya? Nga ato? Nga hindi gusto ni Lola nga magkuha liwat sang labandera o kung bisan isa na lang kakabulig. Hustugid si Badit. Hindi man namin nga kahambal si Manang Sonya. Kay yuhom lang ang ginabalos niya. Manang Sonya, wala ka bala ginakapoy? Nga isa ka lang nagaobra sa mga ulubrahon diri sa balay? Kinahanglan mo gid ang kaupod para sa mga buluhaton diri sa balay. Kay kadako sini Hindi ka bala gusto nga may kaupod ka bisan isa lang? Hindi ka gusto nga may katsismisan? Ay, anad na ako nga nagaobra nga isahanon, Tuto Sandro. Kay kadako man sang akon utang nga kabalaslan kay lula mo. Kadi okay lang sa akon nga ako lang isang nagaobra sa mga buluhaton dire. Pero nang Ay sige to ha. Mabilin ko anay ikaw. Magabian sa dagarinyo sa pagtumati ang magabatahong magsugpon sa itong sugilanon sa itong palatuntunan. Mga misteryo sa kabuhi. Number 1! Bombo Radio Philippines. Patuloy na number 1 sa drama.
Basta Radio Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Mga carcinogenic foods o kung tigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kung mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung maghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga nangin paborito naton. Kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw! Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal. Nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi tagid. Makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausal sa processed kag cured meat, kaangay sang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham, mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag non-radioactive carcinogens nga mangintunaan man sang cancer. Kaangay sang paghaklo naton sang asbestos kag aso sang sigarilyo. Gani, likawan gid ang pagkaon sang batok o konsunog nga pagkaon. Makapila ka beses kung magpangapi sa isa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may buruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-apat katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Radio Bombo! Patawar ako. Kapag wala ko na ikaw, ginahigog mo. Hindi na pagpadayo na maluoy ka. Tungod ang tag sa katinaga nagapadugang lang sang pila sa akong kasing-kasing. Kinpapati mo ako sa paghigugma nga isa lang gali kapakuno-kuno. Anong sala ko sa imo? Ngagin silutan mo ako sa amo sini. Apang sa gihapon hindi ako makabatas magbalo sa imo sa sakit. Agud mabatyagan mong nabatyagan ko. Kung diin man ako makaabot, kung diin ka man, tanday na nga sang makaisa. May isa ka tinugang nga naghigugma sa imo sang tampad. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Once, there was a love. Sa tag sa kakabuhi sang tawo, kag sa tag sa kabahin sa iya kasing-kasing, may isa kahandumanan nga matahong. Masadya, masakit, kag makahalamot nga durot sang paghigugma. Kung kamo may handumanan sa paghigugma nga hindi malipatan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love. Kay ina paghahatagan namon sang kabuhi para sa inyo kalingawan. Once, there was a love.
forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Kagkaron, sa kasugpon sang kasaysayan ni Dorina, gagin pasakop ni Esther, kagaton man ginhatagan sang kabuhi, diri sa atong panatuntunan. Once, there was a love sa kasaysayan. Sa ngalan sang paghigugma. Is this goodbye? I hate to say, be back in his arms, forget me. As my life goes on. Kabuang gid sa akon ah. Masarangan ko pa ayan nga magpanaog diri. Wala pa nga daan ako sang safety girls. Pero alang-alang naman nga mapadayon pa ako sa pagtaklad. Ara, may bato nga dako dira oh. Ang mayo pa. Masaka ako dira kag magpungko sang makadali. Kag maminsar kung saan ako makapanaog diri. Naglibog ang ulo ko sang hinali ah. Ano palang buhaton ko? Para nga makapanaog ako diri sa nahamtangan ko man. Kung sang primero, aksidente kun nga ang na-stuck ako diri. Subong niya, tungod sang katanga ko. Pero, imposible man nga magpabili na lang ako diri. Kinanglan ko gid nga makapanaog ako diri mo. Bisan amat-amat lang. Bala na. Kinahanglan ko nga makapanaog. Kinahanglan ko nga magpakabakod. Manaog ako diri sa bato. Kag mag-amat-amat dulhog. Kung kinahanglan nga maghakos ako sa mga bato, buhaton ko. Makahalin lang ako diri. Nagahulag. Pero bamatsyag ko? Kagamay pa lang sa nalaktan ko? Dorina! May nagtawag sa akon. Kag do sa idalom naghalin? Lantawon ko, abe. Manguyapot lang ako sang mayo sa bato nga ginhapan ko. Hala? Si Julius? Julius! Hindi ako magsabata. Kinahanglan. Tipunon kong akon kusog. Papadayon ako. Hindi ka magaling sa naptangan mo. Sala ang ginapanahugan mo. Ara ang isa ka ba to? Dira naman ako manguyapot.
Pabilin ka na direkta si ibabaw ko. Nagpilita nga magpanaog. Kuntiin ako nagpanaog. Para pananglit ka mahulog ka. Hindi ka magdalustos ang dalayon, paidalom. Oo! Oo, Julius! Ay, salamat! Nakapanaog gid man ako. Ano ba lang kinahanglan mo sa ibabaw? Ha? Ba, ginuyatan niya ako sa abaga. Nga nagsaka ka dito. Ha? Gusto ko lang kung tani nga makakita sang view. Palihog. Hindi na lang ako pag-akigi, ay. Kay wala man inasang mabulig sa akon. Naghimo ako sang isa ka kabuangan. Wala kaabi kaina sa nag-abot ako sa balay mo. Kani nga, naglibot-libot na lang ako nga inagaisahanon, eh. Apang delikadong lugar nga ini? Oo na. Nagkaibalo ako. Ginbutang ko sa delikadong kabuhi ko. Hindi ko na inipagsuliton pa, ah. Kinakos niya ako. Sorry man kung nataasan ko ikaw sa tingog ko, ha? Dala lang ato sang tuman ko nga kakulbay. Kaya dapat wala matugin buhat. Basi kung anong pang natabo sa imo. Julius? Kaina ko lang nga binabato ng note mo, eh. Gani, nagdiretsyo na lang ako diri sayon sa balay mo. Apang wala ka na sa nag-abot ako. Amo gali. Temprano pa ako nga naghalin kay inay. Sang wala ka nakaabot kahapon. Sabi ko, anay, kung madugayan ka pa sa ginkantuan mo. O ti ano? Kamustang weekend mo? Sugiri ako. Sugiran ko bala siya bahin sa engagement ring nga ginhatag sa ako ni Lionel. Ay, bahala na, ah. Ote, nga wala mong ginsuksok ang engagement ring mo. Ay, nahadlok ako. Basi bala kun madula. Naginawa siya sang madalom. At, dali na. Katuan na to ng isa ko ka-paborito nga lugar. Okay. Wow! Katahom diri. Kag natago ini katama nga lugar? Oo. Sinong maguna-una nga sa tunga sang madamo nga puno sang pine tree. May isa ka matahom nga busay. Kag nagailig ang matinaw nga tubig sa suba. Siguro.
Wala pa sang iban nga nakakadto diri, no? Siguro. Pero hindi man kita makapakot. Apang nakaibalo ako nga kinahanglan ko ikaw nga dalon diri. Amo na siguro ining pinakalikom nga lugar sa banwa nga ini. Mamiss ko gid ang duog na ini. Pwede ka man nga makabalik diri ah. Masubra duha ka pa man lang kasimana diri. Oo. Pero sa tion nga matapos ko nang ginaobra ko, kinahanglan ko na nga magpauli. Kagdason, paminsaron ang bahin sa kasal? Hindi. Ano? Sa tanan nga engaged, ikaw lang nagalikaw nga hambala ng bahin sa kasal ah. Hindi pa siguro ako handa. Ay! Dumaulan, no? Kinanglan ng guro natin nga magbalik sa balay mo. Dali. Ay! Nagtupa na gid! Ay, kinanglan na naton nga magdalagan. Nagbaskog na gid ang ulan, no? Kag nagapangilat pa. Basta kagid ka tama, oh. Amayo pa siguro, mag-ilis ka na eh. Basi kung magmasakit kasi na. Ha? Pahulamon ko ikaw sang bisan anong nga masuksok mo kung wala ka sang dala nga ilislan. Madali lang ha. May init lang ako sang tubig. Mainom kita sang kape. Wala na ginagauntat ang ulan. Daw ginabubo lang, oh. Kag-amat-amat na nga nagadulom. Masta kagidri subong nga gabi. Delikado kung piliton mo gid nga magdulog eh. Okay lang ba sa imo? Wala ka bala na balaka? Wala. Ugaling, basi kung mabalaka ang tag-iya sang pension house nga ginadayunan ko. Ugaling na lang kita mapathag sa iya. Ang importante, nga hindi makompromiso ang kaluwasan mo. Ay, sige. Manda ko sang panyapo naton para nga makakaon kita sang temprano. Buligan ko ikaw. Si Julius. Nakita ko siya nga nagapasiplat sa akon kung magtulog. Dorina. Nagpalapit siya sa akon. Kaghalos, mabatyagan ko ng iya paginawa.
Kinakos niya ako. Kagpamatsyag ko. Daw ginakuryente ang bilog kong lawas. I have done the silliest thing. Nagigugma ako sa iyo. Julius? Dorina. Kinalukan niya ako sa bibig. Kag nagustuhan ko ini. Dito kita mapungko sa kama ko. Dito kita mapadayon sa pagsugilanon. Wala ko ini pagungta. Apang amo na sining nagkakatabo sa akon sining nagliligad lang mga inadlaw. Naghigugma ko na wala ko natalupangtan. Nagapati ka bala sa ako. Oo. Apang wala ako makahibalo kung paano. Nakaibala ako kung anong buot mo sining. May mo nga wala mo gid man siya ginahigugma. Apang hindi nato ni pagsakuon. Atagan nato ng aton mga kaugalingon. Sang tuman nga tiyon. Para tadlungon ang mga bagay-bagay. Love is nobody's fault. Hindi naton salain. Kagusto ko man nga makasiguro. Kung matuod man ang akong balatyagon tuhoy sa imo. Padayon gihapon nga nagabubo ang ulan. Si Julius. Mahamuok ng tulog niya sa sleeping bag. Kag ako, ari sa kama. Kag bisan hindi maayo ang panahon. Wala ako nagakabalaka. Ay. Subong lang ako nakabatsyag sang amo sini nga seguridad. Kag sigurado ako sang akon balatyagon sa iya. Madugay na. Old flame has to die. No more tears to cry. Never cry. Just these broken hearts goodbye. Goodbye. Is this goodbye? Mga biyanso na giniyo sa pagpamati, ang mga matahong nga kasugpon sang kasaysayan ni Dorina, nga ginpasakop ni Esther, kagaton man ginatagan sang kabuhi, diri sa atong panatuntunan. Once, there was a love sa kasaysayan. Sa ngalan sang paghigugma. Direksyon, Marnie Mongkal.
Mga carcinogenic foods o kuntigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kon mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung naghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga nangin paborito naton. Kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw! Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal. Nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi tagid. Makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausal sa processed kag cured meat, kaangay sang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham, mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag non-radioactive carcinogens nga mangintunaan man sang cancer. Kaangay sang paghaklo naton sang asbestos kag aso sang sigarilyo. Gani, likawan gid ang pagkaon sang batok o konsunog nga pagkaon. Makapila ka beses kung magpangapi sa isang adlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bakod may ara ini sang hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may buruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-apat katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga hagan-haganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang saba nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga saba nga kinahanglan gid sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, magud nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang saba nga luto, ang Cardava banana. Naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang saba nga saging naganubo ang risgo nga magkabalatian sa korason.
Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang sab-a nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas gani wala labot sang apple mahimo man mahambal a banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kay isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve When I'm dead, my dearest, sing no sad songs for me. Plant down no roses at my head, nor shady cypress tree. Be the green grass above me when flowers and dewdrops wet. And if you will remember, and if you will forget. Recuerdos, mga handumanan, nga ginkalimtan apang nagapanagilot sa kaisipan. Agud buhion ang mga hitabo. Agud liwat nga magpatyag sang kamingaw. Ukon kalipay. Recuerdos sa kasaysayan. Rosie. Kay raming mang balakid sa iyong daraanan, sadya mang matinig ang kailangan mong lakaran. Ubod man ang bigat, ang iyong pinapasan. Huwag kang mag-alilangan, kayang-kaya mo yan. Kagkaron sa kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Rosie. Huwag kang umatras, huwag kang huminto, huwag kang mapagod, huwag kang sumuko. Alam mo naman sa dulo nito, ang pangarap mo'y naghihintay sa'yo. Aba, ari ka gali diri, Nay? Anong ginahimo mo diri? Ay, mahalin na lang ko, anak, ah. Ha? Mahalin? Kag sa diin ka makadto? Mangita ako sang madayunan. Kagon makakita na ako sang madayunan. Mangita man ako sang obra. Pero, Nay, nga mahalin ka. Nakaibalo ako. Hindi mo ako mabaton, anak. Ha? Kag sinong nagsiling? Si Veronica. Nagsiling siya nga bisan magluha ako sang dugo. Hindi ka na magbaton sa akon. Bangod akig ka sa akon, anak. Wala akong magsiling si nanay. Nagsala lang siguro si Tita Veronica. Rosie? Anak? Ambot mo silingon nga. Ginabaton mo na ako? Ginapatawad mo na ako? Oo, Nay. Ginapatawad ko na ikaw. Basta, ipangako mo nga hindi ka na maghalinliwat. Aba, oo. Oo, anak. Hindi na matabo, ina. Hindi na matabo nga madula ako dari liwat. Hindi na, gid. Ay, Rosie, anak. Salamat, gid. Salamat kinapatawad mo na ako. Dali. Pahaksa ko sa imo, anak. Amo man ako, Nay. Rosie, anak ko. Nay, nalipay gid ako.
nga nag-abot pa sa ato ng kahigayunan nga ini. Oo, anak. Oo. Diyos ko, salamat gid sa imo. Salamat kagin pamatian mong pangamuyo ko sa imo. Salamat gid, Diyos ko. Rosie, anak. Sa panulo ko. Doon nagtahom pagid ang balay naton nga ini. Aba, oo, nay. Kunabi, nagbakal ako sang duga nga kasangkapan. Amo inang adaw nagbago ini sa panulok mo. Amo matuod, anak. Ulagin ako maglaom nga maayo ka gali magpili sang kasangkapan. Ay, salamat, nay. Kay naluyagan mo ini. Ay, oo gali. Siling ni Veronica, ikaw nagadumala sang kadutaan? Oo, nay. Si Tito Primo, among nagserbi nga daw inkargado sa akon. Siya ang nagahatag sa akon sang mga buluhaton nga dapat ko ipaobra sa mga obreros. Kagang pati ng galastuhon para sa mga balaklon nga abono. Pati na ang sweldo sang mga tawo. Ay, maayo kun amo. Pero karon nga ari na ako, ayhan, mahimo na niyang itugyan sa akon ang mga buluhaton nga ina. Ang mga buluhaton sang imo amay. Kay balo ka, anak. Gintudluan niya ako sinasang unay. Daw nawili naman ako sa akong trabaho, nay. Kagusto ko nga matunan ang tanan nga aspito sang aton kadutaan. Maayo man ina, anak. Pero kung matak-an ka, isiling mo lang, ha? Kaya handa ako nga magbulig sa imo. Oo, nay, anak. Diri lang ako sa balay, Akong matipan sa imo. Lutuan ko ikaw sang nagustuhan mo nga pagkaon. Nakaibala ako sina Kay man, amo sinang ginahimo ko sang jutay ka pa. Ay, abaw, Nay, hindi na kinahanglan, ina. May kabulig ako. Si Ising ang iyangalan. Ugaling nagbisita siya sa iya Iloy nga nagamasakit. Pero mabalik siya sa hapon, Anak, hindi na kinahanglan nga magkuha ka sang kabulig. Kay ari naman ako Yadi pa nga masupot mo ang isweldo mo sa iya. Ginpatigayon siya sa ako ni Tita Veronica, nay. Kag maabot siya. Isa pa, kinahanglan giniyang kwarta para sa iya Iloy nga nagamasakit. Gani hindi ko siya mapahalin, nay. Naluoy ako Pigado man nga daan. Kagang niya sweldo sa akon, amoy nang ginasaligan niya nga makabakal sang bulong sa iya Iloy. Ati sige. Kung amoy nang gusto mo, anak, ikaw ang mahibalo. Gusto ko man lang nga makabulig Matuod, Mama Veronica? Ginbato ni Rosie ang Iloy? Oo, Hari. Nagpangako si Molly nga hindi na siya magalin. Kagusto niya, diri na lang siya mapatay. Napatawad ni Rosie ang Iloy? Ginbato niya si Tita Molly? Hari, Iloy niya si Molly, bisan ano pa ang matabo. Basta, wala ako sang salig sa iya, ma. Hindi ako maluyag na sakito niya si Rosie. Pareho sang natabos ang una. Nakita ko kung do ano niya hanuton sang paha si Rosie. Hindi na niya inapagbuhaton. Nagpangako siya sa akon.
Nagdala gali ako dire nga tinula oh. Tinula nga manok. Para ini sa imo, kag sa iloy mo. Kamusta ka na? Ay, salamat, gid ha. Ari ah. Matsyag ko. Nagalala na gid ang iya ubo. Wala na siya makatulog kagabi. Kung mag-amos hindi ko gid siya mabayaan. Akong gusto mo, ako ana yung matulutanaw sa iya, samtang wala ka pa. Ay, salamat gid Rosalyn. Kaayo gid sa ibo. Wala sang kaso ah. Pero kinahanglan ko na nga magbalik sa akon ginaobrahan. Basi malapalinon ako ni Rosie haw. Kung hindi ako makabalik dito. Basi kung islan niya ako sa iban. Uy, ang ako lang nga daan sweldo ginasaligan ko. Nga mo makabulig sa amo niya duha ni nanay. Suplada ba lang amo mo? Hindi. Mabuot siya. Kagula siya sang kaupod kung hindi ako makabalik. Wala bala siya sang iban nga kaupod? Wala. Siya lang isa sa ila balay. Siya na ang anak ni Peter nga ginpatay sang isa ka lalaki nga kabit sang iya iloy. Amo bala? Hindi bala. Amoy nang ginbalita sa magligad nga tuig. Oo, amo matuod. Nakabati ako sina. Ang iya iloy, wala mahibal-i kundiin. Apang ang nagpatay sa iya amay, na priso na. Gani nga amo ina eh. Wala siya sang kaupo didto. Basi bala kung pahalinon niya ako haw, kang mangita sang iban. Ising, may naisipan ako nga paagi para nga hindi ka mabuslan sang iban. Ha? Ano nga paagi, day? Ako ang mabulos anay sa imo didto. Ano? Ikaw ang mabulos sa akon obra didto? Uy, nga naisipan mo man ina. Naluoy lang ako sa imo, Ising. Basi bala kung pahalinon ka matuod niya kung hindi ka pa makabalik didto. Gani ako na lang ang mabalik didto. Silingon ko siya nga hindi mo mabayaan ng imo iloy sang hingalit. Gani, ako lang anay mabulos sa imo. Pero paano yung utod mo nga ginaatipan dira? Dako na ina si Nonoy. 8 katuig na siya. Kag siya na lang isang akon ginahulidan. Ang iya 2 ka utod. Si Max, kag si Fernando. Dalag ko na ina. Kag nagatrabaho na gani si Fernando sa isa ka kalanan. Kag si Max naman, nagatrabaho subong bilang isa ka delivery boy. Kag bisan paano, nakabulig sila sa akon. Kag wala na ako sang problema pa sa ila. Wala na ako subong sang mabugat nga trabaho pa sa balay. Amo ina, nga pwede ako nga makasali sa imo. Bulig ko na lang ina sa imo, nga hindi ka maislan sang iban didto. Ay, Rosalyn, sa hindi ako makapati nga mahimo mo ina para sa akon. Ay, sang una, sang mapatay ang akon iloy. Ginbili niya sa akon ang akon 3 ka utod. Kag sinanay mo, nagabulig sa akon. Kung maubusan kami sang bugas, ginahatagan niya ako. Kung kinahanglan ko ang bulong, ginapahulam niya ako sang kwarta. Kag bisan paano, napadako kong akon mga utod. Natuman ko ng akon pangako sa akon iloy. Wala ko sila ginpabayan. Amo matuod, naglaon ka na lang nga wala makapamana. Kaya ang imo panahon, ginhatag mo sa imo mga utod. Kag subong, wala ka pagihapon sang bana sa edad mo nga ina. Tungod ikaw ang nangin iloy kag amay sa imo 3 ka utod. Amo man inang sugid sa ako ni nanay. Matuod ina. Apang sa kaluoy sang Diyos, napadako ko sila. Kag subong, kag bisan paano, nakabulig sila sa akon. Nagsiling pagani si Fernando,
nga kung makasupot siya kuno sang kwarta, hatagan niya ako sang kapital para nga ipatindog sang jutay nga tiyangge sa atubang namon balay. Pero subong, may panahon pa ako para nga makabulig sa imo ising. Baw salamat gid Rosalyn. Kaayo gid sa imo. O sige sugot ako. Basi kun mag-ayo na si Nanay buwas, makapadayo naman ako sa pagtrabaho ko didto. Ako ang bahala nga magsugid sa amo mo. Kag nagapati ako nga mapasugot siya nga ako ang masali sa imo. Ay, salamat gid. Rosalyn, magkadto ka didto sa wala pa mag-abot ang alas 5 sang hapon ha. Ikaw pang maluto sang panyapon para sa iya eh. Oo ako nang mahibalo. At ipanan na lang ang iloy mo ising. Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang kasupon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Rosie, ginsulat kag sa direksyon ni Elizabeth Batidwan Navarro. Bombo Radio Philippines, patuloy na #1 sa drama. Fast Paradio Bombo! Bombo Radio Bacolod. #1 Fast Paradio Bombo! Mga carcinogenic foods o kung tigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kung mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung naghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga nangin paborito naton. Kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw! Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal. Nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi tagid. Makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausal sa processed kag cured meat, kaangay sang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham, mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag non-radioactive carcinogens nga mangintunaan man sang cancer. Kaangay sang paghaklo naton sang asbestos kag aso sang sigarilyo. Gani, likawan gid ang pagkaon sang batok o konsunog nga pagkaon. Makapila ka beses kung magpangapi sa isa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bakod may ara ini sa hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may buruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-apat katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape.
Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga sab-a sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang sab-a nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw pinaagi sa pagtanok suni. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga sab-a ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga sab-a, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang sab-a nga saging. Ang saging nga sab-a ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang sab-a bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Iyari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang sab-a nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga sab-a nga kinahanglan gid sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang sab-a nga luto, ang Cardava banana. Naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang sab-a nga saging nagalubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang sab-a nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C. Sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging, makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections, dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kay isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy anti-ill kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Kabombo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaloon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kag gwa sang lawas. Santo naman sa research ng Journal of Ethnopharmacology, ang tambo ang mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kon pain-killing properties.
Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories nga gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi, antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakasini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Luyag mo bala nga mabuligan ang imong guya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal. The Philippine Standard Time, 20 minutos na nakalikid stock na ang las 11 sa Udo. Welcome mga kaibigan, pagpangalagad siya pratuntunan Bombo Hanay sa Udo pang Sabadong edisyon siya pratuntunan petsa 28 nagkakaroon niya sa bulan sa Mayo. Naging hapos na ang bulan sa Kabulakan. Ikalan nga mga bulan sa tuig 2022. Kamusta na kamo mayong ugto, mayong aga sa atong mga suki, mga kabumbo na taon sa kabuusan nga 61 ka makabarangay sa Bacolod, mga kauturan naton mga manguma naton sa mga kaumahan sa mga banwa ka syudad sa kabuusan sa aton sining probinsya. Kamusta naton sining mga tindir-sunderas, bulantiras, kamusta ang bintanay, kamusta ang baklanay sining adlaw sang Sabado. Mula sang opisina sa pilat ka mga pribado nga kambuhihan kay subuman sa aton sining mga talatapan sa gobyerno. O
despite banat buto balik yapon biyang atong sini nga mga driver, halin sa tricycle driver tub sa atong sini mga taxi driver, banat buto sini nga Sabado, bisan magamay-gamay ang volume sa atong sini nga mga pasahero. Teka musta ng koleksyon, may nareserba na pang boundary. Of course, aton man nga mga driver ko sa mga pribadong masakyan nga nagamonitor magatutok sa niyong matinyon, dadala sa ila sa mga salakyan padulong sa pilayag destinasyon sang aton sining nga probinsya. Of course, draman sa area sa Negros Oriental, mga katuran kita nga travel karon going sa Negros Oriental, nga nagatutok sa matinyon sa aton sining pagpadagan sining utos siya pagtunan Bombo Hanay sa Ogto despite yung mainit-init natin karon nga tiyempo sining nga Sabado. Tamo kita gyapon sa mga mga kauturan naton nga nagabanat buto ya sining adlaw sang Sabado ko sa mga Negrosano bakulod non nga makatutok live sa aton sa FB ka YouTube channel di sa bahan sa Pilipinas, di sa bahan sa kalibutan, makita nila batiin nato pupalagan sining adlaw sa inyo platuntunan Bombo Hanay sa Ogto. Subong adlaw nagaselebrar kita sa ika-124 katuigan National Flag Day. Kaupo nyo tag sa Sabado sa Ogto, Bombo Dennis Rubica. No mga balita nga ito na bantayan, balita ito ni Balon sining Ogto palagan siya patuntunan sa ato sining nagapaw ng mga balita lokal, ang preparasyon sa ato si Negros Occidental Provincial Police Office sa sining pag batak, talang pag-lift sa COVID curfew sa Bugos nga probinsya, sumugod sa bulan sa Hunyo. Tespektaron ta nga magadamo ang atong mga turan sa gwa sang tagsanak Primalay sa tinion sa kagabihon, espesmente sa mga balay limnan. Ano ang game plan naman sa aton sining kapulisan. Kaya nagkabasi magsaka naman atong bilang kriminal. Bulon to na karon sa paig sa ato sini spokesperson sa Negros Occidental Provincial Police Office na si kay Police Lieutenant Abigail Donasco. Subong man ang ining reaksyon man sa aton sining electric cooperative Seneco sining pahayag sa incoming President-elect Bongbong Marcos nga tiko makapungko sa naburuan gaanya man pagtamod ang iniya ang pagpanubo sang power rate mo daw mo ginakuan mo ginakalipay sing tanan kon magnubo. Sa balayran sa kuryente, taas sa balayran sa tubig, may balayran ka pa sa internet mo, talos tanan lang, nga balayran, gasalaka, prong sweldo, wala gasaka. Iba lang naman karon sa ato si Bacolod Community Office, kung wala may mga naka-file na sa last statement of contribution and expenditure. Kaya may 30 days from the day of election sa pag-file ini mga nagdalaog kung nagleper din natin nga mga kandidato sa May 9 National Local Election sa pagpile sa ila sining soseng. Kaya ibalon naman karon magkabinan ang mga requisitos kaya pila ka mga procedure sa natin talagina mangagaw talinja sa ato sini spokesperson man sa Police Regional Office si Police Colonel Arne Soles pero ti bulon talin ka siya sining pahayag sa bahin sa mga etiquettes paggamit sa aton sining hiyahay sa Pilipinas sa sining aton pagsilbrar karon niya sa National Flag Day. Ang iban kay karon nga mabalita bantayan nyo karon mga binadulo na sa aton sining pagpalagan sining ugtos niyo patutunan Bombo Hanay sa Ogto. Sa balita naton sa palibot ya sa pungsod, ang Department of Health nagpahayag nga wala pa karon sang may gin-aprubahan ang Food and Drugs Administration o kon FDA sa bahin sang vaccine sining ginabantayan ang mga karong balatian nga virus ining monkeypox virus ang nagapekto na karon sa piya ka mga lugar sa Africa, sa Europa, sa Canada kag sa Estados Unidos. So far di sa aton sa Pilipinas wala pa kita sa confirmed case sa monkeypox virus. Sa balita sa luwasang pungsod, duwag ka mga oil tanker sang pungsod Greece
ang ginkusdiya karon sa Iranian Revolutionary Army. Dito sa may Persian Gulf. Kuno kasunod sa retaliation sing Iran sa pagbulig sa Greece, pungsod Greece, sa pila ka mga ginapatuman nga embargo iya sa Amerika. Base bala maglinaway naman sa Persian Gulf di balon ta pa na base may mga Pilipino diri nga cruise ning duwa ka mga Greek oil tanker ngara karon niya sa kustodiya gina commander sa mga Iranian Revolutionary Forces. Sa mga balita nato ni mga balita atong kapatamon sini nga pagpalagay siyempre tuntunan na Bombo Hanay Saudo. Oras ang Bombo Radyo Bacolod Philippine Standard Time 27 minutos na nakaligad diya sa takna nga alas 11 sa aga makibinan subong na mga kabinan sa naton nagasilbra kita kung ginapadumdum naton ginahiwat naton ining isa kasi ika 124 nga National Flag Day as kay napati gina kuan naton gina-inform naton ato sinitag pramati sa aton karon nga pag patigan kay ginapalibot aton ko ato sinipatrol pa-check naton kung may bala may mga nag-display din man sa ato si national flag sa mga private kag government buildings sa mga commercial establishments sa iban pa sa masalakyan naton kag kun bala may mga nagabaligya sining mga flaglet sa aton Bacolod Public Plaza makabinan kasi naton ining National Flag Day importante ining bagay para sa maragtas kag sa aton mga Pilipino para sa aton nagilapit nga pagsiwat sa aton sining Philippine Independence Day sumabot nga June 12 mga kabinan. June 12 basta malipat ka mo anong adlaw na ba ito pang June 12 it's a national holiday ang June 12 is Independence Day gagisilbra naton mga kaibigan so sinaton ining National Flag Day mga kaibigan tingon madunduman balik-balikan ta sa itong March 6, 1965 pagi sa Presidential Proclamation number 347 o 374 Presidential Proclamation number 374 nga gin-issue nga nagadeklarar nga stagsa kapag abot sa Mayo 28 selebrahon ang National Flag Day mga binan so mo ni subong nga celebrar kita sa National Flag Day mga kabinan pagrespeto pagtahod sa aton siniyang bandera kasi ito mo ning nagarepresentar sang aton sining pungsod Pilipinas. So ining deklarasyon ining pagselebration sang May 28 bilang National Flag Day ginkuan man niya ginadihon after sang magpangibabaw kita sa away na tubatok sa Spanish forces ito sa battle sa Alapan sa may Imos, Cavite sa tong 1898 pagpakita kasi naton dapat may idea kasi sa mga millennial naton daw ay nagikbalo kung ano ang mga protocol, mga etiquettes sa gamit sang aton sining bandera sa aton sining Philippine flag mga kabinan may mga doon dumaan yung kabinan sa kato may mga kasuguan kita sa diri may mga penalties once nga hampangan mo kuan mo kung ano blay mo sa atong bandera hindi na pwede kami ara kita na sang kasuguan nga nag-prescribe sang penalty may penalize ka silutan ka may multa ka may pagkapriso ka once sabing bandera gisiun mo bandera dabi hampangan mo
Kung ano da, hindi na pwede makabinan. May ara kita na sa kasaguan, no? Sa idalom sa Republic Act 8491, makabinan, no? Amoning an act prescribing the code of the national flag, national anthem, motto, coat of arms, and other heraldic items and devices of the Philippines, mga kaibigan. So, dinabuta mo kayo kung ano mga mga penalties. Example, sa Philippine Republic Act 8491, ang katayuan sini, among others, to promote or sustain reverence and respect for the Filipino flag, the national anthem, and other national symbols which embody national ideals and tradition. Arin sa section 34, no? Sa sabit nga Akta Republika 8491, no? It is stated nga may mga prohibition. Arin mga pila mga prohibition, no? Base sa mga utod nato na matiga mo, hindi pwede Anong hindi pwede ninyo imuon sa ato sini nga Philippine flag, no? Hindi siya pwede i-mutilate, inang video ikuan blada, pabayaan na, gisigision or ukot-ukoton da or lapak-lapakon, hindi mo man siya pwede i-deface, hindi man siya pwede i-defile or i-trample mo sa da, yung lukuton mo lang siya, hindi may proper way of folding, paano ka magpiod sa aton sining bandera, mga kaibigan. So may mga may mga corresponding ko nga mga silot kung ginahimo mo, tapos na ginatampalas mo man nato nasyon kaya ang bandera naton amo ni ang simbolo, amo ni ang naga-representar sa aton sini nga pungsod Pilipinas. Kita mo sa mga teritoryo naton gani ginabutangan asing bandera, like sa territorial water naton, boundary naton. Doon naman yung last 2 weeks, ang Philippine Coast Guard nagbutang to sang buyaho, marker sa West Philippine Sea to, nga may nga bandera sa Pilipinas, nagapatimaan nga ina nga mga area, ina nga lugar, whether land territory man or water territory, na bilong ina sa isa ka nasyon. So sa bandera, balaan mo kung sino na territorial jurisdiction. Kung bandera ka Pilipinas, iyan ay. Kung bandera sa Vietnam to, tiyam na to teritoryo. Kung bandera sa China na, iyam na to. So, nag-representar ang bandera sa aton siniya nga pungsod Pilipinas. Of course, nag-representar sa aton nga mga Pilipino, mga kaibigan. Muning aton niya kung ano muning simbolo sa ato sining nasyon. Magadto tamo mga embahada naton, mga konsulada, mga government offices sa luwas ng pungsod, no, sa ibang bahin sa kalibutan, may ara gina sa aton sinang bandera, may Philippine flag na ya kasi symbolizing sa aton sining pungsod. And of course para sa aton patriotism, aton pagpalangga, pagulikid, dampig, pagpangapin sa aton siniya nga nasyon. Ari ding patriotism sa aton sini nga pumuluyo, kag of course, di ba, like sa aton nga mga soldado, mga police personnel naton, mga kaibigan, ang aton nga mga government employees, tamo yung mga panumpa na sila panunumpa sa watawat, da mo na makita na patriotismo sa Pilipino. Like sa aton yung civilian, dapat mo na patriotism kita, tamo isa da gani kung magpatukar or magkanta sang aton sining national anthem, nagapundogid kita. Pay attention kita, ang aton nga right hand, ginabuta aton sa aton nga left left breast naton, di sa wala nga porsyon sa dugan naton, pagpakita sa aton sinipag palangga sa nasyon, di ba, Bonasbong,
sa una ti ma-pay attention ka lang, kung civilian ka ti pay attention ka lang dahil pimuyo ka na, tindog ka na, kung pulis ka, militar ka, salot ka, sumuya kung civilian ka, ang imo right hand iwota mo sa wala nga porsyon sa imo sini nga dughan, amo na subong proper na. Tapos kung may mga salakyan ka labay daw, pundogin na ya, subong duway na, no? Makita mo may mga sabi ko sa may mga flag ceremony, like sa mga schools, no? Waya salakyan galinabay-labay lang, siyang tao gani kinukutso pa, kasi gani ga flag ceremony naga kuan pa bla, may ginahimo pa iba, so why kita unay diretso ka, pay attention gid ang ginabuhat mo ya, tatol mo gitna, tapos sa mga salakyan galalabay na ginapapara, ginapapunduhan ya, isubong duway na kay tingko anay na dula ng patriotismo sa aton sining mga pumuluyo, especially sa aton sining karon nga mga bag-ong tubo, mga young ones naton mga kaibigan, kasi tingko sang unay sing tiyempo namon, kada adlaw every day, kada aga may flag ceremony. Before kaya magsulod sa proper sing klase, sa elementary ka, sa high school ka, adlaw-adlaw ginaya, adlaw-adlaw ginaya ang flag ceremony ng kaibigan. Dito ma-install mo lang yung tawag patriotismo sa isang Pilipino, lipas sa gamay pa siya nga edad, hasta magdakon siya. Subong niya ang flag ceremony sa eskwelahan, kada Lunes na lang. Kada Lunes na lang, once a week na lang. Once every week na lang. Paano ito nabi ma-install sa aton nga mga lamaron sa mga tawag ng patriotismo, pagpalangga sa aton sini nga pungsod Pilipinas. Kaya kung nagakanta ikaw sa aton sini nga pambansang awit, kung pinsarol mo ang ginakanta mo, insindihon mo, tidak mo makita ang pagpalangga mo sa nasyon, ang pagpalangga mo sa kasubong mo Pilipino. Ibang ganyan guro subong, hindi kansi sa ulosing national anthem tayo. Hindi kabalo, hindi guro ma-memorize ang aton nga kwan, national anthem na ton, ang bayang magiliw. Ibang guro, hindi sa ulo na pro. Sa mga lamaron subong, abot kung may mga makasaulo pa, yan, may ada guro ti pinakporsyon kasi rin ko ti, every Monday na lang, simula pa pandemic, every Monday na lang, ang national anthem, kung flag ceremony naton, ti, ambot sing nag-pandemic kita, sa modular, ti, wagid wagid national anthem, kung nag-online ka da, why man na ga-play nga, mapapatanay, mga national anthem tanay, why, 2 years sobra na. Maring problema doon sa ato, no? Isa subong adlaw nag-celebrate kita sa National Flag Day, amo na gina-remind naman nato sa mga katuran, ang aton pagka patriotismo sa aton sining nasyon, ang paghinsindi naton sa aton nga hayahay, bandera sa Pilipinas, ano ina sa gasimbolize, so singko gasimbolize sa aton nasyon, kag para sa tagsa naton yang mga Pilipino, para sa lahi sa Pilipino. Mga binansin ko subong until June 12 sa aton National Independence Day celebration, mag-display kita sang aton sining hayahay. Tamo tabi Leon tabi si Bombo Carla, no, kaging palibot naton sining ugtod sa syudad sa Bacolod, kung kamusta obserbasyon niya, may mga ara na gidman naga-display, especially sa atin nga mga government offices, government buildings, nag-display na bala sa national flag naton, Philippine flag. Ang mga salakyan, may nakasabit ng mga bandera. Kamusta? May sa mo na okasyon, may ang Pilipino, matanda gapon mo. May nagabaligya na sining gagmay nga bandera, ng flagless na ton, das flag plaza, nga pwede matakod sa mga salakyan. Tanawon tabi, ibalon tabi sa report di Bombo Carla Medefensor, direkta mismo dira sa may old Bacolod City, lambot kung sa aton da freedom, ano pa rawag sa gani, Justice Park, dira sa may old City Hall,
Ti may flagpole mo na damo. Taong tabi ko may bandira man nga nagalupad-lupad. Tapos sa pekalinyaring live report, Bombo Carla Milifensor, direkta sa may Old City Hall. Bombo Carla, mayong uto kamin. Yes, Bobo, then it's live kita diri subong no sa Old Capitol, Old City Hall diri sa syudad sa Bacolod, Bombo Danis kag makita diri naton do ano pa no tawhay ang flagpole Bombo Danis, wala kita sa nga may makitaan nga hayahay sa nga ako na aton sini nga flag diri sa may flagpole Bombo Danis, siguro wala pa nabutang, wala diri subong sa nga flag Bombo Danis no. Bombo Carla. Yes, Bombo Kon Danis. wala flag pulang nanay Yeah. Ang pool ta, why plug at may plug natin tawag ito plug pool na Pool lang gid Bombo Danis, wala sa nga flag nga nabutang no. So diri man sa area sa nga downtown do wala pa kita may masikatan gid nga mga nagabaligya sang flag sa Bombo Danis kaga kung kaisa may masikatan diri no mga bata nga may mga bata nga nagabaligya sa mga flag sa subong wala kita may masiplatan Bombo Danis kay sa mga salakyan wala pag kita may masiplatan nga may mga flags no. So siguro do aton pa lang patrol lang aton sini nga nakita nga may flag na Bombo Danis. Bati mayo na no, at least masunod nila no. Nga magbutang man sila sa bandera no sa ila salakyan no. Tapos isa ka baka barato bala nagordaw downtown kasi may plaza naton may ara daga baligya guro 40 pesos depende way tabalosing presyo pila ba na submit mo da until sa June 12 no butang mo na gyapon sa mga commercial establishments naton Bombo Carla mga building naton dira sa mga government building so para way pag kami sa platan nga may naka-display na nga bandera ta. So for Bombo Danis wala pa kita may nasiplatan Bombo Danis no, pero ang katapos ng PNP ini sila celebrar gid ini sila sa National Flag Day Bombo Danis no kay subong nga adlaw gid no ang Flag Day Bombo Danis May 28. So ini siya gina unfurled ini siya May 28 na 1898 o kung ini siya ipakita sa May 28 1898 Bombo Danis. So Bombo Danis ang kakatapos ng ato nga kapulisan celebrar ini sila no sa National Flag Day Bombo Danis kag mayara ini guidelines no kung paano igabutang ang mga flags Bombo Danis. So kung magbutang sang flag sa isa ka building for example Bombo Danis, so kung ikaw nagatubang sa sa building Bombo Danis, dapat ang color blue ari sa may wala no. Kung gatalikod ikaw sa building, so dapat ang color blue yara sa right side Bombo Danis. So amo ina no ang plastada sang aton sini nga flag kung igabutang sa building o kung igatapik sa building Bombo Danis. Kung igabutang naman sa salakyan at ikalabanan niya Bombo Danis, may ara na siya stick no, gamay pool man na siya gamay igatubsok mo sa may kilid sa inyo sini nga salakyan. So dapat siguraduhon kid nga ang color blue yara sa babaw Bombo Danis. So amo ini ang meaning sa aton sini nga flag gid Bombo Danis no. May makitaan kita dira nga 3 stars. So ini Bombo Danis naga-represent ini sa major islands sang Pilipinas Bombo Danis amo ang Luzon, Visayas kag ang Mindanao. Ang yellow nga sun Bombo Danis nga symbolize ini sang freedom, unity, democracy kag sovereignty Bombo Danis. So ang 8 rays naman sang sun amo ini ang honor ini sang 8 provinces Bombo Danis amo ini ang Nueva Ecija, Manila, Pampanga, Bulacan, Cavite, Laguna, Batangas, Bataan amo ini ang first nga 8 provinces. Yes, amo ini ang 8 provinces nga nagbato against sa mga Spaniards Bombo Danis. So aragi no nabutanggid ini sa aton sini nga flag Bombo Danis. So ang white naman nga triangle Bombo Danis amo ini siyang represent sa liberty kag equality Bombo Danis. Ang Bombo Danis no amo na sa ang red ako ng white triangle, and then ang color blue symbolizes ini sang peace, justice kag truth Bombo Danis, and then the color red symbolizes ang bravery, courage kag
patriotism, Bombo Danis. So amoy na no ang meaning no sa kung ano ang nabutang sa aton sini nga flag, Bombo Danis. Kaya may natin may idea to sila mga kauturan. Ako sila ko abot sa mga millennials at sa Bombo Carla kung anong panghiup na sa aton nga national flag na aton sa nga bandera. No? Basta sila, bandera lang na. Puti kung way padalman mo. Da mo na magtasaling ko amo na yung naga-representante naga-representar sa aton Pilipinas, naga-representar sa aton bilang mga Pilipino, not a mere of tela lang na siya, may design lang, may color lang, padalman mo mas madalom pa ang kahulugan, no, sa kitawag nga national flag or bandera, no, sa tagsa kam na siya pagkamente sa aton sining nasyon ang star, ang adlaw, ang race, no, ang mga color ng mga significante sina but silingon sina, no. Ibang guro mga buganon tiri bumukay daway na niya bungo ka. Nga basta bandera. Amo gani Bombo Danis no. So dapat hibaloon gid naton kung ano ang purpose sa aton sini nga flag, Bombo Danis. So proud to be a Filipino gid kita kung mahibaloan ako na ara gid sa aton nga dala permi ang flag, Bombo Danis sa mani ang represent bilang isa ka Pinoy ang aton sini nga flag, Bombo Danis. So Bombo Danis, pamatayan nato na pahayag kay Kapulis Lieutenant Colonel Arnel Solis. Subong ma'am, no, gina-celebrate nato ng National Flag Day and isa sa Police Regional Office 6 na santa sa simultaneous flag raising ceremony kung sabihin directed din sa National Headquarters naton alin sa Regional Office down sa Provincial City kag Municipal Police Stations nato nagkakita sa flag raising ceremony. And also, dapat sa aton ng mga opisina sa PNP, nag-display kita sa mga Philippine flag. Actually, may guidelines na kung paano mag-display. No? For example, kung nagatubang ka sa isa ka building, kung ikaw nagatubang sa building, ang pag-display sa flag, makita mo na ang star niya, no? Ang star, kag ang sun nasa ibabaw, kag ang blue nasa left side mo, no? Ang red nasa right side. Pero kung araman ikaw kung nakaayon ikaw sa building, ang blue sa imong right side, kag ang red sa imong left side. So kung ibutang nila sila mga sarapyan, no, wala naman naton nga dapat nasa blue gid always ang nasa taas always ang blue. Kaya siyang dapat nga sundo nato. Sa aton mga kulturan, no, pwede man sila mag-display sa ilang mga flag, sa ilang mga opisina, sa mga salakyan, sa mga balay para nagapakita man sa ilang pagsimpatiya, no, sa aton nga kinaselebrar na National Flag Day. And of course, sa pagrespeto man sa aton flag at sa aton pungsod, dala na ang ilang pagpalangga. No, nagapakita nga sila kapitatanan tunay nga Pilipino. Bombo Carla, so may simultaneous nationwide nga flag ceremony kina sa aton nga mga police headquarters, police offices, Bombo Carla. Yes, Bombo Danis, so ginselebrar gini no sa aton sini nga mga kapulisan diri sa Western Visayas, Bombo Danis. Kabay pa no, makataggi kita sa more information sa aton sini nga mga kauturan regarding sa aton sini nga flag, Bombo Danis, kay base kung nalipatan no, base kung ang unod na lang yun Bombo Danis is COVID-19. So dapat ibaloon gini naton kung ano ka importante sa aton aton sini nga flag, Bombo Danis. Sige, bumukay lang makalabay ka mo na makapulo at mo da basta may plaza da basta may arat nagabaligya sing kwan sing flaglet da pulo pamangkot interview da kag kung tagpila bandiran la para bidiyaton nga mga tagpalamate basta makabakal sila da. Yes, amo Bombo Danis amo naton sini nga checkero no. Kung tagpila na subong ang baligyan ay sini sa nga flags nga gagmay flaglets nga gagmay, Bombo Danis atido mga sa nagliligad, Bombo Danis, mga taga 20 pesos ang inino ang bili sini nga flag. So ibaloon naton subong base kung taas bala ang bili asang flag, Bombo Danis. Sige. Yes, Bombo Danis, sa mo'y nag-deport gikan sa patrol ni si Bombo Carla may defensor para sa pambasang radyo ng Pilipinas, consistent patrol number 1 sa Bacolod, basta radyo. Bombo. Damo salamat Bombo Carla may defensor. Unaog na sa balita nga dulong sa patrola apon si Bombo Carla may defensor ng aton pag-checkar, no? Dapat is in old government city hall naton, no? Is still a government building. May mga opisina pa dira. So dapat may ara na iya sing naka-display gid yang kwan. Way labot nga dagit sa flagpole. Dapat may bandera gid na butangan sa dira. Nalipatan na nabandonatan na daw. It is a government office
government building, dapat may bandera ginadaya all the time. Di ba? Ara ginadaya like sa aton nga mga police station, sa mga pila naton ka mga government buildings, government buildings tood, offices, may ara gina dapat bandera. So pa-check ta pa niyo sa aton da in charge sa aton NGC pa-check na butang ito bandera kasi batubog nga National Flag Day, government building government office, wise yung bandera yang ara manog celebrar pa kita sa Independence Day. Dapat may ara gina checkran nyo sa mga eskwelahan aton, sa mga city hall, sa mga police station, kay iban pa nga mga government buildings, mga kwanta niyo, hospital owned by the government. Kita mo may ara gina flagpole, ginabutangin daya sa sang bandera ka every morning, every Monday do naga-flag ceremony naton nga mga government employees kan hindi bla. Sa aton nga mga public plaza, dapat may ara gina flagpole, may ara gina bandera iya sang it symbolizing ina nga lugar sinaton iya sang gobyerno. Ginapanagiahan sa ato sini nga gobyerno lokal man or national. Importante na sining ko mo ng bandera nagarepresentar sa aton sini nga gobyerno, sa aton sini nga nasyon, nagapakilala sa aton bilang mga Pilipino. So sa wala pa na naka-display sa inyo bandera, matama ta mo daw. Makabinan na rin gamay lang gid paano kung mag-display sa inyo bandera para mas matag para sa inyo. Sa mga balay at opisina, kung mag-display ka mo dirabi pa kanyo, itapik sa dingding, itapik nyo sa crystal wall nyo, ang bandera dapat patindog. Ang triangles na sa ibabaw. Patindog na sa tawag nga kanila, vertical nga pag-display, patindog, ang triangle na sa ibabaw. Then ang blue side, blue color side sa bandera, dapat ara na sa right side, sang naga-display. Or sa kung ikaw observer, ikaw nagatanaw, dapat sa left side mo na siya. Kung ikaw naga-display, ikaw nagbutang dira, right side mo na. Then reverse, sang red part, red color. Ara naman na sa left side sa displayer, sa right side naman na sang observer mga kabinan. Muna mag-display ko na patindog sa bandera naton. Singkong triangle sa ibabaw gina. Kang blue side sa right side sang displayer or left side sa observer. Kung ikaw gatanaw, gatubang ka sa bandera, kung ikaw sa gwa to abis ng building, ikaw na observer, so dapat ang blue side mo na ara na sa left side mo sa kung ikaw gatanaw sa dira. Kung magbutang mo na sa pole, yung butang mo butang mo sa kahoy daw na tapos patindogon or medyo paslant mo sa gamay, butang mo na sa bintana mo, nandaw gahilay sa blagamay, mangkeminan. So dapat ang proper way naman sila, of course ang triangle natin ready sa amo nang proportion nga may higot ka dira nga damo ginigot sa pole. Kag ang blue color sa aton nga flag dapat sa ibabaw, ang red side sa idalom. Basta magbaliskad bla, baliskad ti gira na mga kebenan. Sa unang proper way sa pag-display sa ato sini nga national flag on Philippine flag mga kebenan. In connection sa ato karon celebration sa National Flag Day, going sa ato sini Independence Day celebration sa babot nga Hunyo 12 mga kebenan. 54 minutos na nakalikin stock na alas 11 sang udto. Pagbalik sa inyo para tutunan dugangan tapagit kasambay ng mga kamuha sa inyo center nato dalag ko labas ka mga nagapauna nga mga balita makaligad lamang pala ka importante nga mga pahanumdom. Mga carcinogenic foods o kuntigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer.
Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon, kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kon mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung naghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga naging paborito naton. Kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw! Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal. Nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi tagid. Makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausal sa processed kag cured meat, kaangay sang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham, mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag non-radioactive carcinogens nga mangintunaan man sang cancer. Kaangay sang paghaklo naton sang asbestos kag aso sang sigarilyo. Gani, likawan gid ang pagkaon sang batok o kon sunog nga pagkaon. Makapila ka beses kung magpangapi sa isang adlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bakod may ara ini sa hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may buruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang saba nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga saba nga kinahanglan gid sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang saba nga luto, ang Cardava banana. Naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang saba nga saging naganubo ang risgo nga magkabalatian sa korason.
Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang saba nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Magandang tanghali Pilipinas, sa numang oras sa buong mundo, narito ang Bombo Network News Noontime Edition. Makasaysayang araw pa rin ang Sabado, National Flag Day, Mayo 28, 2022 sa ulo ng ating mga balita. Sa ating ulat panahon, yung habagat muli pong lumakas, malawakang pag-ulan na itala ayon naman sa Pag-asa. Ang price adjustment naman sa produktong petrolyo asahan na naman sa araw ng Martes. Samantala sa iba pang mga headlines, grupo ng mga health workers sa bansa humihirit din git ang reforma sa sektor ng kalusugan at taas sahod daw sa papasok na administrasyon. Ang vendor naman na sospek sa pagpatay at panggagahasa sa 4 na taong gulang na bata at itinapon sa ilog ang bangkay, sumuko na sa mga otoridad. At sa atin namang international news, top envoy ng Russia tinawag na ang mga western countries na nagdeklara na raw ng total war laban sa kanila. May update din tayo sa Pinoy na pinarangalan sa Japan dahil sa pagsagip ng isang Japanese na nagtangkang mag-suicide. Sa sports balita naman, ang Miami Heat na gawang ma-extend pa ang serye sa Game 7 matapos na masilat kanina ang Boston Celtics sa Game 6. Itong si Jimmy Butler abay nagbuhos ng 47 big points. Sa ating entertainment news naman, mga Pinoy music artists na sina James Reid at American Idol alumni na si Francisco Martin nagtanghal sa Grammy Awards video series. At live nationwide, worldwide via satellite. Mula sa Bombo News Center Makati, kami po ang inyong mga tagapaghatid balita. Ako si Bombo Everly Rico. Ako naman si Bombil Maraculat ngayon sa detalye ng ating mga balita. Bombo Weather Update. Mga kabombo, Kastar Nation, lumakas na naman ang pag-iral ng hanging habagat sa ilang bahagi ng Pilipinas. Ayon sa Pag-asa, nagdulot ito ng malakas na pagbuhos ng ulan sa ilang lugar sa Metro Manila. Kasama yung ilang lugar dyan sa Calabarzon, yung Mimaropa area, yung Kabikulan, Western Visayas at Zamboanga Peninsula. Pero agad nilinaw po ng Weather Bureau na wala namang umiiral na bagyo o kahit na low pressure area sa loob at paligid naman ng ating bansa. Pinag-iingat naman ng Pag-asa ang lahat dahil po naman sa posibleng mga pagbaha at pagguho ng lupa lalo na sa western section o sa mga lugar na sa direksyon daw ng West Philippine Sea. Samantala, pansamantala namang itinigil ang operasyon ng Ninoy Aquino International Airport o NAIA nitong Sabado lamang ng umaga dahil ito sa masamang lagay ng panahon. Maliban kasi sa malakas na buhos pa ng ulan, nagtaas din na ang mga otoridad ng Red Lightning Alert. Naitala nga ang mataas na alerto kaninang dako pong alas 8:16 po yan ng umaga. Bunsod nito ay daang-daang pasahero ang hindi kaagad na nakabiyahe dahil sa panganib na dala ng mga kidlat. Paliwanag naman ang pamunuan ng NAIA na ginagawa na nila ang kanilang nagsasagawa na sila ng suspensyon sa paglipad ng mga eroplano para sa kaligtasan na rin ng kanilang mga pasahero. Nagkaroon din ito ng domino effect sa iba pang flight na nanggagaling sa mga lalawigan at maging sa mga paparating mula sa ibang bansa. Samantala, sa ibang balita naman, asahan na naman ang panibago na namang oil price adjustment sa unang bahagi ng susunod na linggo. Ayon sa Oil Industry Management Bureau ng Department of Energy, ilang oil firms na rin daw ang nag-abiso sa kanila ng posibleng paggalaw na naman sa presyuhan ng mga produkto. Yung halaga daw ng diesel o krudo ay nesahang tataas mula piso hanggang 1.20 sentimos kada litro. Habang yung gasolina naman ay bababa raw ng piso 50 sentimos hanggang piso 60 sentimos para naman sa bawat litro. Ang nasabing price adjustment ay maaari pang magkaroon ng mga pagbabago. Alinsunod na rin to sa mga ilalabas din na anunsyo ng iba pang kumpanyang langis. Lalo't sa araw na po ng Lunes ay posibleng malaman naman yung eksakto kung magkano ba talaga ang adjustment pagsapit naman ng araw ng Martes.
Sa iba namang mga balita, wala pang bakuna sa ngayon na nabigyan ng emergency use authorization ng Food and Drugs Administration laban sa monkeypox virus. Ito ang paglilinaw ni Health Secretary Francisco Duque III. Kaugnay pa riyan ay bagamat sinabi din ng kalihim na makikipag-diskusyon na sila ang Department of Health sa World Health Organization o WHO kung saan nga maaaring makabili ang bansa ng monkeypox antiviral sakaling magkaroon ng outbreak sa Pilipinas. Tiniyak din ng Health Department na kanilang tinitignan ang lahat ng mga posibleng available resources at legal methods para sa pagbili ng monkeypox vaccines. Kaugnay nito ay inatasan na rin anya ng kagawaran ng Department of Health gaya na lamang ng Pharmaceutical Division na makipag-ugnayan na rin sa Research Institute for Tropical Medicine at sa Food and Drug Administration upang magkaroon ng mga available na sources ng monkeypox vaccines. Sa ngayon ay inihanda na ng Department of Health ang supply chains at mga logistics services. Inihayag naman ni Duque na ang posibilidad na paggamit ng Mvamune o Mvanex vaccine na mayroon ng license sa United States para mapigilan itong monkeypox o smallpox. Nauna na rin inihayag ng Department of Health na hindi pa available sa buong mundo ang ginagamit na bakuna laban sa monkeypox. Samantala naman sa ibang balita, hindi raw isinasantabi ng mga otoridad na may kinalaman sa pagkilos ng mga local terrorists sa Maguindanao nangyari na namang pagpapasabog sa isang bus doon naman sa Coronadal City nitong nakalipas na araw. Sinabi sa Bombo Radio ni PNP SOC Sergeant Spokesperson Lieutenant Colonel Joyce Biray, patuloy pa nilang inaalam kung may mga bus bombing. Ang naturang pangyari na pambobomba sa bus ay ganti naman ng Dawla Islamiyya Turaifi Group na sentro ngayon ng operasyon ng militar. Narito pang bahagi ng pahayag ng spokesperson ng PNP Region 12, Lieutenant Colonel Joyce Biray. Ito po isa ginagawa pa rin po ng ating investigador at pati na rin po ng ating intelligence unit ang validation po kung meron po bang kaugnayan. Pero hindi po natin winawala yung aspeto na yon. So inaalam pa po natin. Ang lahat po na ito ay masasagot pag dumating na po yung mga official report ng ating EOD, pati na rin po ng forensic unit. At once meron na po tayong pinanghahawakan na identity, base dun sa mga makukuha nilang ebidensya at dun sa mga CCTV footages na ma-extract po ng ating investigador at sa statement po ng mga testigo, dun po tayo makakapaglabas ng identity po nitong suspect, pati na rin po kung anumang affiliation po niya. Gayunman, sinabi pa ni Lieutenant Colonel Biray, may titinan din silang anggulo na posibleng extortion din sa issue ng Yellow Bus Company. Inantay din ng PNP ang forensic examination kung anong uri talaga ng bomba ang itinanim naman sa loob ng bus. Narito muli si Lieutenant Colonel Biray. May mga tinitingnan na po tayong anggulo. Ang isang sa anggulo na motibo na tinitingnan po natin ay yung extortion po dun sa Yellow Bus Line Company. Kaya ang ginawa po ng ating kapulisan, nakipag-coordinate na po tayo sa pamunuan ng Yellow Bus Line Company kung meron po ba silang natatanggap na mga text na nag-i-extort sa kanila. At base po doon kung meron man po at kukunan natin sila ng statement para ma-establish natin na ang isa sa mga motibo ng naglagay ng bomba na ito sa kanilang bus ay gusto lang talagang mag-extort sa nasabing kumpanya. Nakita namin yung ilang video at photo doon sa likuran nitong Yellow Bus Line. Para sa inyo dyan, sa ating mga investigador, masasabi na malakas ba yung pagsabog? Gaano ba itong uri ng bomba na to? Usually may tatawag ang otoridad ng mga signature na bomb. Malakas ba ito? Yun nga po, Bombo Elmar, actually, yun ang magiging report ng EOD team natin at saka ng forensic unit. Once matapos nila yung report na ginagawa nila, yung kumbaga yung reconstruction nung klase ng bomba na pinasabog, doon po natin ma-identify ngayon kung ano pong klase ng bomba ito at kanino ba natin ito siya maililink. Yan pa rin ang panayam, ang exclusive interview ng Bombo Radio Philippines sa PNP Region 12 spokesperson Lieutenant Colonel Joyce Biray.
Samantala naman, ipinanukala ng grupo ng mga health workers sa bansa sa papasok na administrasyon ang pagsuporta para mapaganda pa ang buhay ng mga ordinaryong Pilipino. Sa iprinesentang panukala ng Alliance of Health Workers, isa dito ang pag-expand ng financial support sa health sector at para na rin sa benepisyo ng malaking parte ng bansa na vulnerable pagdating naman sa natural disasters. Nais din ng grupo na kumakatawan sa mga healthcare workers na iprioridad at itaas ang spending para sa kalusugan sa pangkalahatan, gayon din ang pagtaas ng sahod para sa mga entry-level nurses at iba pang mga healthcare providers upang hindi na nila kailangan pang iwanan ang kanilang pamilya para magtrabaho sa ibang bansa. Ayon kay Robert Mendoza, ang presidente ng Alliance of Health Workers na mayroong 37,000 na miyembro sa buong mundo, na hiling ng kanilang grupo na mapaglaanan ng malaking bahagi ng pambansang pondo ang healthcare katumbas ng gross domestic product ng bansa. Dapat anya na itaas ang spending ng gobyerno para sa healthcare ng hanggang 10% ng gross domestic product. Lumalabas kasi sa latest government statistics na ang kabuang health expenditures share ng GDP ay tumaas ng hanggang 5.6% noong taong 2020. Unang taon na tinamaan po ang bansa ng COVID-19 mula sa dating 4.7% na naitala naman noong taong 2019. Dapat din na niya na itaas ang buwanang sahod ng mga frontline health workers ng gobyerno na may salary grade 1 ng hanggang sa 25,000 pesos mula sa kasalukuyang 13,000 pesos para mabigyan sila ng living wage o sahod na kapantay ng kanilang cost of living. Mahalaga din anya na magbukas ang susunod na administrasyon ng mas marami pang mga regular na posisyon para sa mga health workers dahil importante ang kanilang ginagampanan pagdating naman yan sa pagtugon ng gobyerno sa pandemya. Samantala, ayon kay Melvin Miranda, ang National President of the Philippines Nurses Association o PNA, nag-request na sila kay President-elect Marcos Jr. para maipasa ang isang panukala na mag-aamyenda sa Philippine Nursing Act na magre-resolba naman sa perennial problem na may kinalaman sa sahod at benepisyong natatanggap ng mga nurses sa pribado at pampublikong ospital. Samantala, sa iba pa nating mga balita, nakatakdang dumating daw sa Pilipinas ang bagong Philippine Coast Guard vessel na BRP Melchor Aquino sa susunod na linggo. Ayon kay Philippine Coast Guard Commandant Admiral Artemio Abo, ang konstruksyon ng 97-meter na multi-role response vessel ay isang panibagong testament daw sa close ties sa pagitan ng Pilipinas at bansang Japan. Ang BRP Melchor Aquino ay ginawa ng Mitsubishi Shipbuilding Company Limited at lumayag ang naturang vessel mula sa Shimonoseki Shipyard sa Yamaguchi doon sa Japan para sa 5 araw na paglalakbay at inasang makakarating daw sa Metro Manila sa Hunyo 1. Ang dito kay Admiral Abo, magsisilbi ang BRP Melchor Aquino bilang stalwart protector ng Maritime Reserve at instrumento naman para sa kapayapaan at tranquility o kaya naman ay maging malinaw doon sa loob ng ating territorial waters o kaya naman ay kapayapaan. Aniya ang BRP Teresa Magbanwa naman ay kasalukuyang kalahok naman sa marine pollution exercises sa karagatang sakop ng Indonesia. Ito'y bukod pa sa Pilipinas at Indonesia, kasama din sa naturang maritime exercises itong Japan. Nitong nakalipas na araw ng Biyernes, sabay na tinunghayan ng mga opisyal ng Pilipinas sa Japan para sa maiden voyage, unang biyahe ng latest Japanese-built sea asset ng Philippine Coast Guard ay dideploy daw para magpatrolya pa rin sa mga territorial waters ng ating bansa. Samantala, ilang mga kumpanya o financial firm iniimbestigahan daw, sa pag-leak ng ilang mga personal informations. At pinagdag mga detalye pa rito si Bombo Dennis Samito. Sinisiyasat na ngayon ng National Privacy Commission at ng National Telecommunications Commission ang ilang financial firm. Hindi naman tinukoy, Bombo Elmar, kung anong mga kumpanya ito, pero ayon nga kay NTC Deputy Commissioner Edgardo Cabarrios, may mga nakasalang na sa pagsisiyasat dahil dun sa paglabas ng mga impormasyon mula dun sa mga kliyente at kumalat ito sa iba pang mga gumagamit ng internet at ng cellular phone at natukoy na yung mga text blast ay nanggagaling doon sa mga tinatawag na data aggregators. Itong data aggregators, Bombo Elmar, ito yung responsable sa pag-propagate
ng mga propaganda, mga abiso at iba pa na kinukomisyon naman ng ilang financial institutions. Kaya naman, ayon kay NTC Deputy Commissioner Cabarrios, may mga hakbang na silang ginagawa at posibleng maharap sa parusa ang naturang mga financial institutions kung sakasakali nga mapapatunayan yung kanilang kapabayaan. Kaugnay niyan, narito pa ang bahagi ng pahayag ni NTC Deputy Commissioner Edgar Cabarrios. Kung kinukontrata ng mga bangko, credit card companies para magpadala ng mga advisories sa kanilang mga kliyente. So, binibigay ho yung mga phone numbers doon sa data aggregators para maipadala yung mga messenger. Pero meron na hong investigasyon dyan yung National Privacy Commission. Sa pong source po niyan, kung mayroong raffle sa maski na anong lugar, etc. At para makasali ka, ilagay mo yung cellphone number mo, yan, delikado rin po yun. Bahagi pa yan ng mga pahayag ni Deputy Commissioner ng NTC na si Ginong Edgardo Cabarrios. At yan nga, ang babala nila, huwag basta ipapamigay yung mga impormasyon, yung mga number, lalo't dito ay personal nito, Bombo Elmar, maging yung mga ginagamit sa kumpanya ay iwasan daw na ilabas o ipamigay doon sa mga hindi trusted na kumukuha ng impormasyon sapagkat ito'y maaaring magamit sa anumang illegal na pamamaraan. Kaya ito yung dahilan kaya marami ang mga ginagamit yan dahil sa ilang scam. Kalat na kalat pa rin, Bombo Elmar, at ayon nga sa NTC, mahirap para sa kanila na sawata itong mga ganito hanggat patuloy naman kumikita din yung mga scammer na yan sa pamamagitan ng kanilang mga aktibidad. Kaya may mga sinusulong nga sila, kagaya na lamang nung papatuloy ng SIM registration, ngunit nga ito ay na-veto at hindi naging ganap na batas. Bombo Elmar? Bombo Dennis, nitong pandemya, dito yata talagang kumalat ang husto. Itong mga nabibiktima nitong mga hacking at mga personal information na mga ninakaw, Bombo Dennis, baka may mga impormasyon din dyan sila kung naibsan na ba ito sa panahon ngayon, Bombo Dennis? Marami pa rin, Bombo Elmar. In fact, ngayong araw lamang may mga sinasabi pa itong si Depcom Cabarrios na may mga under investigation pa dyan. Ayaw lamang nilang ilabas, baka ma-preempt yung ginagawang pagsisiyasat. Pero may mga subject for investigation pa at may mga naka-line up yan dyan. Magkatuwang sila ng National Privacy Commission at posible sa mga susunod na araw mailabas yung resulta ng naturang mga investigasyon. Lalo't pagkatapos ng kasagsagan ng pandemya, nagtuloy-tuloy pa rin ito hanggang sa mga panahon ito, Bombo Elmar. Ako, so kailangan talaga pag-igitan. Maraming salamat sa mga updates at mga abiso na yan, Bombo Dennis. Para sa Bombo Network News, Bombo Dennis Hamito nag-uulat. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Samantala, mga kabombo kay Star Nation, sa patuloy pa natin mga pagbabalita, inilabas ngayon ng Philippine Deposit Insurance Corporation o PDIC ang implementing guidelines para sa tinatawag na streamlined procedures for application for mergers, consolidation at acquisition ng mga bangko. Ang hakbang ng PDIC ay upang mabigyan ng maayos na proseso at giya yung mga bangko na may intensyon na pagsamahin, palakasin pa ang kanilang kumpanya, magkaroon ng consolidation, lalo na ng mga assets ng isa pang bangko. Paliwanag ng PDIC, ang kanilang hakbang o mga project na ito ay kasunod na rin ng pagnanais ng gobyerno na promosyon na maging madali na ang pagtatayo ng mga negosyo o ease of doing business. Inasahan ng PDIC na mapag-isa at may saayos ang mga requirements sa proseso ng gobyerno at yung mga gawin ng pag-iisa naman ng isang bangko o dalawang bangko. Sa karagdagang balita, umaapila ngayon ang Department of Education sa publiko na maging sa mga private building o mga tahanan na makibahagi sa paglalagay o pagsabit ng bandila ng Pilipinas. Ipinapaalala kasi na batay sa Proclamation No. 374 na inisyu noon ng March 6, 1965 ay nagtatakda na tuwing araw po ng May 28 ay paggunita po yan sa Flag Day. Noong May 28,
1898, una nga pong iwinawagayway ang bandila ng Pilipinas ng Revolutionary Army Forces sa Imus, Cavite sa Battle of Alapan kontra sa tropa ng mga Espanyol. Noong May 24 taong 1994 naman, may inilabas na Executive Order 179 na nagbibigay mandato sa lahat mga government departments, mga agencies, offices, GOCC, instrumentalities, mga LGUs na mag-display ng Philippine flag sa lahat ng mga public buildings, government institutions at pati na rin sa mga official residence mula May 28 hanggang June 12 kada taon. Ang tema nga ngayong taon ng National Flag Day ay ang pagtugon sa hamon ng panibagong bukas. Samantala, nagpahayag ng pagsuporta ang South Korea para ponduhan pa ang mga proyekto ng bansa para sa digital transformation. Sa isang statement, sinabi naman ng South Korean Embassy na kanilang ipagpapatuloy ang pagipagtulungan sa Pilipinas sa pagtataguyod ng digital transformation sa bawat sektor kabilang ng pagbibigay ng e-skill education training, IT, infrastructure at digital economy. Ayon pa sa Embahada ng Republic of Korea sa Pilipinas, sa pagipag-partnership nito sa Department of Information and Communications Technology o DICT ay kabilang sa pinag-aaralan para sa pagpapalawig pa ng broadband infrastructure sa Luzon. Sa ngayon, ayon pa sa South Korea, nagsasagawa ng $550,000 na feasibility study para sa pag-expand pa ng national broadband infrastructure sa Ilocos, Cagayan Valley, kasama yung Mimaropa at Kabikulan. Suportado rin ng South Korea ang pagtataas ng household wired internet connection sa mga paaralan, ospital at local government agencies. Noong May 2019, ang South Korea ang nanguna sa buong mundo pagdating naman sa mobile download speed. Ayon dito sa Ookla Speed Test Global Index na may mean download speed 76.74 ang bilis ng kanilang internet kasunod ng paglulunsad ng 5G services noong Abril ng kaparehong taon. Liban pa dito, magibigay din daw ang South Korea ng $50 million para sa proyekto naman ng pag-install ng e-invoicing sa pamamagitan ng pagkipag-partner sa Bureau of Internal Revenue at ganun rin yung Department of Finance. Samantala, sa mga balita naman mula sa lalawigan, isang vendor na suspect sa pagpatay at panggagahasa sa isang 4 anyos lamang na bata at itinapon pa sa ilog ang bangkay, sumuko na rin sa mga otoridad. Kaugnay niyan, may detalye ang Bombo Radio Kawayan. Sinampahan na ng kasong rape with homicide ang sospek sa pagbatay at panggagahasa sa 10 taong gulang na bata na natagpuan ng bangkay sa Maberet River na bahagi ng Barangay Baluarte, Santiago City. Batay sa autopsy report ng SOCO, nagtamo ng 3 saksak sa parteng malapit sa puso at positive penetrating injuries on vagina and anus o senyales ng panggagahasa ang biktima. Ang sospek ay si Mark Alvin Ortiz, 23 taong gulang, vendor at residente ng Malvar, Santiago City, habang ang biktima ay si Janelle Jade Malubay, 10 taong gulang. Sumuko sa tanggapan ng Barangay General Malvar ang sospek na nasa kustodiya na ng Station 3 ng Santiago City Police Office. Sa naging panayam ng Bombo Radyo Kawayan sa sospek, lango umano siya sa rugby at alak nang isagawang pagpatay sa bata at tangkang panghahalay sa biktima. Ginising umano niya ang bata habang natutulog at inilabas sa kanilang bahay sa kainundayan ng saksak. Nang masigurong patay na ang biktima ay isinagawa na rin niya ang masamang balak at pagkatapos ay binuhat niya ang bata at isinakay sa kolong-kolong at dinala sa Barangay Baluarte. Mula sa itaas ng tulay ay inihulog niya ang bata. Ganito ang bahagi ng pahayag ng suspect na si Mark Alvin Ortiz. Sabog na sabog po kasi may doon sa anak ko ta sa rugby kaya nagawa ko po yung krimen na sabog po. Mula rito sa Bombo Radyo Kawayan para sa Bombo Network News, ako si Bombo Lani Velasco, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall #1 radio station sa Isabela, Basta Radyo, Bombo. Samantala, sa mga motorista sa Metro Manila, narito po ulitin natin yung abiso naman ng Metropolitan Manila Development Authority o MMDA doon sa mga dumadaan ang dapat daw sa mga alternatibong ruta. Lalo na ngayong weekend, maraming babiyahe uwi sa mga probinsya, mamamasyal. Dilan po naman sa merong isinasagawang mga reblocking sa ilang mga bahagi ng pangunahing kalsada. So ulitin natin, ayon sa MMDA, magsasagawa sila ng reblocking doon sa kasama ang DPWH na nagsimula nga kagabi po yan ng alas 11 ng Biyernes. Magtatagal yan hanggang alas 5 ng madaling araw, yan ay sa Lunes na. Ang sumusunod po ng mga kalsada, major thoroughfares, dyan sa may bagay ng Santolan, San Juan southbound ay mula Santolan, Annapolis MRT Station going to VV Sullivan Driveway.
At magkakaroon din ng inaasahan din na pagsikip ng trapiko dilan sa may reblocking din dyan sa may EDSA, Quezon City northbound. Yung southbound mula sa Pitwason Avenue Service Road, ito'y fronting Cubao Farmers. At ganyan rin EDSA, Quezon City northbound at southbound lane bago't pagkatapos ng Kamuning Road. Dyan din sa may EDSA southbound corner Arayat, katabi lamang ng Center Island. C5 northbound dyan sa first lane pagkatapos ng McKinley Road. Yung sa may C5 southbound, second lane, pagkatapos naman ng Makati City. Time Street sa Quezon City, yan ay corner ng West Avenue, in front doon ng isang restaurant. Yung Commonwealth Avenue sa Quezon City, yung Soswarigi Street, at fronting ito sa Diliman Preparatory School, yan ay first lane mula sa sidewalk. Doon po naman sa may EDSA sa Quezon City, Southbound Service Road, ang first block South Avenue intersection mula sa sidewalk corner patungo naman ng South Avenue hanggang Kamuning Road. At ayon pa sa bisong MDA, ay antabayadan lamang kanilang mga nasa kanilang social media accounts upang magkaroon pa ng mga detalye sa natura namang mga abiso kaugnay po naman sa reblocking sa ilang mga kalsada dito sa Metro Manila. Bombo International News. Inakusahan ni Russian Foreign Minister Sergey Lavrov ang Western countries sa pagdideklara ng total war laban sa Russia at sa mamamayan at kultura nito sa gitna ng nagpapatuloy pa ring military operation ng Russia sa Ukraine. Sinabi ni Lavrov na ang culture ng pagkansila sa Russia at sa lahat ng konektado sa kanilang bansa ay umaabot na sa puntong wala naman anyang katuturan. Inakusahan nito ang pagbabawal ng West sa mga writers, composers at iba pang mga cultural figures ng Russia. Ayon pa kay Lavrov, umigting pa umano ang efforts ng Estados Unidos na makontain ang kanilang bansa. Anya, ginagamit ng US ang lahat ng paraan mula sa unilateral economic sanctions hanggang sa pagpapakalat ng mga false propaganda sa global media. Kung magugunita nga ay pinatawan ng Western ang Moscow ng mga unprecedented sanctions matapos na magpadala si Russian President Putin ng kanyang mga sundalo sa Ukraine noong Pebrero 24. Samantala sa karagdagan pang balita mula sa ibayong dagat, mga Pinoy naman pinarangalan sa Japan o isang Pinoy ang pinarangalan sa Japan dahil sa pagsagip ng isang Japanese na nagtangkang mag-suicide. Alamin yan sa balita ng Star FM Cebu. Proud na proud ang isang Pinoy at hindi umano nito inaasahang makakatanggap ng parangal matapos nitong iniligtas at napigilan ang isang Japanese sa tangka nitong pagpapakamatay dahil sa nagawang kabayanihan. Binigyan ng letter of appreciation ng Saitama Prefectural Asaka Police Station si Emilio Rebojo Viga, isang plumber sa bansang Japan. Sa eksklusibong panayam ng Star FM Cebu kay Viga, isinalaysay nito na patungo siya sa trabaho ng madaanan niya ang babae na nakatayo sa isang tulay. Tanging nasa isip niya lang umano nung mga panahong iyon na delikado ang sitwasyon ng babae kaya niya ito tinulungan. Gusto niyang tumal. Di ko pa naisip yun. Kaso lang nakita ko delikado yung sitwasyon niya. Kasi nung pagdating ko nga sa kanya, yung kabilaan niya ng paa, nilabas niya na nga eh. Nilabas niya na tapos kung ilalabas niya pa yung isa, laglag na agad. Kasi walang nakaharang dun sa baba eh. Diretso na eh. Kaya nasabi ko talaga nung time na yun na buti na lang nakarating ako sa tamang oras ng time. Bahagi ng pahayag ni Emiliano Rebojo Viga, nagpaabot naman ito ng mensahe sa publiko lalo na sa may mga kakilala na nakakaranas ng anxiety at depression. Yun nga, nananawagan ako na sana kung may mga kaibigan tayo, may mga kakilala tayo na alam natin medyo na down sila, tulungan natin. Hindi man sa financial, at least sa problema, maramdaman man lang ng tao na may nagpapahalaga po sa kanila. Alam ko hindi na ito mauulit eh. Siguro once in a lifetime sa akin na sana maging ako habang buhay kong maging inspirasyon sa iba na yung kabutihan na nagsimula man sa akin, sana sa ibang tao din. Na hindi rin ako magbabago at laging iniisipin ko yung pag nakikita ko siya, iniisip ko yung ibang tao na makatulong po tayo. Mula Star FM Cebu para sa Bombo Network News, Star DJ Kevin Stone nagulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas at #1 radio network in the country. Basta Radyo, Bombo! Bombo Sports News.
Sa NBA, abay, nagawa ngayon ng Miami Heat na mag-extend pa ang serye sa Eastern Conference Final patungo ng Game 7 matapos na masilat kanina ang Boston Celtics sa Game 6 sa score na 111-103. Bumida sa panalo ng Miami Heat itong si Jimmy Butler, nag-boost ng 47 big points. Liban nito, meron din siyang 9 rebounds at 8 assists. Dahil dito tabla na ngayon ang series sa tig-tatlong panalo. Sa darating na Lunes ang Game 7 at sunod namang mananalo dito. Sino mananalo dito? Haharapin ng team ang nag-aantay doon para naman sa finals ng NBA. Ito naman Golden State Warriors. Bombo Entertainment News. Samantala, alamin naman natin ang mga Pinoy music artist na nagtanghal sa Grammy Awards. May chika dyan, Star FM Baguio. Naimbitahan ng mga Pinoy music artists na sina James Reid at ang American Idol alumni na si Francisco Martin para magtanghal sa Grammy Awards video series. Nauna ngang maitampok ang American Idol Top 5 finalist sa Grammy show na Global Spin kung saan live nitong pinerform ang kanyang latest single na Kissing on a Balcony. Samantala, ipinalabas naman sa latest episode ng Grammy Press Play at Home ang performance ni James ng kanyang kantang California Lovin'. Sa naging exclusive interview ng Star FM Baguio kay Francisco nang umuwi ito sa Pilipinas ngayong Mayo, una na nitong ibinahagi ang kanyang paghahanda sa naturang performance na sa Pilipinas kinunan. Inamin na rin itong marami siyang music goals at thankful rin sa mga fans na naniniwala sa kanya. I feel like I have a lot to offer and a lot to give. The Philippines being here, like definitely to share my music for the first time, and internationally, I want to do a lot more and visit a lot more places and come back here and do more. And as long as I'm doing this for the next 50 years or so or more, I think I'll be very happy, Bahagi ng naging exclusive interview ng Star FM Baguio kay Francisco Martin. Ang mga nasabing online shows na Global Spin at Press Play at Home ay handog ng Recording Academy na may layong maitampok ang iba't ibang mga music artists sa buong mundo. Yan ang report mula sa 89.5 Star FM Baguio para sa Bombo Network News. Star DJ Gabby nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo. Luzon, Visayas at Mindanao maging sa buong mundo. Yan ang kabuuan ng ating Bombo Network News Noontime Edition at live nationwide, worldwide via satellite. Mula sa Bombo News Center Makati, kami pang inyong mga nakasamang naghatid na mga balita. Si Bombo Everly Rico. Ako naman si Bombel Maracol para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo. Napatayin yung kailan ang News Center sa ito sa Bombo Network News. Namadal ko, labas ka mga nagpauna nga mga balita. Balita sa palibot sa puso, kaya balita man sa lawas mga kibanan ha. Pagbalik siya para tuntunan bumbuhan sa ogto, dugangan tapos mga balita natin lokal ang concern sa ato siling Philippine National Police diri sa probinsya. Ano ang mga game plan naman nila? No, siling talang pagbatak sa COVID-19 curfew no, sa Negros Oriental sumugod sa June 1. No, siyempre siling ko dagsa naman mga kauturan naton sa dalan, sa gwa, no, sa mga balay limnan. Pagduway na sa COVID curfew. Tibalantayan dari base ang pagdagsa man sa mga krimen. Ano ang preparasyon sa aton kapulisan. Bulot na ako sa balik report ni Bobo Carla Defensor. Kabgo sa balita man karon ni Bombo Gracelyn Lobaton ang reaksyon man no sa aton Sinilitic Cooperative Sineco sining talana man no nga pagpanubos ang power rate hike pagpanubos ang power rate no, sa pungko sa masunod nga administrasyon kay kun sa bagay ta mo diri sa Negros ang Sineco Moses ka mahal sa kurente, mahal pa kita sa Iloilo, mahal pa kita sa Cebu mga kibanan. Nung natabo diya nga mahal naton yang balayran sa kurente. Kag pila pagit ka balita pagbalik karon ng aton sining labuton ko anta sa iya sining opinion magpahayag na bilang isa ka retired police mga kibanan, ano ang significante sa gitawag bandera, sa gitawag hayahay sa pungsod naton, isa ka soldado, isa ka pulis, na ano ang patriotismo sa isa ka sintaton na public servant na sa aton sining nasyon, no? Pagdumdum naton karon na
sa ato National Flag Day. Pagbalik natong karon ko anta si retired Police Colonel Armando Tubong Banwa. Hinatanan makabinan na aton panambalikan makaligad lamang pinaka-importante nga mga pahanumdom. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi, antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sangguya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakasini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas ang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Luyag mo bala nga mabuligan ang imong guya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapanas ang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles o kon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdom, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayaras ang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinloan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod.
Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-apat katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ng mga skin issue tugas sang balhas kag bacteria. Mga carcinogenic foods o kuntigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kon mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung naghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga nangin paborito naton. Kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw! Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal. Nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi tagid. Makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausal sa processed kag cured meat, kaangay sang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham, mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag non-radioactive carcinogens nga mangintunaan man sang cancer. Kaangay sang paghaklo naton sang asbestos kag aso sang sigarilyo. Gani, likawan gid ang pagkaon sang batok o kon sunog nga pagkaon. Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-apat katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma?
Pagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang sab-a nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw pinaagi sa pagtanok suni. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga sab-a ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga sab-a, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang sab-a nga saging. Ang saging nga sab-a ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang sab-a bilang praying hands, bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang sab-a nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga sab-a nga kinahanglan sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas naminaton mabatian nga kung daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang sab-a nga luto. Ang Cardava banana naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang sab-a nga saging naganubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang sab-a nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging. Makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections, dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy anti-ill kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Kabombo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaluon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kag gwa sang lawas. Santo naman sa research sang Journal of Ethnopharmacology, ang tambo ang mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kon pain-killing properties.
Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo. Balik kini pagpalagay sa platuntunan na bombo hanay sa auto. Oras sa Bombo Radyo Bacolod, Philippine Standard Time, 47 minutos na. Ang nagkaligad sa tak na alas 12 sa auto mga kaminan. Sining yung matinion, antes ito balikan ng report ni Bombo Carla no, sa patrolling preparasyon sa aton sining kapulisan, especially sa aton Negros Oriental Provincial Police Office, sa sining batak na ako na talaga pag-lift no sa COVID curfew nato sa bugos nga probinsya. Labuton tanay si Police Retired Colonel no Armando Tabak Tubong Banwa no kanto sa bising pahayag no iyang sentimento o iya paghangop no sing aton ginatawag patriotismo naton sa aton nasyon, ang aton kilala o paano ma-instill ang patriotismo sa isa ka Pilipino. Lingkod subong ang bandera, ay sa Pilipinas, representa si Pilipino, representa sa aton lahi, sa aton kultura, tanan. Tisilingkod mo, subong panagon, may patriotism sa mga pamatanon naton. Ari naton sa pagkaton nga linya si retired Police Colonel Armando Tubong Banwa. Damo man kilala siya di kay dugay man sa Negros, no? Dugay man sa Bacolod City Police Office, no? Kaya siyempre tumandok kidya taga Negros, taga Bacolod, no? Sa iya eksperyensya sa malawig nga tinuyog sa pagserbisyo sa Philippine National Police, no? Di siling ka ari ka sa serbisyo, ti siyempre of course dapat ang patriotismo mo sa aton sining nasyon, sa aton nga kasubong nga Pilipino, kag siyempre ang hayahay sa aton sining pungsod Pilipinas, subong nga National Flag Day. Sir Armando Tubong Banwa, mayong hapon sir, welcome din sa Bumbuanay sa Udto. Bombo Dennis on the line, Sir Tabak. Yung ugtuman sa imo Bombo Dennis kag may ugtuman sa mga tagpalamati mo sa programa mo sa Bumbuanay sa Ugto. Yes sir, salamat kay simo sining tiyempo no. So sinaton sir as ikaw madugay nang serbisyo sa Philippine National Police no. Nag-retired ikaw as police colonel no. Kasi natin tisubong adlaw nag-celebrate kita sa National Flag Day. So muna gina gusto natin makuhaan man sing kuhaan naton sing payag, sentimento, paghango, pag-intindi, pag-esplikata subong kay kabalawan subong ng mga palinyas ato mo naton sir daw ambot ko may mga patriotismo pa sila sa aton sining pungsod, especialmente sa aton sining pagtakod sa aton sining bandera no. As ikaw madugay sa serbisyo sa Philippine National Police Sir Armando no. So sa pag-imo experience sa imo pagtan-aw no, paano kita maka-install sang patriotismo sa isa ka Pilipino? Paano tani maangot no ang aton sining hayahay bandera naton bilang isa ka Pilipino no, especially subong sa aton nga mga lamharon sa aton nga mga young ones Sir Armando. Yes, Bombo Dennis, amo ganina nga ako nalipay gid nga may ari kita subong amo sini nga okasyon nga may gasiliber kita sa ano ni panawag subong National Flag Day. Oo, kung madumduman mo sino ni nag-obra sini nga kwan nga laye nga magkaroon kita sa National Flag Day every subong May 28. Oh yes, May 28. 28. Sa paggangop ko ba si simple lang ni Kwan sa aton nga presidente subong nga si Duterte. May ari ni Republic Kwan sira daw sang 1965 pa ni dugay na ning every May 28 no dapat sa librahon tagali kay lately lang na daw gin tagaan importansya bala Sir Tabak no nga
celebrate gid ako dugay-dugay nita na iyang kwan nga kasuguan aton nga sundon no galing kiti nilang lately ginbuhi no kasi ko ti mailite para ba-install tang gitawag nga patriotismo man sa ato sila nga mga new generation so mga ay mga negro may kabalo ko nung mga ga-representar dira sa aton bandera ang adlaw ang bituon mga negro ay balo kanong botsing yun sini Sir Tawak. Yes, amo gali na no ti kung magsiling ka 1965 pa na nga republic at simpoy na ni Marcos. Kaga subong bago talang gisliber naman suno si imo it is because nga atong subong presidente si Rodrigo Duterte. No kay amo ning nakita ko mga leader nato na Bombo Dines nga nasiling makita ko nga amo ning mga leader nga may ginatawag nga the love of country. Kabalo ka ti magsiling ka kwan flag sang Pilipinas, natural nag-represent ina sang aton nga nasyon. That is why may ara kita dira nga ginasunod nga mga protocol on how do we handle that flag. So that kinang mga protocol nga gina-practice naton on handling that Philippine flag, that represent our respect and the love for our flag and at the same time the love of our country. So kung imo banaw ng istorya naton, nagumpisa na ang Republic Act in 1965, ang atong presidente na at that time si Marcos pa. It is, nadula na tuod sa pagkadula na ni Marcos, that was in 1986, nadula na ang amo na nga bagay. Kagdaway na natong ginaselebrar kay maobserbahan mo gani bisan sa aton nga every time mag-celebrar kita sa atong nga Independence Day. Nasubuan kita ko permi Bombo Dines maglantaw nga ginapanawagan na ginagani sang atong gobyerno nga dapat mag-post kita sang mga bandera dira sa aton nga mga establishmento, sa aton balay, sa aton salakyan, no para mapakita man naton pagi sa pagbutang sang bandera ina, mapakita naton ang aton nga gugma kag respeto sa aton nga flag kag respeto man kag gugma sa aton mismo nga nasyon. O galing kay ang problema sina no minimal na lang gid kayong nagapractice na nagapakita na nga daw ay nagidya interest ang tawo. So that is why siguro hindi ginimo ni sang administrasyon sang atong presidente Duterte para ma-raise ang awareness sa amo sina nga sitwasyon bla Bombo Dines man masubo mo. That is why amo gani dito ko makwan na naobserbahan ko the last time when we are facing the pandemic. Did you observe nga ang aton nga mga, sorry to say this no bro, amo ni naobserbahan ko no, sorry to say this nga kadumdum ka nga kadamo sang aton nga mga health workers nga nag-resign ang even to the extent ng iba nag-transfer sang ilang trabaho sa ibang nga nasyon kay tungod sa rason nga daw pigado di ang treatment sa ila, kulang sweldo daw mo na corruption no. On the other hand, hindi taman sila mabasol. Pero kung mataas ang ilang ginatawag nga gugma, kag respeto sa aton flag, kag sa aton country, mataas ang ilang nga pagkapatriotismo, kung pagkapatriotic, no? Bombo Dines, hindi sila mag-amuna because we are at the time of war that nga masiling naton sila yung front line. Kaya kung may mga invasion man ta dire, amo naman na obra bilang mga bisan ako retire na ti kung kinahanglan kita sa atong gobyerno ara tagyapon pwede kita ka bit armas kung in time of war nga may mga invasion no may mga armadong kusog nga gusto mag-influensya di sa aton pwede pa kami kag amo ina ang obra sang soldado kag sang mga kapulisan kay sila nang frontline sa amo na nga mga bagay. That is why nga ginasunod ginanamo niya stricto no kag dira sa amo niya leadership gina-emphasize ginayang pagka-patriotism da. Sa diin ang pagplastar sang aton nga flag pagkapos sang aton nga flag may ginatawag kita nga protocol mag-fold kita sina mag-post kita sa atong Independence Day nakita kong gisaging bisa hindi ko kagwanta ginakatuan ko gitang establishmento kay bisan mag-plaster pagani sang bandera hindi sakto. Kaya ang insakto gis na batian ko man tong previous ninyo nga istoryana isang pun mo, insakto na nga magpatindo mag-post ka sang imo bandera kundi naka-vertical na siya. Patindog. Dapat ang blue ina nga kulor amo na siya ang observers left na siya always.
magsiling ka observer slip, buot silingon ang tao nga nagatamod sina, ang blue ara na pirmi sa walaya. Correct. O, kung ikaw nagatubang naman sa publiko gusto mo makita ang blue aras to, pwede na ta magamos na, kuha na lang ta kung nagatubang ang tao sa bandira, dapat makita niya nga ang blue ara sa wala niya. Amo na ang proper pagbutang sina. Kung naga-horizontal naman na siya, abi, ang blues na mo nang sa babaw. So, okay, otherwise, kung nadumduman mo sang una, that was 1989 nga nag-intra matako ditay. Yung baliktad naman ng bandira sang una. No, ginimo ta pula ang babaw. Kay ti nagkuan kita to sang una kay tinakita naton daw ay nagpadulungan blang aton nga nasyon to, that was in 1989. Pero nakita ko sa kay Marcos to okay gito galing kay ti biktima lang gid ang nasyon ta sang mga tao nga gusto magpoder nga wala man blas ang mahimuan. In the same way, tiyan muna ni subong ang nagkalanabo sa aton, we are suffering for what they did before. That was in 1986, nagasuffer pa kita. If you happen to remember, ginakuan mo da, ginapamangkot mo da, kung paano natin mapabalik ang pagkapatriotism. Kaysa akon paghangop sina Bombo Dines, sa istorya sang Pilipinas, nadula lang ang aton ginatawag nga pagkapatriotic sang 1986 nga wala na si Marcos. Ngaman, dito nagumpisa ang bisyo sang droga, nagpista ang drug cartel, nadula ang gana sang kadamaan nato nga mga hubines, nga ibang gimaguro nakagraduate, pero kita mo na subong nga muna ni silang latest naton nga mga generas, mga bago nga mga hubines nga tadiin na encounter nilang pandemic, wala nila nagyan ang amo sila nga indoktrinasyon kay sang simpo nila, ginpanguwa man sang mga maalam naton nga mga mga lawmakers, ginkuha nila ang aton military training sa sa eskwelahan, para sa ROTC, C8, ina nga mga klase ng program of instruction sa eskwelahan, isa ina Bombo Dines nga pamaagi nga ma-instill naton ang ginatawag nga nationalism kag pagkapatriotism sang isa ka tao, sang isa ka estudyante o kung bata pa sa iya pagtubo kag hasta matubuan isa sang ang natawag ng maturity, no? Sa mature age na siya. Madalay na mo. Galing ang sistema, ang ginimo sang mga ambalon ko na lang gito tag interview mo ko no? Go ahead. Magwab lang ibubunot ko sa mga lawmakers sa mga bullshit no? Nga among nagdula sining layi ni nga ikuha ng ROTC, optional, no? Ikuha ng CET. Silang tawa na karon. Kundi bisan rifle lang, hindi kabalo magkapot ang alam pangalan lang rifle, hindi kabalo magkapot ang aton nga mga ni pandawag, estudyante, and even nga mga graduates taway na sa may namas nga anda, nga professional na subong, kita mo, tubang nila pandemic, palalagyos, bayaan ta nila niya, which is not supposed to be. If you are patriotic enough to your country, if you love your country, you love your people, you love your flag, dapat diri ka sa hirap at ginawa mo na kay ara patagay na tubangay sa problema. Hindi mo pagpalagiwan ng nasyon mo. Pero ano nagkakatabo subong sa Pilipinas? Palagihan nila kay makaktos sila sa abroad kay mahal to yang bayad sila. Amuna ko sakit ang ako nga kwan. O galing lang naman, we have the leader nga masiling naton, true leader, ini si Duterte, despite of that obstacles, no, confronting his leadership, he was able to manage our country. So amuna nga natapna tamang yapon yang pandemya, bisan amuna nagakatabo. Kagang iban pagid nga ara sa linya niya, no, sa iya nga mga kabinete nga nagbululig nga maka-stand still kita to face this pandemic. Ikaluyan kita sa mahal nga Diyos sa karunti nasurpas naman. Spice to singit pangimo sang atong iban nga mga professionals nga diri mo na gani nagkalataw, diri mo na nag-graduate o galing at that time pag-graduate nila wala nang ROTC, wala nang study. Wala sila nakatuon kung anong ginatawag nga pagka-nationalism, anong ginatawag nga pagka-patriotic, anong ginatawag nga love of country, love of Prague, love of people. Amo na nadula na kay kumbaga sa kwan personal na lang nga interest sa ngara sila Bombo Dines. Kag sa unati guro sir sa nga during sing time tabi no sa elementary tang high school, muna ko bala sa unaya kada aga before magsugod ang regular nga class hour yan nag-pag-ceremony kita mo, no? Subong niya daw every Monday na lang, sir? Oo, amo na ganing sayo. Isa pa na, amo na dapat ibalik natin ako happy ko nga amo na ni subong nga gin-activate naman inao
Kag actually daw may mga move subong daw may mga kaka na nga ibalik gid man nila nga ROTC because in one way or the other that will one major factor that could instill the discipline of our Filipino people nga in times of crisis hindi kita bala pwede Pinalagyo, panago. pagtunga balaya Bubudinis dapat mabuo kita. No, amo na dapat kita mo sang during the time pandemic may mga move na nga i-martial para maisa na lang. But in spite sina why nagimo ng aton nga presidente sina he still endures, persuade and do everything no nga ma-explicar sa Filipino people kung ano ang importante sang ila ginakampanya against this pandemic like our problem before sang ginatawag nga vaccination, di ba? No? Primero daw hindi pa tayo vaccine but later daw nagkuangin man kita. Kaya muna at least na-achieve naton ang ginatawag nga immunity herd. At least na-proteksyon na ng taong bayan kagang ato mismo nga country. Amo nang siling ko isa lang na sa mga pagtilaw sang isa ka sa aton sa isa sa mga country abi no. Nga sa diin dapat mabuo kita permi, mag-isa kita permi. That is why kung imo do masalud tas politika pero ikwanta lang ni kita mo nagdaog ang bago subong nga na-elect kay tungod sang iya nga kausa nga unification because sa akong paghangop Bubudinis amo na ang pinakakulang ta subong bilang Filipino people. If we are unified, we can instill discipline from among ourselves. We will achieve the national discipline in which for me it is a major key for the country to become great. Okay. May pamangkot ti Blasero nga mag-fold kita sing bandera ta in triangle form. Hindi sige na fold talaga na ringo pagpilo. Daw pas pilo ta sa bayo no mag-fold ti sing bandera why in triangle kag nga nagagwa ding ang triangle side nga may adlaw kag may star. Anong purpose na anong significance na Sir Tabak? Definitely that represents our country. Nano bala na ang adlaw that represents ang sa kanunang adlaw. Ang bandera that represent ang kuanggali ang tatlo na ka-star that represents three major regions of the country. Luzon, Visayas, Mindanao. Ang mga colors na ang colors na pas na dapat pag-bold sina I mean Bubudinis na sa blue ang blue premium mo nang sa babaw mo. No kay kung magbaliktad mo na pula na that represents kuan ng status of our country no masiling ka silingon nasa peace nasa kuan kita nasa kita na we are not at war we are at peace no time. That is why ang blue amo na perming represent. At the same time, amo na ginapakita ang kuan ang siling mo to nga star, sun, so that kita amo inang represent sang aton nga ng Pilipinas. And most importantly, by doing that so, no, that represents our respect. Kaga hindi wala pwedeng pawala lang abi. Kung daw bulo kontrapo. Hindi na Bubudinis kay amo na sing that is a very precious thing for our country. Kay istoryata na iya, no? Da kita nakilala bilang Filipino people. So that is why nga i-emphasize na strictly kung ano ang protocols na of handling the flag. So sa akong pagangop, amo na siya, no? The way as we follow the protocol, we show respect, at the same time we show that love, and at the same time that love to our country. Sige. Police Retired Colonel Armando Tubong Banwa, sir. Madamo salamat sa tiyempo mo, sir, kag mayong hapon. Yes, Bubudinis, madamo mga salamat. Mabuhay ka mo, kag mabuhay ang masang Pilipino. Kapatay mga kabinan, no? Ang aton dati, opisyal sa Bacolod, City Police Office, si Police Retired Colonel Armando Tabak Tubong Banwa. Sakto na may mga punto man sa. So dapat ibalik na ng patriotismo naton. Kasi naton during sa crisis, kung may kita sa patriotismo naton sa aton nasyon, hindi tayo magpugtak-pugtak. Sabihan sumutik, bata-bataan to, mga young generation to, iso sa lain niya kahiligan.
This time guro kung may mga national crisis pagay kung may mga butan tabi mga foreign invasion ay timanong lang tas ni sino ma-defend sa atong sining territorial area magdepensa sa atong Pilipinas, magdepensa sa atong sining mga kasubong Pilipino, no? So dapat dapat ang patriotismo ara gyapon, so dapat guro balik-balikon tani na mga na-practice naton sa una. Nga daw kuan naton gin pabayaan na lang kasi ko isa diriti mo na bla sa una flag ceremony every morning gid subong niya every Monday na lang tiway na dumadula ng pagkwanta pagkilala ta sa ato sining bandera ang signifikante sa ato bandera kag ang pagka-patriotic naton sa aton siniya nga nasyon. Pagbalik sa inyo natutunan ko ato report ibo mo Carla mi defensor. Dito naman kita sa sa preparasyon sang nokpo naton sa pag batak na sang COVID curfew sa bugos nga probinsya sa mabot nga June 1. Inaton pa na balikan makaligad lamang pinaka-importante nga mga pahanumdom. Sa tuman kakapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas ang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas sang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Luyag mo bala nga mabuligan ang imong guya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo, no fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdom, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang koneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayaras ang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini.
Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Makapila ka beses kung magpangapi sa adlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang ini maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin 4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi, ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bakterya. Mga carcinogenic foods o kung tigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kon mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung naghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga nangin paborito naton. Kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw! Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal. Nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi tagid. Makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausal sa processed kag cured meat, kaangay sang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham, mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag non-radioactive carcinogens nga mangintunaan man sang cancer. Kaangay sang paghaklo naton sang asbestos kag aso sang sigarilyo. Gani, likawan gid ang pagkaon sang batok o konsunog nga pagkaon. Makapila ka beses kung magpangapi sa adlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang ini maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin 4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults.
Apang dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubran ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon Balik din mo panakit siya platutunan Bombo Hanay so ito disayb ko ang report ni Bombo Carla Melifensor ang preparasyon pagpangaman sa aton kapulisan sa pagkuha na sang COVID curfew. Starting June 1 sa bugos nga probinsya. Dapat mangin massive naman siguro ang police visibility naton durante sa kagabihon sa paggiluwa sa mga tao batok sa mga criminal elements na kasi kung damo naman tao sa aton guwa tag sa kagabi ang oportunidad naman sa pinaton ka mga kauturan na maghimo sa krimen crimes against property, crimes against person basi magdawgok rumla mga insidente sa hold up, insidente sa robbery, insidente sa snatching, ang insidente sa mga kinawatay. Doon naman sa wala pa pandemic, tag pandemic, sa Andres Bacolod do, kunti ang balay ilim na di, mga resto bar, singalungan, hasta tagalaunas, 2 las 4, sing kagahon, pag pinuli sa mga bisita na, ginapang hold up, ginapang snatch, kahit ma-oportunidad mo. Ti sining pag-lift sa curfew, siguro honta, nga bisan pa paano, mauton natin, kung ito hidlaw, ginaton kadamaan nga mag-night out naman, nang way na bla limit, gusto ko ng oras puli, kaya way na limit, way na curfew, ang pagdagsa sa aton sining nga mga kauturan, Si Bombo Carla, may ara sa nga payagan ng kuagikan sa aton sa spokesperson sa Negros Occidental Provincial Police Office. May mga preparasyon na sila, may naplastar na. Anong payag sa aton sining anokpo? Ara sa peculiar report ni Bombo Carla May Defensor. Bombo Carla, come in. Bombo Dennis, so magpatigayon sa gihapon sa police visibility ang katapon sa kapulisan sa Globo. Bombo Dennis, kitungod yung iniyang curfew gin-lift gin-lift na hindi Bombo Dennis, no? Wala na sang curfew ang Negros Occidental sa Mandri sa Bacolod City, Bombo Dennis. So sa gihapon, kasi karon sa gihapon sa aton sila kapulisan sa Dopo, ang ila sining pagbantay Bombo Dennis. So sunod ka pulis sa talanta Abigail Donasco, so may posibilidad nga magkataas ang kriminalidad Bombo Dennis. No, kahit tungod nga halos tanan, pwede na makagwa, pwede na kagkuan Bombo Dennis. Ang mga balay ilimnan, pwede na maka 24 hours Bombo Dennis, no? Pwede na makapalapaw alas 12 ang mga ilimnan sa area sa Negros Occidental. So may posibilidad nga magkataas ang kriminalidad Bombo Dennis. Kagini sila at ipreparado naman sa pagbantay Bombo Dennis, no? Pagdugli sa ila sila nga pagbantay ay para at least nga malikawan ini nga mga insidente Bombo Dennis nga pwede matabo tungang gabi Bombo Dennis. Tikon 24 oras sa operation sa mga night life businesses naton. Siguro like this sa Bacolod Bombo Carla ang transportasyon dati 24 hours naman nila. Yes, Bombo Dennis, mayroon na posibilidad ito nga mangin 24 oras na gid ang transportasyon diri sa aton na Bombo Dennis. Sa antis pa pandemic makita nato ang mga salakyan Bombo Dennis nga mga PUJ alas 3, alas 2 pa lang nagagwa na ini sila bangod nga mayara iya sang mga pasahero nga gagagwa kung pinuli Bombo Dennis para lang ini no ang mga salakyan nga naga pauli sa mga barangays di Bombo Dennis, di malaka-laka na lang yun niyang makita naton. Pero kung siling ara sa syudad, makita giniya naton nga bisan kaagahon niya, makitaan gini naton ang mga salakyan nga nagapakagto pa kari Bombo Dennis. Kati sining mga kuan bla ning mga ilimnan ba sa matulog tiyangge lang, may mga singalungan bla Bombo Carla, malipay-lipay sila kay makapagusto na sila
painom dira, no? Kay why na limit mo sa una, ti pag alas 12, tawag nyo kasi nagagawa, maksugod dito, alas 9, alas 10, duha lang ka oras, ti pila man ang kamo na bising mga ilimna naton dira, kanugo na, hindi ka compensate sa gasto na sa kuryente, sa bayan din na sila nga workers, kung 2-3 oras mo na siya ma-open sa gabi, tapos ma-close naman, kay curfew na. No? So, ini nga pag batak sing curfew, for the city of Bacolod, na-lift na sa 24 pa. Sa province of Negros Oriental, starting June 1 pa ya ang lifting sa COVID curfew. Masin taguro makitaan tanang 24 hours buhi ng aton nga dalanon, Bombo Carla. Ang maganda ba matanis, no? So, bantayan natin ng pagtungtong sa Hunyo, bang madanis, kay diri sa syudad sa Bacolod. Ano na kita, no? Lift naman ang curfew sa Negros Occidental naman ba madanis. May posibilidad gina nga mangila busy ning aton sining nga mga dalanon buong madanis di ang mga income niya 24 oras di nagapasalamat man ini sila para makabawi-bawi man sa duwa ka tuig wala ini sila sa nga income buong madanis may income ini sila pero hindi gid katibangas so naglayo gid sa income nila before sang wala pa sa nga pandemic buong madanis kaya mo na lang ginapanugyan ni Pulis Lieutenant Abigail Lunasco nga mag-cooperar na lang gid ang aton sining nga mga pumuluyo para at least nga mabantayan kag likaw sa mga insidente buong madanis. Yes, buong madanis pamatayan nato nagpahayagi kay Pulis Lieutenant Abigail Lunasco. Despite ma'am no na nakalist na ang aton curfew is magdubli ang aton security ma'am, especially we expect na may mga establishments na open ang nightclub naton, bars and places of relax and recreation. Posible gid ini ma'am na mag-cause ang commotion or we're not expecting ma'am no, but worse is worse. Damo gid mag-away ma'am. So our preparation, police visibility police assistance desk man naton ara sa lugar nga sa kunduin naton ma-expect nga magkadto ang aton mga aton mga pumuluyo and amo na ma'am in return we would like to ask for the cooperation nga given na gintagaan tanin no sa privilege to remove the curfew is hindi naton pag-abusaran. Actually, kung police lang gid no, ang security ta medyo mabudlay gid ya ma'am no, mas magiging mahirap ma'am due to the fact na mo na may controlled hours before sa may ara aton curfew, but we cannot question the wisdom no sa aton good governor to lift this curfew. So amo na, we're asking for the cooperation na tani man hindi nila pag-abusaran ang aton curfew. Ma'am, na kinahanglan gid nga may discipline ma'am no, kay as much as we want to enforce the law and we are enforcing the law, we are looking for their safety and security and protection. Pero kung ang tao gid ma'am wants to have their way, budlay na sa amon. So budlay man na ma-invite naton sila sa mga police stations na so they have to cooperate. Sa aton mga pumuluyo no, we will be lifted the curfew will be lifted on June 1. So hindi na nagpasabot no na maagan-aganan ang aton security or maluwag ang aton security. Still, we will be enforcing stricter laws, we will be enforcing stricter security measures, especially dahil sa mga clubs na open every late in the evening para ma-maintain na naton peace and order dito sa Negros Occidental. Bumbuwag ka. Mayo man na, no? At sakto na ba ni si Ma'am Lunasco kung ati instance and discipline sa aton. Kung wala man lang tiya business, kung wala ka naman lang tiya obligasyon o wala ka na mabising bulaton niya sa tiyon sa kigabihon, hindi ka na magwa na stala, hindi ka sagad na butsara, paimuyo mo to sa balay mo para at least safe ka man, kaya hindi ka man niya basi mabiktima sa krimen o ranoda, kung pwede mo lang ganit bumukarla, kung mainom ka man sa gwa, o tidak lang sa inom sa balay mo, at least safety ka pa, taway ka pa. Pagka batsag mo nga daw bastante na,
Di kinaya way ka na risgo nga mag-travel pa kaya mas balay puti. Tulog ka na lang, safe and sound ka pa, Carla. Yes, sakto gina Bombo Dennis, no? Kung wala ka man lang yung prekurahon sa atong ang kagabihon nga Bombo Dennis, ni mas mayo na lang nga magapahimuno na lang para at least likaw sa insidente, kaga likaw ka man niya sa mga malain dira nga mga hitabo dira Bombo Dennis. So mas mayo nga maging safe man Bombo Dennis, no? Kay para at least nga ato sini nga mga kapulisan niya maka-focus gid sa ila sini nga pag libot man na Bombo Dennis sa mga areas kung sa diin may arasang mga nagainom-inom, may nabala Bombo Dennis kay hindi kayo to malikawan ng mga komosyon ko kaisa at least nabala nga mafokusan nila ang mga lugar nga pwede gid nilang ma-checkyaran Bombo Dennis. Sige. Bombo Dennis may report gikan sa patrol ini si Bombo Kalimita para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent of all number 1 sa Bacolod, basta radyo. Bombo. Salamat Bombo Carla, may defensor importante safe kita no to bal ko ginang everybody happy, everybody healthy mga kabanan. Ara magyapon disiplina gyapon sa ating kulingon sakto na kun wala man ta business da pemuyong ta sa balay ta no kung pwede mo na sa balay ta mag inom-inom na o da na lang ta makasave ka pa makasave ka pa kay ti kung sagwa kami ginom mahal ya mo alay pa kung sa mga sulod kasing bar mga diskuhan ka mahal da sa limnon pa sa balay lang nimo ya makasave ka pa sa kwarta makasave ka pa sa chimpo safety pa ikaw mga kabanan. O sa bagay sa kapulisan tawa yung problema kadamot sa mga patrol cars sa atong police bong, di ba? Doon sa mga nagligad ng mga binulan during sa pandemic, na ang aton nga mga LGU sa aton national PNP may maginapanghatag nga mga patrol cars, no? Sa aton mga kapulisan may motor cups, motorbike ginhatag gamiton sa aton nga mga kapulisan, may mga handheld radios, may mga iban pa nga mga logistics support nga ginhatag from the national government and from the local government unit. So aton police bisan pa paano ti obligasyon nila nagyapon nga mag-maintain sa nga peace and order sa aton yang sosyedad. Ti kun pasaway dakpa pati kina paramdudla patuluga to sa sa stasyon kung pasaway gid man siya patuluga para madudla mga kabanan no kay tiko sa sakto na kulang ta sa disiplina gamay-gamay lang nga kwanda gusto do pulo pasensya ta tapos dason nga inadlaw himo naman liwat tiko do recidivist na sa iya but sinihon peri-perimi na sa igmaoy da padudla abla prisuha abla kag patawatos barangay para ma-instill taman to ng disiplina sa aton sini nga mga kauturan. 30 minutos na naklikan stock na alaw na sapon. Sunod na report ni Bombo Grace Lane Lobaton nga payag sa aton sini nga spokesperson sa aton sini Central Negros Electric Cooperative sini nga ning plano sa incoming administration sa idalom ni President-elect Bongbong Marcos nga panubuon ang rate sang kuryente. Makabinan balaan ta naman bisan ano kamahal sang balayran sa kuryente ginaugtong tala na ang ato sini nga bubunot kiti importante man kuryente mo. Importante man kuryente sa aton pangabuhi presemente subo nga alay pa kun gabi mapaang init madulom ti kuy ka kuryente. Basta una, anam ng tao ay kuryente. Subugi ka daw halos na pila, 80% sa ato syudad na may supply ng kuryente. Pero kamahal. Kompararta sa iban nga riyon, yung kamahal gidi sa aton nga kuryente sa Negros. Mayo manikom na panubo. Mga kabinan, ang presyo. Kahit tanan tadi makabenepisyo man. Anong reaksyon sa kooperatiba? Diba, si kung magnubong presyo sa kuryente, basi mamoto aton kooperatiba, kaya lagko, madabla sa mga ginkuan na, kontrata nga mga presyo sa supply sa kuryente mo. Gusto natin na, ng bill mo sa kuryente, ang imo na konsumo, 100 kilowatts, amo ning presyo niya, amo ning balayran mo, pero ang mga additional charges ba, isa ka dangaw. Di ka balaw ka na additional. Pero mo inabutan, konsumo mo lang gina. Mo to. Pabutan tabi, tag 15 pesos per kilowatts hour.
100 kilowatts, pila na? Nawata mo daw 1,500 blayran mo. Plus sa dalom, mga charges tag 5 piso, sa mo sumahon mo daw, naghamboy sa 2,000 blayran mo. Anong reaksyon? Payag sa ato sining kooperativa, electric cooperative, especially sa Central Negros Electric Cooperative. Ang report ni Bombo Gracelyn Lobaton. Bombo Gracelyn, come in. Bombo Dennis, the sooner, the better. Amo na ang pahayag na ginbuyan man ni Maria Luisa Parroco, ang head co promotion section ng Central Negros Electric Cooperative o CONECO. Bombo Dennis, ining isa sa mga promesa sang President-elect Bongbong Marcos no samtang nagakampanya siya ang pag-rollback sang ining electricity, no? Presyo sa kuryente. Yes, Bombo Dennis. Aside sa bugas, no, kag sa fuel, isa ni sa mga target gid sang iya nga incoming administration amo ang rollback sa electricity. So maayo gid nga balita o Dennis kay wala siya nadula no sa priority list man bala. Kay tungod nga nagaaragoy kita sang aton sini nga mga electric bill no kon sa pagbayad na sang kuryente. So, according kay Ma'am Luisa, akon Maria Luisa Parroco, Bombo Dennis, isa siguro sa mga tanaw, no? O kung una nga tikang sang incoming administration sa pampamuno ni President-elect Bongbong Marcos kung ano gid ang rason nga nagamahal ang kuryente diri sa aton nga pungsod, no? Amo gid dapat ang mangin tuyo no una-una kag diri sa aton sa diri sa Seneco Abe may ara kita ya sang 11 pesos o kung sobra sa 11 pesos no may point something pa ni siya per kilowatt hour no sa bulan sang Mayo. Although nga kita ding pinakabarato sa bilog nga Western Visayas ug Dennis, mahal sa Japon kung natawon mo sa kabilugan bala sang Asia. Sa bilog nga kalibutan, ikaduwa kita sa Asia, kita ang number 1 according sa iya. Ay syempre ginalantaw man ang standing mo kung status. Ano gyud lang problema nga gataas no aton siniyang bill o kung ang aton sining electricity no diri sa pungsod Pilipinas. So maayo gid kung madayon ini sa first 100 days nga pagpamuno no sang Marcos administration. Bombo Dennis. Kung sabagay, Bombo Gracelyn, kahit ini mga empleyado, tas Seneco, konsumidores mo na sila mo, di ba? Gagamit lasing kurente. Di kung taas ang presyo sa kurente, mas masakit pagid sa mga kubos kiti, may obra, may ito di, may obra ka, kasi may obra ka ganit, garagoy ka ba, kikabahal mo. How about timo naton nga mga konsumidores, no? Nga gabayad man sang kuryente tagsak bulan ti gawa mo sini tipid-tipid ka lang ang suga na lang ang area lang sa balay mo ginagamit mo sinangatin yon amo na pasigahon mo kung way tao sa kwarto patyon way tao sa kusina patyon way tao sir patyon ng suga no kundi may tao amo na pasigahon para maka tipid-tipid kiti man na kung may inubayad kaya kung wala iti alang-alang ka pa mo dan ka pa budlay mga daan mo lang ka kurente mo Bombo Gracelyn. Sakto gina mo Dennis kag as time goes by ara kita sa pandemic labanan ga work from home so mas dako-dako ang mangin makonsum no sa ila sining kuryente sa ilang mga panimalay kag aside sa factor bala nga rason o kung ining pagkasakas ang electricity mo nang pagka tamaan gid sang expensive bala mo Dennis subong daan summer season pa. So the more nga taas ang ang temperature, no, pagkainit ni sa aton sining weather, mo Dennis, di kita gasabay man kita, ra man kita sa panimalay kitungod nga nag man kita na tungod sa pandemic. Ang pag gataas ang kuryente, no, kay grabe ang gamit. Yes.
gamit no sang electricity no consumption man. So ang mahimo sini Bomo Dennis hulton tagid no nga magpungko kag panilagan ta kag kung matigayon gani kay actually for the information no ang nag-implement sini sang electric cooperative iya man ni amay Bomo Dennis, during no? sang administration man the late former President Marcos, tatay niya Ferdinand Marcos. Yes, no, kung aton balikan bala ang pagpamuno man sang iya nga amay, sumayo man to gani isang amuto nga time. So dako ang possibility Bomo Dennis nga mahimuan gid ni sang pamaagi nga maka tibawas kita paagi lang sa pag matamat man nga pagnubo So dako nung pasalamatan sa aton nga consumers, especially diri sa Bacolod City, no, sakop sang Seneco. So aton lang bantayan kay isa sa mga necessities sa Bomo Dennis amo ni ang kuryente. So mas mayo pagid no nga magdungan man ang mga nagapanguna nga balaklon sa pagnubo. Kag syempre, no, gagamit kita daan niya adlaw sang kuryente. Kung wala kuryente, Bomo Dennis, may isa na daya ka activity sa imong nga adlaw ang ma-delay. Dako man nga epekto sa imong nga pagpangabuhi, especially kung ikaw may pamilya na. Bombo Grizzling, kung kayo magtanaw, mabarato na negro ang presyo sa kuryente. Kun ang gobyerno mismo ang mag-operate, gobyerno mismo ang mag-generate sang kuryente. Santa nga ari ini sa private sector, manubo mo na sa guruti, pila kanihot gid, no? Kaya siyempre, negosyo niya mo, kung sa tablang kuryente, imbes nga serbisyo tani, ang gagawas mo negosyo, kaya run by private sector, especially pilada ka mga kompanya, pero kung gobyerno ini yung mapadalagan, sang kuryente, may planta, power plant, gobyerno panag-iya, gobyerno mapadalagan, inaguro, pati ko mabarato Pero once nga sa kamotsing mga private individual, private company ti pagsiling ka privado, negosyo na mo. Kung ano man na yung mga saka sa import sila, ano man nga mga saka sa ilang overhead expenses, ipatong na gapon sa presyo sa kuryente yung supply nila. Puti, kita gapon nga user yung mga panabat, kaya ilalaman ako ng dugan sa expenses nila, pabayaan lang ko OS na ginansya. Private niya mo, pro kung gobyerno, sige, subsidize na da. Importante, CD pulso yung presyo, manubo nga presyo sa kuryente para sa pumuluyo, Bombo Graceland. Correct, gid, Bobo Dennis. So dapat magauna gid sang mahimo no, mahimo sang tikang ining government. Kay kung di mo ni pag-unahan Bobo Dennis, ang government kaluluoy man plus no ang core gid sang government amo ning mga Pilipino sa mga utod kita tanan Bobo Dennis. Actually bisan hindi kita binabilong sa pinaka mga pigado pero nagapang-haktroy man kita kada bulan sa Layran. Imagine nagalantaw ka sa kutador Bobo Dennis kay kalabanan sa mga kauturan ta kabalo maglantaw sa kutador no kabalo na sila kung pila Layran no kanila compare man na nila. So amo na nga sige ban may lang mga sistema sa kaugalingon nga kung wala ginagamit ang mga appliances na nga iban, patsun mo lang o kung hindi ka magtanya sa balay mo para wala ka na lang Bobo Dennis ang pagidula nga bill, no? Sa imong nga kuryente. So, amo na Bobo Dennis, pamatian tabala ang pahayag, no? Sang spokesperson man sang Seneco nga si Ma'am Maria Luisa Parroco. Within 100 days, mahimo yan na. Kasi amo man ang ginapangayo natin because alin sa pag-implement sa IPERO, no, nagmahal naman din ang electricity at the burden sa mga consumers. So, kasi yaman na isang father niya, sa mother niya project ang electric cooperative, si Mayo man na matabo na siya, ti kabay pagit nga matuod na siya nga matabo. Kasi makabulig na sa mga consumers. Per kilowatt hour. Pila ang per kilowatt, ma'am, hour? Ang per kilowatt hour natin, actually, kita yan sa bilog na Region 6, we have the lowest electricity, sa electric cooperatives lang. We have the lowest rate of electricity, no? Pero 11 plus na siya. But sa tutuod lang, isang lowest pa na siya. Kita ang pinakamahal na
nga cost of electricity sa bilog nga Asia, kay ikaduha kita sa bilog nga kalibutan. So yan mo na, nga kabay pa nga makaya gina ni BBM nga makanubo ang presyo sa electricity, kaya it will be a good ano man sa mga consumer. Kabay pa. Kahit ang plano yan sang iban nga mga department kaya pangwaon man ang mga VAT sa mga senior citizen pangwaon para ipalit sa utang, iya naman niya i-lower ang electricity. Di kabay pa nga mangin in tune man sa purpose ni President ni BBM nga amo na lower ang electricity, ma-lower ang bugas, no, amo na mga promises. So ang akon lang niya, although nga hindi man kita tanan gid ng palarigo sa choice ng president, ang aton importante gid pa umuyuan ang aton presidente, kita mo man gusto sang Ginoo nga we will pray for our leaders sa hindi siya naton ang iban sa aton hindi man naton siya namian, ang iban iblain ang boto, but we have to pray kung nagdaog na siya, so kay siya na ang nagdaog, so we will pray for the president nga at the ano man be para man sa welfare sa mga tao. So amo na pinaka-importante sa tanan. 11 point something ang Seneco na yan. Yes, ang iban tag 12 plus, ang iban mahal-mahal jud tag 13. So depende na sa kay may mga rates man ang gina-approve ang ERC mo, so depende na sa ginahatag nga rates sa aton. Well, ang una gid nga if you mean sa electricity, ilan taon ni BBME ang sitwasyon ang cost of electricity diri sa Pilipinas sa grabe gid ka mahal, why no? Kasi bagay na makitingalan yes kay ang tanan nga mga cost diri sa Pilipinas so ginapakarga naman ang isang gobyerno sa aton kay tungod grabe nga utang so ginakarga sa mga tao. Gobyerno mangin ano man kay pareho sa una bala nga kimpo sang national power corporation nga gina-absorb ya bala di may counterpart ang government para hindi matamaan ang mga tao. So we hope and pray matuman with our trillions of dollars na utang. I don't know no kung inatanan kabay pa. We pray for the president and the cabinet and the Senate and the Congress including our local government officials nga nabisan amo pa ni kalain sang panahon no laan na kalain ni nagamahan ang tanan wala na mga trabaho labanan no bataan naton do hindi na ganit eskwela ang iban so ang pigado do hindi nakakaon because ang pandemic na natabo so kabay pa there will be promises na maayo sa Pilipinas kabay pa gyud. Bombo Gracelyn, no? Takto na tialata nga kadamo sa mga contributing factors nga kama si Kurente. Diri sa Negros, diri sa Jose Visayas, sa Negros Island, may source kita diri sang sang power, arang geothermal Palimpinon power plant sa Baybanwas ng Valencia, sa Negros Oriental. Hindi na ginagahalin gani sa ato ng source. Ugat di kita source ang kurente naton nga mahal pa yung kurente naton ano mga factors na dira kaya damo sang sampaw damo sa mga pribado nga kompanya may mga transmission cost may mga distribution cost may dato na lang cost do ara mo ni nga tingala ang imo konsumo 11 pesos per kilowatt hour konsumo ka 100 kilowatts, labanan mo, 1,100. Muna na, prong sumada sa mga additional charges, may 5 ka pesos, may 2 ka pesos, may ang sumadas, dalon si bill mo doon sa kadangaw mo, habang Gracelyn. Nagalabanan mo din, is nga mga bill bala, especially di sa amon, no, personal namon. Wala kami ganubo sa 1,000, mo Dennis. Kasi Pabla? Yes, pinsara bala, ang iban ng... Ang Gracelyn? Ang wala ganubo sa 1,000, kinot na nakapagamit. Oo, bala pa mo Dennis, no? Kinot na no? Disiplina mo na ko galingon mo. But at the end, no? Sang imo balang bilda, kung balayran mo, mag-abot na, kakakibot ka nga, amo naman ni Japon, nagkinot na, natanat-sala na nga pa maaging, mo, para nga, bisan dara na lang malaman mo, Dennis, sa bills ang kurente, maka-less ka, kaya kung sa pagkaon, di mo mapunggan, kagaling mo magkaon, kaya syempre ka, panumdum ka man sang imo, agihuon mo, so dapat, energetic ka, busog ka, kaya kung gaubra kang gutom ka, masakit ka pa, mo Dennis. Sige, tibantayan ta niya. Gabay pa, no? Kahit mo handom tanan mo, manubo ang aton balayran tanan. Tubig. Hindi lang kurinti, tubig. Mas mayo pagid. Nubo nga presyo sa tubig. Kag sinaton maayo
nga supply sa tubig. Sakto gina, Babo Dennis. Pero kung may mga utang kita, medyo mabulubudlay pa. So, bantayan ta na, magpungko bala. Aton sa nibag-ong presidente sa Pungsod, Pilipinas. Sige. Yes, Babo Dennis, para sa pangalagad sa Bombo Hanay sa Udto, ini si Bombo Grace in Labato nag-report para sa Pamansang Radyo ng Pilipinas. Consistent. Overall, number 1 sa Bacolod sa radyo. Bombo! Damang salamat Bombo Gracelyn Lobaton. Tanan ka sinaka lang. Panikinala ko pa. Niko ano way kasaka si mo ya? Ngakon nga height amo man gyapon. Importante makasurvive gyapon yung Pilipino. At ang dali pagpanagad siyempre tutunan ng Bombo Hanay sa utos. Tambay na mo sa masunod nga programa kapon lamang. Upon si kay Bombo Just de Sus Madrigal. Inyo lagad, Bombo Dennis Rubica. Para sa Pamansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall. Number 1 sa Bacolod. Basta Radio. Bumbo! Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi, antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sangguya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakasini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface ng skin nga makatugas ang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Luyag mo bala nga mabuligan ang imuguya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapanas ang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini.
Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may buruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ng mga skin issue tugas sang balhas kag bacteria. Mga carcinogenic foods o kung tigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon, kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kung mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung naghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga nangin paborito naton. Kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw! Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal. Nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi tagid. Makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausal sa processed kag cured meat, kaangay sang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham, mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag non-radioactive carcinogens nga mangintunaan man sang cancer. Kaangay sang paghaklo naton sang asbestos kag aso sang sigarilyo. Gani, likawan gid ang pagkaon sang batok o konsunog nga pagkaon. Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang hindi maayo. 56 minutos na ang nakalipas sa takna nga launa sa hapon.
hapon sa aton sini nga mga pinalangga nga mga tagpalamati. Sa aton si Masuki sa mga nakatuni na sa aton sini nagasigabong nga frequency ang 630 kHz 630 sa lilisuan sa inyo sinitag sa kamaradyo. Sa malabutan sa aton si paguragwag, hello, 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 and good afternoon. Sa hindi malabutan sa gihapon, welcome. Gina-enjoy kita pinaagi sa aton sini nga live audio streaming. Pinaagi lamang sa pag-log on sa official website sang Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country. Ang pambansang radyo na Pilipinas, again, www.bomboradio.com, www.bomboradio.com. Gina-enjoy kita sa bugos nga Pilipinas kag sa bugos nga kalibutan. Iara man kita sa YouTube channels na DYWB Bombo Radio Bacolod and of course sa Facebook Live. Kagyara man kita of course sa aton sini nga cellphone, no? Kung na-downloadan ninyo sa YouTube o kung sa Bombo mobile app, ang inyo sinitag sa mga cellphone. Di syempre ang tupad ko diriya amo gini ang pinakapoderoso sa tanan, no? Ang unwavering power of radio, no? Ang ining radyo ni kung gusto ninyo nga makaangkon sang kaangay sining radyo nga normal nga pwede maliso, no? Kag wala nakalansang sa isa lamang ka estasyon mga kabombo. Pwede gi kamo, no, makaangkon sining nga radyo, no? Nagainaw-inaw nga ang pagka-bag-o niya sini mga kabombo, no? Pwede kamo diri makakadto kung mayara kamo sang radyo nga nakalansang sa isa lamang ka AM station ang inyo sining radyo, no? Pwede gid kadto kamo diri, ang importante nagaandar kag mapamatud-an naton gati nakalansang gid man ini sa isa lamang ka AM station nga ginhatag sa inyo mga kabombo, no? Pwede gid kamo ya makakadto diri kag ipabayluhan ang inyo sining nga nakalansang nga radyo ngati hindi normal ino. Ang aton ibaylo sa inyo nga radyo, normal, nga pwede gidya maliso, mga kabombo. Plus, ang nami pa diri kay maihatag kami nga 1,000 pesos cash para sa inyo. So, baylo na kamo sa nga inyo siniiya nga mga radyo, dira nga nakalansang sa isa lamang ka AM station. Okay? Philippine Standard Time, 1 minuto na lang gid ang nabilin, kag abot na kita, magatangko na kita, no, sa impunto 2:00 sa hapon, mga kabombo. Sa aton sining mga pinalangga nga matag palamati sa aton si Masuki, no, ti ari kita diri subong sa gihapon makauluan kita. Okay na kita dira sa mga kauturan nato, no, kinanglan makauluan kita. Aber sulusan digdra, relax kag i-divert ang panghuna-huna for the sake of our mental health, mga kabombo, no? Mag-ulu-unwind kita diri sa atong palatuntunan kahapon lamang, for this is the lighter side of the program sa DYWB Bombo Radio Bacolod. Ara na kamo dira mga kabombo, ti subong nga adlaw ginahiwat naton, no? Magasugod na ang aton sinilapit 16 kaadlaw sang aton sini nga pagpakita sa aton si pagpalangga, mga kabombo, sa aton sini nga pungsod. Ang aton si pungsod Pilipinas nga aton gidapat nga palanggaon, aton nga ipakigbato sa kun anuman nga mga pagsakop o kun anuman nga belittle sa aton si pungsod, being Filipinos, no, kinanglan niya hugpong kusog kita ya nga magpalangga sa aton sini nga motherland. So sini nga adlaw, every 28th of the month of May every year, mayara kita sang gina-celebrar. Today is National Flag Day. Pero pwede na siya matawag man nga National Flag Days kay sa nasiling ko na hasta ini tubtob ini sa Hunyo 12, no? This coming June 12 of this year 2022, we will be celebrating our 124th Philippine Independence Day. So from today
May 28 until June 12, mga kabombo, next month. Mga 16 gid ka adlaw, no? Ang aton sini nga hilway kita nga magpakita sa aton si pagpalangga. Sa aton sini nga pungsod, pinaagi sa aton sini nga pagwagayway. Sa aton sini nga national Philippine flag. Ang aton sini iya nga pungsod nun nga hayahay. So subong gid nga adlaw, today is the National Flag Day. Mga kabombo, no? So may kangtanan sina Yari Anay ho. Aton nga samsamon, aton i-cherish ang subong nga adlaw. Kung ano ini ka importante nga adlaw. Pet 78 sa bulan sang Mayo antes man kita. Maghiwat sa aton sini iya nga araw ng kasarinlan. Aton sini nga Freedom Day, aton sini nga Philippine Independence Day next month, mga kabombo. Yari suguran naton dire. No, subong nga adlaw May 28. Nagdiri sa atong palatuntunan kahapon lamang, may ipabati kita, may ipakita kita sa YouTube channel kag sa Facebook Live sa isa ka bahanon nga angot man sa ginatuwag balang nga pagpalangga naton sa aton siniiya nga pungsod. We Filipinos, no? Pinasahi ang aton siniiya nga rasa. Mambal ang ibanti, pinasahi man to sila, no, ang ila sining race. The Americans too are claiming nga pinasahi man ang ila sining rasa. No? Di kita nga Filipino dapat man ya nga mag-claim sina, no? Ang ating lahi, ang ating pagka-Pilipino, no? That is why we should be proud of being Filipinos, no? Dangal ng lahi, dangal ng lahing Pilipino. Kag ina, among aton si pambukas nga bahanon para gid sa aton si mapinalangga nga matagpalamati sa aton si Masuki, no? For today is National Flag Day. Yari, swak na swak gid ni. Produkto ini sang Bombo Music Festival 2000. This is the grand champion sang ginhiwat sa nga Ilonggo Music Festival. Kaamo na karon ang Bombo Music Festival, mga kabombo. Ang ini nga bahanon sa nasiling kuna, isa ka Tagalog song, no? Ang aton sini nga national language, of course, Tagalog, no? So today is National Flag Day. So we should love also our national language. Kaya isa na diri ang mga ambahanon nga nahuman pinaagi sa aton siniiya nga national language which is Tagalog, no? Ang ining ambahanon ginatiguluhan dangal ng lahi. Grand champion sang IMF BMF 2000. Gin-compose ini ni Mr. Edison M. Otañez kag gin-interpret ni Eileen A. Sabihon. Katahom-tahom nga klase sang kanta. Aton lang tawon kapamatian ang lyrics. No? I-grasp ta, i-embrace ta ang matahom nga lyrics, ang matahom nga mensahe sa sining bahanon sa subong nga adlaw National Flag Day, no? Ang aton sini bala nga pagka patriotic, no? Ang ginapukaw naton, relieve naton ang aton sini ginatawag nga patriotism, mga kabombo. Our love of our country. Yari, aton na toon sa Facebook Live, kapapamatian ang aton sini iya nga pambukas nga bahanon. Produkto sa Bombo Music Festival, Ilonggo Music Festival 2000 Grand Champion. Mga kabombo, ang dangal ng lahi. Ipinunlat hinubog ng madamdaming kasaysayan. Dugo ng kadakilaang umuusbong sa iyong puso ay kayaman ang alay mo sa inang bayan. Ikaw ay sagisag ng likas na kagitingan
magbabago. Buhay may itataya, karangal ay makamtan. Ang layo ng kaunlaran, isulong mo. Mabuhay ka, bayaning Pilipino. Dakila ka sa iyong mga pangako. Pangakong maglingkod sa kapwa, sa salita, isip at gawa. Ika'y bayaning Pilipino ng bagong panahon. Anak ng bayan, gawain may sadyang aba. Kabayanihay di nawawala, kahirapan may hahadlang, hamon ay lalampasan. Ang bawat taglay mong lakas ipakita. Mabuhay ka, bayaning Pilipino. Dakila ka sa iyong mga pangako. Pangakong maglingkod sa kapwa, sa salita, isip at gawa. Ika'y bayaning Pilipino ng bagong panahon. Manggagawang Pilipino sa lahat ng dako ng mundo. Lakas ay pag-isahin, kahirap ay harapin. Tagumpay mo'y tagumpay ko rin, ating abutin. Mabuhay ka, bayaning Pilipino. Dakila ka sa iyong mga pangako. Pangakong maglingkod sa kapwa, sa salita, isip at gawa. Ika'y bayaning Pilipino ng bagong panahon. Bayaning Pilipino, ito ay himig handog sa'yo. Tahom-tahom mga kabombo, no? Dangal ng lahi. Dangal ng lahing Pilipino. Kinanglan niya mangin na proud kita sa aton sinipinasahi mo. Gambal ang iban nga pinasahi ya ang rasa sang Pinoy. Dangal ng lahi, Grand Champion sa Bombo Music Festival, Ilonggo Music Festival 2000. Kaugalingon nga paindis-indis sang pag-compose sa mga original beautiful songs sang Bombo Radio Philippines, mga kabombo. Gin-compose ni Mr. Edison M. Otañez, kagin-interpret tahom-tahom nga tingog ni Eileen A. Sabihon, mga kabombo. So may kangtanan sina, mayara kita sang pagatukion man, no? Bilang kabahin sa aton si paghiwat sang National Flag Day, no? Bilang preparasyon sa aton sinipag dumdum sa aton sini nga kahilwayan, araw ng kasarilan, Philippine Independence Day this coming June 12, 2022. Liton kita makabombo sa aton siniya nga sa aton sining kahapon lamang today in history. Aton tukion ang matudtuod, no? Matudtuod nga kasaysayan sa aton siniya nga pungsod Pilipinas. Let's go sa aton sining nga Philippine history labi na gid sa mga
alpha generation dirao nagsunod sa mga millennials, subong henerasyon, kag sa bugos nga katawhan, sa bugos sa kalibutan. Ang aton siniiya nga kahapon lamang today in history. Sana sining ko na let's go this time sa aton nga Philippine history. With matching graphics, mga photographs, mga memorabilias, mga kabombo sa aton siniiya nga iga-feature diri kay subong nga adlaw National Flag Day. Well, sa kaangay nga petsa subong adlaw, Mayo 28 sa tuig 1898, mga 124 katuig na ang nakaligad. Isa ka bulan antes maman hiwaton atong historic no nga Declaration of Philippine Independence and the very first time nga ginhoist o kon balandrato kag gimpawagayway ang aton sining Philippine flag 124 years ago. So sa kaangay nga petsa, subong nga adlaw, Mayo 28 sa tuig 1898, mga kabombo. Mga 124 katuig na nakaligad sa Philippine history, sang nag-ibwal ang masandukot nga pag-ilinaway. Diri sa Pilipinas, sa tunga sang tropa, no, sang mga Filipino revolutionaries, batok sa mga dumuluong katsila. Ang gintawag Battle of Alapan. Natabo sa Alapan sa Imus, Cavite, mga kabombo, no? Kag amo ini ang pinakauna nga military victory sa pagpamuno ni General Emilio Aguinaldo. Pagkatapos sang kadalagan, giliyon na ginwagayway ni General Aguinaldo ang pungsudnon nga hayahay sang Pilipinas sa pinakauna nga kahigayonan sa Teatro Caviteño sa Cavite Nuevo, ukon ang karon nga Cavite City. Bilang pagdumdum sang among hitabo, ginahiwat kada Mayo 28 ang Philippine National Flag Day kag bilang pagsunod sa nasaad man sa Republic Act 8491, known as the Flag and Heraldic Code of the Philippines. Ang pag-display sang aton pungsudnon nga hayahay ukon Flag Days magadugay tubtob sa Hunyo 12 ukon sa adlaw mismo sang pagselebrar sang anibersaryo sang aton sini nga Philippine Independence Day sa maabot nga June 12. So ang Republic Act 8491, otherwise known as the Flag and Heraldic Code of the Philippines, states that reverence and respect shall at all times be accorded the flag, the anthem, and other national symbols which embody the national ideals and which express the principles of sovereignty and national solidarity, mga kabombo, no? So sa madasun nga bulan, subong nga tuig 2022 sa June 12, magahiwat kita sa aton ika-124 katuig man nga pagdumdum sang aton sining Philippine Independence. So from today, May 28 until June 12, mga kabombo, no? Nga pagwagayway, no? Pag-display, pagbutang sang aton sining Philippine National Flag, ang aton sining national flag sa aton sining mga opisina, no, sa aton si balay, sa aton sining auto, mga banderitas na naton mga kabombo, no, pwede gid in honor sa pagpakita naton nga hataga naton iya sang pagtamod, respeto ang aton sining pungsod, pinaagi sa pagwagayway o kung pag-display sa aton sini nga national flag, ang aton si pungsudnon nga hayahay. Tiyang pamangkot para sa aton sini mga bagong henerasyon, mga kabombo, ang aton sini nga pamangkot
especially sa aton si mga new generations, ang alpha generation, no? Ang karon nga henerasyon. Sino gani Tuto Inday ang naghimo sang aton siniiya nga Philippine flag? Atugin ang pinakauna gid nga ginhimo nga hayahay sang aton sini nga pungsod. Sino gani ato sila? Sa aton sini mga bagong henerasyon amo na ang pamangkot. So may kantanan sini mga kabombo, no? Bilang paghatag naton sang tribute sa aton sini isa sa mga ginakabig balang nga simbolo sa aton sini nga pungsod na binigay sa patag sang ginatawag kahilwayan. Ang aton sini nga Philippine flag, national flag. Ang aton si pungsod nun nga hayahay. Ginapabugal tagid kay lunsay iniiya nga mga babayi, no? Ang naghimo sang aton siniiya pinakauna gid nga hayahay sa aton pungsod. Amo sanday Marcela Marino Agoncillo. Ginakabig ini siya nga Mother of the Philippine Flag. Kaya amo gini siya ang namuno tahi sa aton siniiya nga pambansang hayahay, no? Upod sa iya siniiya nga bata nga si Lorenza Agoncillo. Kag ang hinablos nga babayi ni Dr. Jose Rizal nga si Delfina Rizal Herbosa D. Natividad. So tatlo ini sila mga kabombo yara sa aton siniiya nga Facebook live, no, sa aton sini nga FB live kag sa YouTube channel naton. Makita naton ang pila ka mga memorabilias, no? Ang mga kudak, ang mga pictures, graphics, no? Sang sining nga mga Power 3 nga mga kababayninhan, no? Ang taghimo flag makers naton sang very first nga hayahay sa aton siya pungsod. Marcela Marino Agoncillo, Lorenza Agoncillo, kag Delfina Rizal Herbosa D. Natividad, no? Aton kilalahon ang tatlo ka mga babayi nga amo naghimo o nagtahi sang pinakauna nga pungsod nun nga hayahay sa aton nga pungsod Pilipinas. Ini sa nasiling ko na pagpanguna ni Marcela Marino Agoncillo. Kag duha ka mga kabulig nga sanday Lorenza Agoncillo kag Mrs. Delfina Herbosa D. Natividad. Pagkatapos sa ginpermahan sadto ang Pact of Biak na bato sa tong December 14 of 1897, si General Emilio Aguinaldo na nag-voluntary exile sadto sa Hong Kong ang nagbisita sa balay ni Marcela Agoncillo kung sa din ang bana sini si Don Felipe Agoncillo nga isa man ka abogado, amo ang advisor kag family friend ni General Emilio Aguinaldo. Kag diri iya ginhingyo sa kay Marcela Agoncillo, ginhingyo abi ni General Emilio Aguinaldo sa kay Marcela Agoncillo nga magtahi gilayon, no? Hindi na pagpadugayon pa, magtahi gilayon sang hayahay para sa pinalanggang pungsod nga ang disenyo ginbase sa luyag ni General Aguinaldo. So kung ano subong nga aton siniiya nga Philippine flag, ang design niya sini ginbase sa luyag nga design ni General Emilio Aguinaldo. A design which would embody the national aspirations of all Filipinos. Dito kag nagdali-dali man sang pagtahi si Maria Agoncillo kag iya ginpabulig sa nasiling na naton ang iya sini kamagulangan nga bata nga babae nga si Lorenza Agoncillo nga sadto mga kabombo, no, nagapagidaron pa lamang sang 7 katuig. 7 years old pa lang si Lorenza Agoncillo nga bata niya.
ikabalo na manahi kay gintugluan sa iya sining Iloy nga si Marcela Agoncillo nga asawa ni Felipe Agoncillo. So 7 years old pa lang si Delphine, pito pa lang katuig si Lorenza Agoncillo, kag ginpaentra pagid agud nga madali-dali tahi kay amo ning request ni General Emilio Aguinaldo. Ginpaentra niya pagid ang hinablos nga babayi, no? Ni Gato si Rizal nga bata sa iya sini nga utod, no? Bali utod ang bata sang utod ni Gato si Rizal nga si Lucia Rizal nga nakapamana mga kabombo. Amo ini si Delfina Rizal Herbosa de Natividad. Isa 20 bata pa siya, wala pa siya nakapamana. Si Delfina Rizal Herbosa or Delfina Herbosa Rizal, no? So amo ni mga kabombo, nagkompleto na sila nga tatlo, gindali-dali nila tahi sa pagpamuno ni Marcela Agoncillo, ang amo nga very first ever nga ginhimo nga flag sa aton sining pungsod as requested by General Emilio Aguinaldo. Si Lorenza Agoncillo nibuluan nga ningin patriotic ini mga kabombo kag well-bred sang ulihi, no, kaangay sa iya sining mga ginikanan kag nangin maayo nga educator nga nagserbe bilang manunudlo sa Malate Catholic School sa sulod sang 50 anyos. Ginakilala gina siya ng bata ni Marcela Agoncillo nga si Lorenza Agoncillo kaysa ka respetado nga teacher sa Malate Catholic School sa sulod sang 50 years. Imagine. So sa nag-abot ang 1967, sa ginatagan siya sang Plaque of Merit para sa iya sini invaluable contributions sa amo nga bulutuan. O ginbaton ni Lorenza Agoncillo, isa sa mga taghimo, no, sa aton sini iya nga very first Philippine flag. That was 1967. Samtang si Delfina Herbosa de Natividad naman, amo ang bata sa mag-asawa, Mariano Herbosa kag Lucia Rizal Herbosa. Ang utod nga babayi ni Gato si Rizal, ining si Lucia Rizal Herbosa. Amo ining utod nga babayi ni Gato si Rizal. Kag ang ila sini nga bata, amo ni si Delfina. Hinablos bari ni Rizal, isa sa tatlo ka mga babayi nga naghimo ka nagtahi sa aton sini very first national flag. Sa huben nga edad nga 13 anyos, kung si Lorenza yang bata ni Marcela Agoncillo, no, that at that time mga kabombo, no, nagapanuigon siya sang 7 katuig. Ini naman niya si Delfina de Natividad. Ang hinablos ni Rizal, isa sa tatlo ka mga babayi, ang nagtahi sa aton sininga national flag sa edad mga kabombo nga 13 anyos. Imagine, no? 7 years old, 13 years old, ginpa-entra ka ginpa bulig ni Doña Marcela Agoncillo, mga kabombo, sa pagtahi sa aton sininga national flag. Sa huben man nga edad nga 13 anyos, ining si Delfina Herbosa de Natividad, nga hinablos ni Gato si Rizal, abi ninyo mga kabombo, nagsulod ini siya sa secret society nga gin tukod ni Gat Andres Bonifacio, ang KKK ukon ang katipunan. At the age of 13, nagsulod ini siya. Bangod luyag sini nga pamatukan kag batuan ang pagpamigos sadto sang mga dumuluong katsila, no? Parehas siya sa iya sini iya nga tiyo, sa iya sini nga tito nga si Jose, nga grabe gid ang pagpalangga sa pungsod. At the age of 13, ining si Delfina
di Natividad ang nagsulod sa KKK. Gusto niya makabulig siya nga pamatukan gid kag batuan ang pagpamigos sadto sa mga dumulong kat sila nga nagsakop sa aton sa sulod sang 333 years to be exact. Imagine, no? 333 ka tuig nga ginpaidalom kita sa pag-inakop, no? Sa pagpamuno sa mga katsila sa aton pungsod. Kagbangod sang pagbinuligay, sining tatlo ka mga kababaynhan, Marcela Agoncillo, bata niya nga si Lorenza Agoncillo, kag ang hinablos nga babae ni Rizal nga si Delfina Herbosa de Natividad, ahay na human sa sulod lamang sang 5 ka adlaw ang pinakauna nga hayahay sa aton pungsod Pilipinas and became known as the Sun and the Stars flag. Ang ini nga hayahay ang pinakauna man nga ginpawagayway sa bintana sang balkonahe sang balay ni General Emilio Aguinaldo sa Kawit, Cavite sa tong proklamasyon sang Philippine Independence sa tong June 12 of 1898 nga gindungan sang pagpatukar man sang pungsudnon nga bahanon sang Pilipinas ang Marcha Filipina kag ang Declaration of Philippine Independence. Ano ayhan ato ka historic nga adlaw, no? 124 years ago, damo-damo tawo sa tubang sang balkonahe ni General Emilio Aguinaldo. Mga kabombo, ang Teatro di Cavetinho nga ginatawag. So kung nagapamangkot kamo kun diin na subong ang pinakauna, no? The very first flag nga gintahi kag ginpawagayway sa tong June 24 of 1898, 124 years ago, mga kabombo, ang pinakauna nga flag, no, gintago ginaiya ni General Emilio Aguinaldo, ang aton sini nga pinakauna man nga nagpungko nga presidente sa aton pungsod. Gintago ina mga kabombo sang pamilya Aguinaldo, kag karon ang ini nga hayahay, yara mga kabombo. Sa gina panag-iyahan kag gina-manage nga museum sang pamilya Aguinaldo. I think nagtaliwan na si General Emilio Aguinaldo. Si President Aguinaldo nagtaliwan na. Ti gintago ina kag gin-preserve sa iya sini nga mga kabataan. Kag yara ini subong no ini nga hayahay naka-display sa family-owned and managed nga General Emilio Aguinaldo Museum dito sa may Baguio, mga kabombo, no? It is being protected from natural wear and tear. Ang original flag that was hoisted and waved by General Emilio Aguinaldo in Kawit, Cavite, 124 years ago. That was June 12 of 1898. Ara na to, amo na gani hambal ko sa inyo nga antes man kita iya nga mag kadto sa iba na pungsod magpanglugayawon, so be it, okay na iya kay damo ka mo kwarta mo, no? Why not? Why gid problema? Pero antes mo man aton ini anay kadtuan aning mga historical landmarks, no? Kapon gid kadtoa gusto naton nga kadtuan. No, aton sini iya nga local heroine, no, dito sa may Haro, Iloilo. No, ang museum man, mga kabombo. Subong, no, kung may tiyempo, kita kadtuan tani sa Baguio. Kaya nga, mismo ang mga pamilya ni Aguinaldo nga nabilin, no? Aya sining mga nagkalabilin nga pamilya, mga kabombo, ang nagahambal nga kung mahimo palang damo gid nga mga Filipinos, especially mga young people, nga magkadto diri kag lantawon ang very first flag, mga kabombo, kay ginakahangawan na nga mag-decay ini, no, kag hindi na makitaan sa mga pumuluyong Pilipino na binigay sang karon generasyon. So they are inviting people to go there and visit and watch personally sang sini nga very first national flag naton, mga kabombo, nga gintahi, no, nanday Marcela Agoncillo, ni Lorenza Agoncillo,
of course sang hinablos man no sa aton sini iya nga national hero mga kabombo nga si Gat Jose Rizal no ang hinablos niya nga si Delfina Rizal Herbosa de Natividad. So amo ni mga kabombo ginapangayo gid ginaayo gid sang pamilya no sang sini nga nabilin nga pamilya sa aton si very first president kasi General Emilio Aguinaldo nga kung pwede makit-an gid ini ma-witness makit-an sa duha ka mga mata sang pumulong Pilipinhon labi na gid sa aton siniiya nga mga bagong henerasyon ang ining dali na lang gid no nga magkalatagak na abi no nga original flag nga gin hoist hukon gin pagwagayway 124 years ago no sa ila siniiya nga mansyon dito sa may Kawit, Cavite, mga kabombo. Ara ina sa General Emilio Aguinaldo Museum sa Baguio City. The Aguinaldo Museum here keeps the original Philippine flag waved by General Aguinaldo in Kawit, Cavite upon the Declaration of Philippine Independence on June 12, 1898. Mga kabombo, no? Grabe, no? Kung pwede pa lang makadtuan nato na, no? Huwag maging dayuhan sa sariling bayan. No, kadtuan, mahambal sa, ikaw man lang yan, Miss Jazz, wala ka kadto to. Di sa mga wala pa nakakadto, kadtuan, tato mga kabombo, no? Kanugon, nga kung mapudpud na bala. That is why they are trying their best, kapangayo sila sa mga bulig, sa mga experts, no? Sa iba na pungsod, kung paano ini nga i-preserve mga kabombo ang ining very first flag nga ni naging pawagayway 124 years ago, no? So ara ina makita nato na sa aton si Facebook Live inang naka-encase bala no sa glass ang nasambit nga national flag, no? Gina-manage ni sa Baguio City pinaagi sa mga descendants ni late General and Philippines First President na si Emilio Aguinaldo. No? Ang ini nga museum bukas ini sa publiko para maapresyar sa mga Filipinos of all ages labi na gid sang karon iya nga henerasyon mga kabombo, no? Ngati makit-an antes pa man magkalapudpud although they're trying their very best, no? Nga ma-preserve gid ini mga kabombo, no? Ang descendants si Aguinaldo nagahambal ti as part of our love of our country. And the flag goes on and on. Instill more patriotism in the hearts and minds of every Filipino. Labi na gid sa mga young people, mga kabombo, no? Ang great-grandson bala, no, ni General Emilio Aguinaldo. Kasi Emilio Aguinaldo Mendoza Suntay III. One time naghambal siya. No, great-grandson, no? Apo sa tuhod, no? Great-grandson mo. Apo sa tuhod ni the late General Emilio Aguinaldo. Kay bata niya ni sa iya sini nga youngest daughter nga si Cristina. Naghambal siya nga we are inviting the Filipino people to visit and see. He would always remind people who visit the Aguinaldo's Clans Museum in Baguio City. Gina-remind niya nga kadto kamo diri. Agud makita ninyo ang original Philippine flag. Naging pawagayway sa iya sini nga lolo, the great-grandfather ni Suntay gani ang apo. Itahom-tahom, kadto tato bala. No, kung may ara kamo sang panahon, di kay kung magambal kita patriotism, ginalakipan ini sang pag-honor, no? Honoring and respecting our flag nga amo ang simbolo sa aton si pungsod as a free nation, no? Bilang hilway na nga pungsod sa dugay na nga panahon, no? The flag symbolizes the very freedom that Filipinos continue to enjoy now and for the next generation. Amo gini ang goal
sang pamilya, no, ni Aguinaldo, mga descendants niya, nga to convey, no, ang mission nila, to convey sang feeling of patriotism, truer to what our flag truly deserves by encouraging people to physically be a witness to its existence while it lasts. Samtang nga ara pa ang amo nga Philippine flag nga nasulod sa isa ka glass pero naamat-amat na gid nga nagakapudpud mga kabombo antes pa man mapudpud ka hindi na naton maapresyar makitaan in full ang very first flag. Ang ini nga tela. Although this is not just a cloth, not just a thing, but definitely hindi man ini artifact that should be kept shielded and locked away. Instead, it must be shared, seen, and felt by every Filipino. Kaya aton siniya pagpalangga sang pungsod. Kung ano ang gina-istorya sini sang amo nga very first flag. Agin pawagayway ni General Emilio Aguinaldo 124 years ago. Ikadto tatuha sa General Emilio Aguinaldo Museum dito sa may Baguio City, mga kabombo. Especially today, kay ti National Flag Day or within the 16 days antes pa man ang until sa June 12 naton nga 124th Philippine Independence Day. At least mga kabombo, no, sa aton sa mga bagong henerasyon may nakuha kita diri, no, nga mga importante nga mga mga true facts, mga kabombo, may kantanan sa aton sini nga national flag. Kung sino ang nagtahi sining tatlo o ang nagtahi nga tatlo ka mga kababainhan, mga kabombo. Marcela Marino Agoncillo, the mother of the Philippine flag. Lorenza Agoncillo, daughter of Marcela Agoncillo. And Delfina Rizal Herbosa de Natividad, niece of Dr. Jose Rizal. Amo ni sila ang flag makers ng very first Philippine flag. Philippine Standard Time, 39 minutos na nakalipas sa tak na alas 2. Magabuya ako na isang pila ka mga panumdom. No pagbalik naton, magabasa na kita sa inyong siniya nga makasaysayan. Pagkatapos, ginamang sini. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakasini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface ng skin nga makatugas ang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Luyag mo bala nga mabuligan ang imong guya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo, no fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne.
Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Inibangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw, dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayaras ang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Makapila ka beses kung magpangapi sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang dapat naman ini nga hagan-haganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ng mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Mga carcinogenic foods o kung tigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer.
Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon, kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kon mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung naghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma. Time, 46 minutos na nakalipas sa tak na alas 2 sa hapon, pabalik kita diri sa atong palatuntunan kahapon lamang. With me, Miss Jazz, here para lamang sa inyo. Abi magsulusandig daanay, mag-ulo-unwind antes pa man naton tapuso ng aton siniiya nga mga nabilin nga mga responsibilidad. No? Mga buluhaton sining adlaw sang Sabado. Thank God it's Saturday, mga kabombo. By the way, gilantaw kung aton sining kali nga 124th Philippine Independence Day anniversary, no, next month, June 12. It is a Sunday. Domingo gali nga adlaw, mga kabombo, no? So, pwede gid nga maka lagaw-lagaw kita, dalo na mga kabataan, kadto ka mo sa isa ka lugar nga very meaningful, no? Kag i-expect sa mga kabataan kung ano ka importante ang adlaw sang PET 74 sa bulan sang Hunyo, mga kabombo, no? It's gonna be a Sunday, June 24, 2022. So pabalik kita diri sa atong palatuntunan kahapon lamang, subong adlaw National Flag Day. No, kag ginapanumdum naton ang aton si matag palamati bisan sa mga salakyan nyo bala, no? Butang kamo dira sang bandireta ang flaglets bala. Butangan do ang aton sini nga Philippine flag ipawagayway, no? Simbolo sa aton sini pagtibong sa aton si kogalingon pinalangga nga pungsod, no? Tibong naton kag mangin proud kita nga kita ang hilway nga mga Filipinos. Kag sa mga opisina bala, no, butangan, especially sa mga opisina sa aton sini nga gobyerno, no, sa government offices and agencies, no, no makahuluya man nga kamuya mismo hindi mag-display, no, sa inyo siniya nga mga edifisyo. Kaya ti dapat kamo ang diri mangin ehemplo, no, para i-follow sa mga pumuluyo, no. Pwede gid sa aton sini mga balay, no, ti isa insakto lang pamaagi ang pag-display sa aton siniya nga national flag, ang pungsod nun kahayahay sa aton siniya nga pinalanggang Pilipinas. So yari na kita sa aton sini nga main menu, ang aton sini nga pinaka-menu sa aton palatuntunan kahapon lamang, ang inyo siniya nga mga kasaysayan. Sa sini nga adlaw nga aton sini nga letter sender, nagapakilala lamang sa kay Delmo, no? Si Delmo is 50 years old, sang Binalbagan. May ara man siya sang hindi gid malipatan nga kasaysayan or mga inagyan sa kabuhi nga hindi niya gid malipatan hasta nasubong. The sting of that particular happenings sa iya sini nga kabuhi. Nagamurto siya sa subong ara pagin mga kabombo. Ano ini? Aton ini nga igasaysay. Pagabasahon ko ang kasaysay ni Delmo, 50 years old sang banwa sa Binalbagan. Iyagin suguran pinaagi sa pagsiling, Dear Miss Jazz. Maayong hapon sa imo, Miss Jazz, kasi sa mga tagpalamati sa imo palatuntunan kahapon lamang. Gusto ko lang nga mag-greet sa imo, una, kag sa makaupdanan mo dira sa Bombo, kay kami maukod gid nga tagpalamati sang Bombo Radyo. Kalakip na dira ang imo palatuntunan kahapon lamang. Kabay pa, Miss Jazz, mabasahan mo man ining akon sini nga sulat. Sa mga kaupdanan mo dira sa mga dramatista ninyo na nag-enjoy gid kami sa pagpamati. Hindi kompleto, Miss Jazz, ang amon sining adlaw kung hindi kami makapamati sa Bombo. Kabahin na sa amon siniiya nga pagpangabuhi ang magpamati sa Bombo. Tawag lamang ako sa kay Delmo, nagapanuigon sa 50 anyos. May duha ka mga kabataan, kag may asawa.
tawagon ko lamang akon sining asawa nga si Lulu, Miss Jazz. Pero, ang klase sang pag-asawahay namon, Miss Jazz, hindi amo o kun abnormal. Kay bangod, nagaupod kami sa sulod sa isa ka balay. Pero, wala kami nagahulid. Sa lain siya nga kwarto upod sa amon siniiyang kamanghuran nga bata. Ako ya didto man sa pihak. Kung mamangkot kamo kung ano ang pinakarason, kay hindi pa man kami yung mga tigulang, sa masami ang mga tigulang ya, companionship na lang ni Miss Jazz mo. Nagalain-lain na sila, kung diin sila luyag nga tulog kung gabi, may ara man nga nagahulid sa gihapon, nag-off the night tulog, isa lang ka katre, pero may ara man mga tigulang nga hindi gusto mag-upod, kaya daw nagaano sila, naga-irinaway, kaya tuto siya sa piyak, ari man di sa piyak. Pero at least sa gihapon, padayon sila nga pag-upod ka ang pagpalanggaan ay ara sa gihapon, no? For the sake of the so-called companionship. Pero amon sang akon sining asawa, Miss Jazz Lain, inibangod, kay nadula na ang trust sang akon sining asawa nga si Lulu sa akon, nga ang pamangkot sinong may sala. Wala na sang liwan, Miss Jazz. Ako, nga bana. Hasta subong yung Miss Jazz, upod ko na ang malain, balang daw kaangay nga murto. Sa amon siniiya nga pag-updanay bilang mag-asawa, sang akon siniiya nga asawa, Miss Jazz. Ini bangod, nasulod sang pila na namon katuig nga pag-upod bilang mag-asawa. Natabo ang isa ka hitabo nga amugid ang nagpadula sang trust pagsalig sa akon si asawa sa akon. Nga hasta subong, Miss Jazz, hindi ko pagid siya mabalik. Hindi ko mabalik-balik. Pero, naga-updanay kami sa gihapon. Una sa tanan, pasalamat ako sa mahal nga makaako kay ang asawa ko for the sake sang amon si duha ka mga kabataan nga palangga giniya kag palangga kuman. For the sake sa amon sini nga 2 kids, wala siya nagbiya sa akon. Wala kami nagbulagay physically. Pero emotionally, Miss Jazz, ang espiritu sang pag-asawahay namon niya nadula gid. Bangod kay ti nadula man, nawasak man ang trust sang asawa ko sa akon. Sa ano nga rason? Balaan mo, Miss Jazz, sa tudtod lang, hindi ko man nga ginaalsa ko ang akon sa kagalingon na bangko. I am a good guy, naturally. Bisan pa man kuton mo pa, hindi lang akon si maginikanan, kundi ang akon siniiya nga mga upod sa trabaho, ang akon si mga friends, ang mga nakakilala sa akon. Kaya hindi ko yung malain na klase sang lalaki. Kag hindi man ko, Miss Jazz, babahidor na klase sang lalaki. Ang pagpangbabayi, Miss Jazz, wala gina sa akon siniiya nga listahan o kon luyag ko abi ngay muon kay ti especially sang ara na nga may asawa na ako kag duha ang amon sini nga mga kabataan. Pero Miss Jazz, amo nang ginatawag tuod nga tawo lang ako kag lalaki lamang ako. Nagsugod ining rason kung nga ang asawa ko, Miss Jazz, wala na nagahulid sa akon kag lain na gid aya sini pagtamod sa akon, Miss Jazz. Hindi na gid amo nga sang una ti kampante ko, Miss Jazz. Kung ang iba naghambal nga ti best wife, mahambal ko nga ti ideal and best wife man ang akon si asawa nga si Lulu. O galing, Miss Jazz, na tabo ni nagsugod sang nagkit-anay kami sang akon siniiya nga ex-girlfriend. Hindi man ako kani Miss Jazz nag-una bangod sang ginatawag nga social media. Sa madugay na nga panahon, that was high school
Hasta na lang nga mag-college kami, hasta na lang nga kanya-kanya kami banas, hasta na lang nga nakilala ko si Lulu, kag napakapangasawa ako, kag ang ini nga ex-girlfriend ko, Miss Jazz, nakapamana naman, ugaling sang time nga pakig-communicate siya sa akon, nabalo na siya. Sa hubin nga edad, nabalo siya. Wala sila sang bata sa iya siniiya nga nagtaliwan nga bana. So bangod sining social media nga ni Miss Jazz, liwat nga nakipag-communicate ang akon sining nga ex-girlfriend sa madugay na nga panahon. So ako bilay Miss Jazz, sa nasiling ko na wala ko sang bad blood sa kay sino pa man. Bisan sa akon sining nga mga ex. Pero ini siya, Miss Jazz, amo giniya nagdugay, gid kami niya. Ato yung mga flings lang to. Ining nag-communicate sa akon, amo gini siya nagdugay na. Di akoon kuman niya there was an excitement on my part sa nakipag-communicate siya sa akon sa social media. Pero tindugan ko yang may asawa na ko kag may mga kabataan. Dito, Miss Jazz, padala message. Wala man ini nahibaluan sang akon sining nga asawa. Pero sang ulihi, sang time nga daw hindi nagid amo ba na Miss Jazz, nakamuno ako sa akon sining asawa kay nagapanghagad na ning ex-girlfriend ko nga magkitanay kami. Iti magabakasyon siya diri, kay ato siya sa Manila, magabakasyon siya diri. Iti dagadiri man ang iya siniiya nga mga ginikanan. So amo to, sang time nga daw may plano na nga magbisita diri ang babae, nakamuno lang ko pahapyaw sa akon siyang asawa nga si Lulu. Dahil kilala mo ang akon si ex-girlfriend, dumduman mo, kay gin-istorya ko man ni sa iya, Miss Jazz mo. Same thing man, nga ang iya sining nga mga nanginobyo sadto man, gin-istorya niya man sa akon. Sang knowing each other pa lamang kami, antes kami aging kasal. So amo na ka ideal kung tani sa amon siniiya nga pag-asawahay sa akon sining asawa nga si Lulu. Ugaling kay amo niyang natabo. Napahapyaw ako naghambal sa iya nga kasi magbakasyon diri, kilala mo to ang akon sining nga naging girlfriend. Inistorya ko sa imo. Naghambal mo ako, wala nakita ko siya sa Facebook. Pero nagbalibad ako, Miss Jazz, kay ginpamangkot ko dahil sa asawa ko, abdik man ang asawa ko, friend ka mo sa Facebook. Naghambal pa ko ganit, Miss Jazz, nga hindi wala, nakita ko lang siya kay friend siya, sang friend ko sa FB. Nakibot gani ako. Wala lang to sa asawa ko, kay di pahapyaw ko lang, Miss Jazz mo. Pero nagapaabot na ko to yang nga manug-abot kang magabakasyon diri ang ako sing ex-girlfriend. Hasta na lang nga nakitanay kami, wala kabalo ang akon sining asawa. Hasta na lang nga masami kami, ginahaga niya ko nga magpama. Hasta na lang, Miss Jazz, nga nahulog ang akon sining nga buot. Hindi man sila nga 100%, kundi may gamay nga porsyento na nagbalik ang akon buot sa iya. Miss Jazz, kung tani, nugid na lang ako sa asawa ko. Sa prangka nga sugilano, Miss Jazz, natabo kami once lang. Bangod kiti ang babae, gid ang nagapanghagad sa ako. Pero, sumugod sa tuwi, Miss Jazz, naghambal ko, hindi, gid kuya. Pero natabo kami once. Kaya malain pa, kaya nakahibalo ang akon sining nga asawa sa iban. Kag dito niya na ibaluan, na nagapakikita ako sa akon sining nga ex-girlfriend. Kag isa sadto kadlaw na mangkot siya sa akon, is it true? Ano kadalom ang inyo sining nga relasyon sa karon? Wala na ko, Miss Jazz, kaya hindi ko gusto bala nga i-fool ko pang asawa ko. Kaya ginuiban ko na siya nga daan. Once man lang, Miss Jazz. Pagkatapos na to, amat-amat na ko yung nagpalayo sa mga babae. Sala ko, gid. Dako, gid akon nga sala. So, sa pagpamangkot sa asawa ko, wala na ko yung nagbutig, Miss Jazz.
Kinabalan ko siya ti kiss ama lang to kay siya gid ang nagpamilit sa akon. Mas just ang ginakahadlukan ko natabo gid. Nagilibiyo na akon sining asawa. Nagpamatod gilayon nga magbulagay kami. Grabe mas just ang akon siniiya nga pag-ayo sa iya nga patawaron ako. Kaysa amuto nga panahon sa nibaluan niya, amat-amat na to isapwera ko ang babae kay na-realize ko mas just mo. Pasensya tao man lamang ako, nadala ako sa amo nga pamilit sang akon si ex-girlfriend. Makabig ko nga dako nga temptasyon sa akon si kabuhi bilang isa ka married man. Pero natatabo kami mas just sa moto. Wala ko na hinago pa sa asawa ko. Ginsugid ko sa iyang tanan-tanan nga amuman ang rason ko nga ati gusto nga magbulagay kami sa asawa ko. Pero nangayo ako sang chance sa mas just. Second chance. Grabe man to mas just. Pila ka binulan para lang gid nga mapunggan ko ang asawa ko. Ang amon si duha ka makabataan nagmalasakit mas just bangod kay ti amo ni bisan ang makabataan namon ginpapili niya kung sino diin sila maupod. Ang duha namon ka makabataan mas just sa laki kag babae. Ito nga man. So bangod sa to mas just I tried my very best nga hindi magbulag akon sing asawa sa akon. Nangayuid ko isang patawad even to the point na nagluhod ako sa akon asawa. Inako ko nang mahuyang ako. Grabe mas just ang akon si pagpangamuyo. Sa maayo nga palad mas jazz. Bangod kay ting amo si mga kabataan na gami na sakit na emotionally disturbed sila mas jazz. Kaya nabaluan nila kay papilit sila sang ila siniiya nga mama. Kung diin sila maupod. So apektado gid ang amon si makabataan. To the point nga ginhambalan ko ang asawa ko nga gusto mo nga maglalain ng mga kabataan ta. Isa man lang na mas just ko nga ang nagapabilin-bilin man siya bangod ka isa sang rason ang maamon si mga kabataan. Hasta na lang nga nagdesisyon siya nga hindi kami magbulagay. Pero ginprangka niya ko nga wala na ang iya sining trust sa akon. Kag amat-amat samtang nga nagaupod kami mas just didto nagsugod nga didto siya sa kwarto sa amon sini kabataan nagatulog kag ako ya mas just ari na di sa amon sini nga master's bedroom. Ang tanan nga konsekwensya sa nangin sala ko mas just bisan once lang. Tigin baton ko gid masakit man. Samtang ginasulat ko ini mas just ang akon sini kasaysayan. Wala pa gid nagbalik ang akon siniiyang kaasawa sa akon. Although nga ara na nagasapak na siya sa akon, pero makitaan mo lang bala mas just nga para lang gid sa mga kabataan. Bisa na amon si pamilya mas just amat-amat na nga nakamutik sa amon siniiya nga daw hindi amo nga relasyon sa asawa ko. Dugay na mas just. We go to sleep separately. Ang ginaano ko lang, kung arang mga kabataan, daw sa kanatural man lang, ang serbisyo sa asawa ko, ara. Pero makitaan mo nga tilabnaw na mas just, kung pamangkuton ko siya gani, wala na gid. Kaya wala na gid ko, amat-amat na nga ang akong siniiya nga pagigugma sa imo, kung sa ginhimo mo man. Pero mas just, grabe gina akong pangamuyo. Nangayo ako patawad sa Diyos, sa nahimo ko nga pagluib sa asawa ko sa pagkahuyang ko. Pero kapangayo ko, isa lang ginagay pangayo ko sa Dios nga patawaron gid ako sa asawa ko kag mabalik amat-amat iya sini nga pagpalangga sa akon. Mas just samtang ginasulat ko ini nagalalain ako sa gihapon, pero at least isa kami gihapon ka balay nagaupod sa akon si asawa nga si Lulu. Kaya isa kung wala ang mga kabataan, wala niya ko ginabugno eh. Kung ara mga kabataan, kaya amo na daw ka natural lang. Sa karon mas just amo nang akon sini ginalainan gid sang buot.
kag ginapangamuyo ko gid nga kabay pa nga ang pagpatawad sang asawa ko sa akon hasta bala nga ang pagpatawad niya nga i-allow niya ang kaugalingon niya nga magbalik kaya sini ang pagpalangga sa akon. Ako ko Miss Just, this is my fault. Akon inisala. So nagahulat ako nga kabay pa. Mabalik kaya sini iya nga pagpalangga sa akon. Although nga nabuka na ang pagsalig niya sa akon pero I'm willing to give my best shot. Amat-amat ini mataod-taod agod nga magbalik man ang iya sa pagpalangga sa ako. Miss Just, nagsulat ako bangod gusto ko nga makapautwas. Kag kun ano nga ako si buhaton amat ko ma-rescue ang akon sini nga asawa nga amon sini iya nga relasyon as husband and wife. Paliw gatagi ako sang laygay ang tagpadala ang aton sini nga letter sender si Delmo, 50 years old sang Banwasang, Binalbagan. Well, sa imo Delmo, no, mayo man kay ti ako unta. Truth hurts, reality bites. Imo gid sala. Wala na sang dapat rin nga basulon pa, ikaw gid. Kuti hambal mo ti nagaako ka man nga sala mo kaga gapangay ka sang pagpatawad nga ti tao man lamang ikaw nangin mahuyang ikaw amo nang imo siniiya nga pag-ako, no? Sa paghambal nga ti tao man lang ako nangin mahuyang ako. Rason man gani nga wala ko tuwagin sige. Bangod kay ti palangga ko ang akon pamilya. Siling mo amo na ang gusto mo subok. Kung anong imo si buhaton ko, paano pabalik ang trust bisan 50% lang sa imo sini nga asawa sa imo. You know what? Inchakto gina Delmo sa mag-asawa o kung sabisan ano man nga klase sang relasyon, no? Once nga ang trust maguba, once nga ang trust mabuka daw kaangay bala sa isa ka vase, budlay na iya, itaod-tauron ang mga broken pieces, no? Do sa kaangay na sa vase, mga kabombo, sa flower vase. Kaya mo man na how much more sa relasyon, no? Once ang trust gani maguba, budlay na gid na ibalik. O galing kay wala man niya wala man sang imposible sa ginapangayo mo kay ti ginahambal mo gani nga wala na tutanan nangayo ka sang patawad. Ang imo lang kuntani iya nga matagan ka tsansa nga magbalik, no? Sa imo Delmo, you can't blame your wife at all. Ikaw gid. Ano kasakit sa asawa nga baluan nga nagka one night stand, one time nga nakipaghilawas sa ex-girlfriend. Ano ay han kasakit kung sa ano pa nabuka ginang yan sini nga tagipusoon. Nadula ang trust. Pasalamat ka kay tinagstay ang asawa mo. Although amo na abnormal ang inyo siniiya nga pagsinalayo sa sulod sang balay as husband and wife. So don't forget to pray, no? Wala sa imposible since nga ginapakita mo, ipakita mo doble, triple ang imo sa pagbag-o nga hindi na gidto hindi na ka magka-committer sang nasambit nga kaangay nga pag luib sa imo sining asawa nga si Lulu. Kung pwede pa lang, no, wala labot sang pinakataming mo diri nga kabay pa nga ti amat-amaton sang Dios hapuhap ang tagipuso ni Lulu kaya sining interbeing as a wife nga madula, no, ang sakit. I'm sure ara nang hurts, no, kung nga ang asa subong asawa mo amo na kaya nadula gid ang iya sining trust sa imo, no? So ang imo sinihimuon Delmo, no, amat-amata gid kang ipakita sa iya everyday kung pwede pa lang pangaluyag ka, no? Pangaluyag ka sa iya although kung wala ang mga kabataan, I'm sure, no, iano niya ka snabo niya kasi na kay for the sake lang sa mga kabataan kung nga nag-stay siya. Pangaluyag ka, ipakita mo sa iya nga sising-sisi ka talaga, no? Na nagahinulsul ka gid. Do your very best, no?
Kwaa sa liwat ang kilig sa asawa mo, pagpangaluyag. Kung ano da ang pwede mo mahimo nga, hindi bala makaindi ang asawa mo, no? Pagpalangga, dublihon, triplihon. I'm sure ya kami nga babayi, amo man lang ng amon siniiya nga. Mababaw lang po ang aming kaligayahan. Although nga ti sa sinaiya nga sitwasyon, budlay na iya kay ang trust na dula. Pero, sige lang, amat-amat lang. Sa ngalan nga, isa lang kamo dira. Amat-amat. Pangaluyagi ang asawa mo every day. Ano ang yan sining mga likes nga ginahimuon mo sa iya? Ano ang mga nanamian niya? Himua. Kung isnabya ka, so be it. Hindi ka magmangin sensitive kay sala mo baladel mo. Ipakita mo sa iya nga, i-prove mo sa iya nga you are worth for that so-called second chance. For the sake man sa inyong mga kabataan. Para nga magmangin isa ka mo kang magbalik na siya. Sa inyo siniiyang kwarto, tulog together, no? Kag, ang pinaka-importante sa tanan, don't forget to pray. Pray without ceasing, nga kabay pa, ang Diyos amo ang magahapuhap, magabag-o sa iya siniiya nga tagipusoon, no, amat-amat nga ma-erase ang sakit kagindulot mo sa asawa mo. To the point kati, ma-realize niya nga ti palangga niya ka sa gihapon. No? Amo na himuon mo, del mo. No? Kung anong mga nanamian niya, pangaluyag giliwat ang asawa mo. You just face the consequences nga basi nga kung gaan mo siya bulak, kung wala ang mga kabataan, iaboy niya sa basurahan, no? Gaan mo siya sa mga hindi niya pagkaunon. Love letters, why not? Mga gagawin nga bagay, mga babae, may impact na yan sa amon. Although sa imo sining asawa nga si Luluti, just face the consequences. No? And don't forget to pray. Sana siling ko na, there's power in prayer. Sa ngalan nga nagbag-o kagid. Ipakita mo nga nagbago kagid. Pagpangayo ka sa iya, adlaw-adlaw nga tanan sa pagpatawa. Prove to her, to your wife Lulu, that you are worth for that second chance. Love is lovelier the second time around. Mga kabombo, kabay pa, no, dahil mo matabo ina sa inyo. Hindi ka nagid maghimo siyang sala nga makapalain pagid, no? Sa baylo, himo ka sa mga bagay nga makapa-endear sa liwat ikaw sa imo sining nga asawa. I'm sure ako yan nagapati nga ti atong mga sweet moments ninyo as husband and wife, para man na sa gihapon. Although nga ti nadulman lang na sang sakit kag bangod sa gindulot mo nga sala, no? Delmo, salamat gid sa imo si matahong mga kasaysayan. Kung kamo bayara man sa kasaysayan kaangay sini pwede gid ipadala ninyo. Yari naman kami dire sa second floor sa CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandalagan, Bacolod City. Antes makita mag-say bye-bye, mga kabombo, yari anay ang aton sining words of wisdom, precious words of God from the Holy Bible. Ang aton sining precious Bible verse today, this is for all of us, no? Kita nga nagapangabuhi diri sa aton sining isla, ginhatag sa Dios sa aton, especially diri sa aton pungsod Pilipinas, since nagasugod na kita sa aton sining prelude abis ng aton sining 124th Philippine Independence Day nga celebration this coming June 12. Today is National Flag Day. Sa sulod sang 16 ka adlaw, pwede kita yang mag-display sa aton siniya nga kung sudnon nga hayahay as part of our love and respect and adore sa aton sa pinalanggang pungsod Pilipinas. Yari mga kabombo para sa aton tanan-tanan, no? As Filipinos in one nation. Akon sini nga words of wisdom nga igapaambit sa inyo mga kabombo para sa aton sini nga healing, no? Para sa aton sini nga healing sa aton sini nga pungsod, sa aton sini tag sa mga Filipino, especially kati may division na natuga bangod sang bago lang natapos nga piniliay, no? Bago lang natapos ng eleksyon ti asa subong gani ara pa, no? Na-divide kita sa nagkalain-lain nga colors, mga kabombo. Pero ari ay ho ang aton siniya nga iga-share sa inyo. Sa 2 Chronicles chapter 7 verse 14 na nagasiling. If my people who are called by my name will humble themselves
and pray and seek my face and turn from their wicked ways, then I will hear from heaven and I will forgive their sin and will heal their land. I'm sure, no? Relate ka mo sini kag familiar ka mo sini sang ining words of wisdom, no? Second, ang aton sini ang 2 Chronicles chapter 7 verse 14 nga Bible verse, mga kabombo, if my people which are called by my name shall humble themselves and pray and seek my face and turn from their wicked ways, then I will heal your land. No, mag-isa kita. Let's be united to pray and ask forgiveness so that the Lord will heal our land. We'll live in harmony, mga kabombo, as one people, as Filipinos. Be devoted to one another in brotherly love. Sunod pa sa Romans chapter 12 verse 10. Oh, kanami. 2 Chronicles 7:14, mga kabombo. Wala kita sa panahon is bye-bye time na. Inisagapon niyo alaga sa kanginan, Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Si Miss Jazz para lamang sa inyo. God bless us all. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent, overall, number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo! Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi, antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sangguya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakasini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas ang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Luyag mo bala nga buligan ng imuguya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapanas ang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas?
rice. Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol-free ini. Gani, makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat. Samtang, mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinloan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Makapila ka beses kung magpangapi sa isa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sa hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatsyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ng mga skin issue tugas sang balhas kag bacteria. Mga carcinogenic foods o kung tigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon, kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kon mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung naghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga nangin paborito naton. Kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw! Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal. Nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi tagid. Makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausal sa processed kag cured meat, kaangay sang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham, mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag non-radioactive carcinogens nga mangintunaan man sang cancer. Kaangay sang paghaklo naton sang asbestos kag aso sang sigarilyo. Gani, likawan gid ang pagkaon sang batok o kon sunog nga pagkaon.
Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-apat katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang saba nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga saba nga kinahanglan gid sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Masami naton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang saba nga luto. Ang Cardava banana naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalikip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang saba nga saging naganubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang saba nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging. Makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections, dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kay isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy anti-ill kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Mga
Kabombo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaluon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o konang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety. Ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kag gwa sang lawas. Santo naman sa research ng Journal of Ethnopharmacology, ang tambo ang mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kon pain-killing properties. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Suno diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ano ang masaming rason sa pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kangay sang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakasini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas sang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa.
Luyag mo bala nga mabuligan ang imuguya nga magmangin mahining ukan makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapanas ang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw, dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinloan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Makapila ka beses kung magpangapi sa adlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang dapat naman ini nga hagan-haganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape.
Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ng mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Mga carcinogenic foods o kuntigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon, kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kon mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung naghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga nangin paborito naton. Kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw! Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal. Nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi tagid. Makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausal sa processed kag cured meat, kaangay sang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham, mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag non-radioactive carcinogens nga mangintunaan man sang cancer. Kaangay sang paghaklo naton sang asbestos kag aso sang sigarilyo. Gani, likawan gid ang pagkaon sang batok o kon sunog nga pagkaon. Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-apat katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun imuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum! Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni.
Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang sab-a nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga sab-a nga kinahanglan gid sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang sab-a nga luto. Ang kardaba, banana, naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang sab-a nga saging naganubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang sab-a nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C. Sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging, makapa-kickstart ini sang aton nga immune system kag makaamlig sang aton nga lawas batok sa mga infections. Dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Kabombo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaluon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kag gwa sang lawas. Santo naman sa research ng Journal of Ethnopharmacology, ang tambo ang mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kon pain-killing properties. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag pagpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw.
Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ano ang masaming rason sa pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kangay sang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakasini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas sang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Luyag mo bala nga mabuligan ang imong guya nga magmangin mahining ukan makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles o kon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas?
lettuce. Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sa iban kag almost cholesterol-free ini. Gani, makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat. Samtang, mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Makapila ka beses kung magpangapi sa isa ka adlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sa hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi, ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Ako si Tuyang Ermitanya. Nagapuyo ako sa isa ka kuiba. Siling nila, aswang ako. Pero hindi ina matuod. Siling paginsang iban, buang ako. Pero layo pagin ina sa patad. Ako, isa lang ka normal nga tinuga. Nga maluyagon, mag-isahanon, permi. Hindi ako maluyagon magtanaw sang TV. Wala ako siyang huyog sa sugal. Abo man sa politika. Pero nagapamati gid ako sang mga balita kag drama sang Bombo Radio. Madamo man ako sang nahibalan nga istorya. Kinaraan man ukon moderno. Kag kun maluyag ka mo mamati, kari ka mo, mag-istoryahanay kita. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Kagaron, suguran ko na ang akon pagsaysay. One day, isasadto ka adlaw sa pagsugod gid sang akon kasaysayan. Nadungduban ko sang una, si Kulapo, ano sa mapatay ginasakon mo? O galing kay gusto sang ginikanan ko, si Miguelito. Ay, sino na ya si Miguelito? Amo nang bala ko subong nga nagatrabaho sa Saudi. Nadumduman ko pa. So makahibalo si Kulapo nga nagpakasal ako kay Miguelito? Ah, do sa mabuang siya mo? Puti ko. Nagalakat siya kung nga wala sang dilargo. Ay, amot
akon si Kulapo, ya. Patay-patay siya sa akon sang una mo. Kag hindi lang ina. Nagsiling siya sa akon nga kung hindi man lang kuno ako mapangasawa niya, hindi na siya magpangasawa. Pero tikon mangasawa gid man siya. Ang pangasawaon niya kuno, inang babae nga manugtig-ang kag manuglaba lang sa iya. Huling? Nga, Chalvina? Basi kung maglaon ka man. Ay, nga nakasiling ka sina Chalvina? Kay hasta subong, wala ka panubyo. Uti, ano gid? Ay, sino ginahulat mo? Si Matan? Ay, Huling, hindi pagsunda si Bete. Maayo pa nga maglaon ka na lang. Kay kabugat para sa akon, ngang duha ko ka hinablos nga gwapa, ara tanan sa hinablos ni Buklan. Pili ka na bala sa nagapangaluyag sa imo? Si Kaloy o kon si Edward o kon si Troy? Magpili ka na sa ilang nga tatlo. Wala ko sang pilion sa ila, Chalvina. Kay nga ahaw, pulo sila gwapo? Pulo sila gago. At kung gusto ka, ako mapili para sa imo Ikaw pili, Chalvina. Basta, ikaw man dayo nobyo sa ila. Uy, nakailis ka orli Din ka makadto. Mananaw ko siniwan Abaw. Matanaw ka lang sini, masangglas ka ged. Kamalo kauwan, kung isa na nga katulugan ko sa sinihan. Ang para nga hindi ako makilalaan sa mga tao, nag-sunglass ako. Amo gali? Makaintindi ka man sa ginahambal nila. Kay English ang ila ginahambal. Ay, oo Ay, sus, Juan. Masi, wala ka pa makaimalo nga major in English. Oh? Gali! Ay, ampaw. Ang amo sa tao sa sinihan ba? Kung aling wala sila naghahambal, mang-anami ng tingi mo. Wala makaimalo si Juan kung nga ang sunglass ko. Ginagamit ko ini panglingling sa nangatanaw sini nga hindi makahimalo. Wala sila makahimalo nga sila ngaling ako niyang inatulok. Iho, nga magnubyahan ni ari sa tumbang ko. Man kaina pangina huting ay nga duha ho.
Dito may mamatian ko nila. Babe, gusto ko na nga magkuhan. Ano? Ihambal? Nobyo mo ko? Kag hindi ka maghuya-uya sa paghambal sang gusto mo. Ama. Hindi ka gani maghuya-uya. Nano na, haw? Ay, gamit mo. Ahat siya pang nangapanghagan. Anak, nanghutik ang mamahin sa nanaki, ho? Ano? May inuot ang nanaki. Ang buho. Kay kalain na sa pamatyag ko. Ay, amon. Katugay man. Hindi ka pala maghulag. Kaya hindi ko masintro ang buho. Ay, unano na. Iban nga ni sa dulom. Shoot man, haw. Ari na. Nahikapan ko na. Buisit! Nga aman. Naghilay? Katibas na. Mahilay pa. Amungin. Ari na. Hindi ka maghulag, ha? Sige na. Idasok na bala. Dali. Ari na. Siyo pa. Kay samtang tugnaw pa. Tugnaw pa? Hindi man lang mainit na niya? Ay, salamat. Maayo lang kinakabakal ka sang orange sa karton. Karton? Pasiyo pa man ko. Kay na pa ko nga nauhaw eh. Wisit! Kap, pihogan niya madaog ang atong presidente sa eleksyon. Hindi pala sigurado, ah. Nga hindi pa sigurado ka, Pao. Kadamo sa pamaagi nga mapirdi isa ka kandidato, Samson. Sa ano nga paagi, Kap? Bisan magdaog sa butuhay, pirdi naman sa inisipay. Isip sa ano, Kap? Sa baluta Nakaibalo ka naman subong nga mga tao iya makahibalo na bala magmatik-matik. Gani hindi pa sigurado ng aton kandidato, Samson. Gani hindi kani magbulgar sang aton manok. Kaya basi ba lang mapirdi kita, wala kita sa mabaton nga ayuda diri sa barangay. Ha? Play safe lang taanay. Yes, Kap. Nakulbaan ko, haw. Basi kung hold upon ko, de. Hold up ni! Ti daw. Siling ko gid daw. Hindi ako pag-hold up pa. Wala kasang kuhaon sa akon. May unod ang akon bulsa, pero tansan lang ni. Mayo tani kung nagdaog lang ko sa STL.
Anong labot ko kung wala ka sang yatag sa akon? Huh. Patay kang bata ka. Ano? Ariu kuha ala ning rilo ko Anong kong rilo mo? Eh, hindi man ko kabalo maglanta oras. Ate Kwan, bantay lang ko diliwat, boss Kay basi kon may kwarta na ko. Utang lang anay Ate, sige Abi! Lakat na. Pero mahulat ko di boss ha. Kung hindi ka di gani magbalik, kastigon, tagid ka. Ate, huo I shall return Ate, sige ha. Amon ako Gago nga klase sang hold upper. Hamak mo, maulat sa kuno sakon buwas. Hey, din tabo man. Oy, Tring-Tring, ikaw gali? Are ka na? Uti, kamustang binayli nga gintambungan mo? Akig ako, day. Nag-away kami sang tawo mo. Ha? Ay nga Bastos mo. Ay, nga nagpangaway ka sa baylihan, Tring-Tring? Anong natabo, haw? May tawo nga nag-agda sa ako nga magbayli, day. Siling niya. Day, bayli ta. Di, nagbayli man ko Pagkatapos namon bayli, ginsilingan niya ko nga, gracias. Pero ang pag-pronounce, gracias. Uti, anong ginhimo mo? Nagyum-yuhom lang ko, day rusing Ginpamangkot ko si Lulit. Kung ano ang buot silingon sang gracias. Silingya, bulahan ko no day rusing. Di dason, ginsaot naman ako liwat sang lain nga tawo. Di, pagkatapos namon saot day, ginsilingan niya man ko sang gracias. Di, nagbalos man ako Siling ko, may gracias ka man Tito Sunday, ginsilingan niya ako magaga. Puti, anong sabat mo? Siling ko, ang gaga, wala to yan nagapanti. Tring-Tring, ikaw gidyang may sala. Sala ang pag-intindi mo sang gratya. Eh, nga aday haw? Anong buot silingon sinahaw? Salamat. Kung sa English pa, thank you. Kung sa Katsila, gracias. Amo gali day rusing? Anay ka gani? Oh, sa diin ka makanto, Tring-Tring? Gratyaton ko si Lulit day Hasta nga mapanas ang iya ilong. Uy. Maghanda ang Lulit ni sa akon. Kay makamanggit siya. Hasta na lang nila ang akong pagsaysay. Kung buwan, makita ay naman kita.
Mabuhay kita tanan! Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Mga kasaysayan nga makalingaw sa inyo tanan, bata o kuntigulang. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Flash sa radyo! Bombo! Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sangguya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakasini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface ng skin nga makatugas ang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Luyag mo bala nga buligan ng imuguya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Inibangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw.
Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Makapila ka beses kung magpangapi sa isa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Provincial Jail, kasaysayan sa mga tinugang ang inakabuhi, naging bahin sang Provincial Jail. Sa diin ang 4 kapamusod sang pader, naging lulubngan sang ilang mga handom kag mga kalipay, nga naging saksi man sang ilang mga pag-antos, kag kabudlay kag paghinulsol. Litong-lito sa nakakabinging ingay, di makatawid sa malawak na lakusan. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Provincial Jail, makig-upod kita sa ila pagpanarambiton, kag makigbahin kita sa ila kalipay, kag pag-antos, nga ilaman na agong sa Provincial Jail. Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Sa liwat may ngadlaw sa inyong mga palangga namong nga tagparamati. Sa karon nga adlaw padayunon naton ang kasugpon sang sulat nga ginatagan naton sang kabuhi diri sa aton panatuntunan Provincial Jail. Aking matikman ang tamis ng sandali. Bahin sa nagligad, daw hindi ako makapati sa ginsugid ni nanay nga may balatian nga kanser si Maylin. Gani ginbaligya ni Choy Pedro ang iya uma. Naluoy man si Maylin sa iya amay, apang wala siya sang mahimo, tungod nagapati siya sa tanan nga pasalig ni Oji sa iya.
Diri sini nga bahin mapadayon ang akong pagsaysay diri sa Provincial Jail. Ari man lang gali ni nga. Nagtupa dayon ang kwarta mo kung butigan mo sa tatay mo nga may balatian kang cancer. Ilan ang edad ni tatay mo aw? 59. 59? At itigulang na gid man gali. Wala na siya sang pulo sa kalibutan. Bay, Oji? Kining balay ko na lang ang nabilin sa duta. Ligin panubli ko pa sa akon amay. Kag wala naman ako sa mga kanding. Nasubuan ako magpanumdom. Nga hindi ko na makita ang mga kanding ko. Pero hindi bali. Kabay pa nga mag-ayo lang si Maylin sa iya balatian. Luyag ko nga makabalik nga buhi ang akon anak. Luyag ko nga makita sa nga buhi kag hindi isa ka bangkay. Makaluluoy man si Pedro. Ara naman siya ho. Nagapungko sa hagdanan. Kag nagatanaw sang iya malapad nga pastuhan, nga iba nang nagapanag-iya. Ay, ano abi kay si Armida eh. Pero, matuod ayan nga may kanser siya sa utok. Oh, Diyos ko. Nga amo siniga kadimalason ang nag-abot sa ila ni Pedro man? Nga Armida. Ano ina, Nay? Nabalakagin bala ako kay Pedro mo? Kung mag-amos na nga masami siya nagapangasubo, basi magmasakit siya. Kag hindi na siya maabtan nga buhi ni Maylin. Ay, oo man. Amo man gani inang nakulbaan ko na eh. Ano abi sa imo kung apason mo si Maylin dito? Kag matuod gid ayan nga may masakit siya nga kanser? Kag kung nagamasakit siya, abi, pilita siya nga magpauli na lang diri. Kay kung ano ang matabo kay Pedro, kita man gihapon mabulig sa iya. Kay ti, wala man siya sa mga partidos diri. Magluwas sa ato. Oo, manay. Gani maglakat ka dito. Usisaa ang iya nga kahimtangan dito. Sige, Nay ah. Total, may mga kilala man kita dito. Ang imo mga pakaisa ato man dito. Sa kanday Biloy. Si Biloy, katubo-tubo mo siya. Kag amo man si Lingling. Hindi ba lang nagbakasyon man sila diri sa aton sang una? Ate, sige, Nay ah. Malakat na lang ko to dayon. Dito lang anay ako makadto sa ila. Para nga bisan paano, may matawag ako nga kilala dito. O ta sige, buhata ina. Uy, Armida, ikaw gali? Matuod galing ginsiling ni nanay nga mabakasyon ka diri? Oo, Ling. Bawo ah. Nahidlaw man ako sa imo ba? Amo man ako. Kadugay na nga daan sang magbakasyon ako dito sa inyo. Uy, kamusta na gali si Chay Ason? Maayo man ah. Ay, oo gali. Diin niya si Biloy. Diin siya subong nagaobra. Karon talang nahambalan si Biloy ah.
Nakahibalo ko nga kapoy ka. Kag nagutom pagid. Ay, dali mamahaw anay kita. Dali na. Karon na lang kita masugulanon parte sina Ay, Armida. Amo galiin ang rason kung nga nagkadto ka diri sa Manila. Solusitahon mo galing kahimtangan diri ni Maylin? Oo, Ling. Naluoy abi si nanay sa ila Kay man ang iamay, utod ni nanay mo. Kanina balaka man si nanay nga ahaw. Anong balatian sang Maylin nga ina? Kanser sa utok. Ha? Ay abaw Balatian gid tuod sa manggaranon ang balatian niya ba? Kag naubos ng ila propiedad sang baligya sang iya amay. Para nga maibulig na siya diri sa Manila. Ti gusto ni nanay, didto na lang siya mapauli. Kag didto na lang siya mapa-ospital. Ay husto ka. Kun amukas, sugaton mo siya dire? Oo, tani Ina kun magpasugot siya. Ay ahay, makaluluoy man gali si Maylin. Pero kas, nakatultol ka bala sang address niya? Oo. Ginkuha akong iya address sa iya amay. Ati, Mayo kun amo Updan ko ikaw sa pagkadto sa iya. Uy, matuod kas? Ati sige Ikaw man lang ang akon mo sa ligan diri mo. Ay o gali. Diin niya si Biloy. Ano obraya? Ay, nagupod sa iya banda Banda? Oo. Nagatukar na siya kun gabi sa club. Kagdason, kun wala siya sang obra sa bar, sa mga pista-pista naman sila naga-assister Kung diin nang na sila makalambot. Man, may banda sila mo. Oy, amo gali. Kunami gali kay Biloy no. O tikas, ano yung instrumento nga ginauyatan niya? Gitara Kag iba naman niya, drums. Kag ang iban, organ. Ay, amo gali Ling. Kanami gali sang obra ni Biloy no. Ka-exciting. Kung gusto mo kas, matanaw kita sang ginatukar nila Uy, matuod? Oo. Hambalon ko danay si Biloy. Para nga mahatagan man niya kita sang lamisa didto. Nga pwede naton pungkuan. Nagkadto ko sa Manila para nga bisitahan si Maylin. Kag para mahibalan kung ano gid ang natabo sa iya. Sa pagpadayon ko pagid. Oh, nga gabi ka naman magpauli. Sa diin ka maghalin? Nagpangita obra Pero di malas. Wala ko makakita sa bakante. Bigado gid subo ang trabaho Ote, di ina ang kwarta ta? Basi ginubos mo naman gasto ha? Wala ka gid magsala. Anong buot mo sa lingon, Oji? Amo na lang bala atong kwarta nga nabilin nga ginpadala ni tatay. Kay bili ato sang duta nga ginbaligya niya. Di malas nga kwarta to. Oji? Handom ko nga makakita sang kwarta. Ganigin sugal ko ato. Siling ko basi kung magdaog ako. Apan di malas. Napirdi ato tanan sa sugal. O Diyos ko, ginperde mo lang sa sugal? Sa ano na lang kita sini makakaon? Ano pa ang ato ni bakal sa aton mga kinahanglanon? Mabata pa ako! Magpangayo kaliwat sa amay mo May kanding pa man tuguro nga pwede ibaligya. Wala na ako sang pangayuon kay tatay. Tungod na baligya na ang tanan namon nga sapat. Nadano kay mo Oji man? Nagbalibad na ako nga may sakit sa utok. Ganigin baligya man ni tatay ang iya jutay nga pastuhan para lang nga makapadala sang kwarta sa akon. Pero ginubos mo sa sugal? Wala kagid ba na sa kaluoy, Oji? Ha? Nagasobra ka na imoya! Sobra ka na gid! Sobra nang ginahimo mo ngayon sa akon! Hindi ko pagsermonay! Nagasobra ka na!
Oh? Wala ka na nagambalaw? Ano ka? Hoy, bugtaw! Bugtaw! Agantay ako sa makaon ko! Kaya nagutom na ko! Yung gagayaw? Gadusngal pang babayaw? Wala na siya nagambalaw? Nalipong ged? Malin na lang gani ko di. Para nga makakita ko sang pagkaon ko. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Sa tuman kakapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sangguya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakasini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface ng skin nga makatugas ang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Luyag mo bala nga buligan ang imuguya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas?
gatas. Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol-free ini. Gani, makabig siya nga heart patient-friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat. Samtang, mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Makapila ka beses kung magpangapi sa isa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang hindi maayo. Kutsira? Oy, pero ikaw, Emilia, ha? Ano abi kay ikaw mo? Wala ka gid imo ya sang ipadayaw? Kanugon gid bala sa imo mo? Kanugon gid sa imo? Katahom sa imo? Pero wala mo yung ginagamit ang utok mo. Ati, oo na Hulat lang bala? Hulat lang na ikon makabata na ko. Kay pagustuhan ko gid ikaw. Tandaan ko ina, Emilia, ha? Tandaan ko ina. Kag kumpurmihan mo man ang akon ginapagwa nga istorya nga ang bana mo, Siman. Para bala nga mahisa sila? Oo Nay, bangon na. Nay, bangon na. Ay, nga, Emilia. Ginasakitan na ako, Nay. Kasakit gid. Malakat na kita sa ospital. Ha? Mabata ka na? Ate, sige ha. Makuha ako sang sakyan naton. Kay dalon ko ikaw sa ospital. Magulat ka lang sa makadali, ha? Oo, dasiga lang, Nay. Dasiga. Lalaking anak mo, Emilia. Amo gali. Lalaki ang akon anak. Kanugon. Kung tani, babae ang gusto ko. Ano nga babae? Babae? Kag padakuon mo nga pariho man sa imo nga kaplog? Maayo inang lalaki, kay wala sang problema. Was, mapauli na kita. Wala kita sang ibayad dire sa ospital. Wala na kita sang gasto dire. Oo mapauli kita, boss. Sige na, magpahuway ka na dire. Kag kinahanglan nga mag-ayo ka dayon, Emilia. Agod nga makatrabaho ka na. Oo malakat kong gali anay subong. Bakadto ako kay Mrs. Arroyo. Mahulab ako sang kwarta sa iya. Kag bayaran ko lang ina sa akon labada sa iya. Oo, Nay. Sige Ato na si Nanay. Ay, gusto siya. Kinahanglan nga mag-ayo na ako dayon kung magtrabaho. Apang sa kahigayunan nga ini, gamiton ko ng ulo ko Nadala ko abi kay Umberto mo. Ang dumdum ko anay kung mato nang ginasiling niya sa akon, kag ginahigugma niya ako.
Dagpati gid ako sa iya. Kaguli ko na lang nahibala nga. May asawa na gali siya, kabi 3 ka anak. Sala gid ako. Pero subong, hindi na ako matontuhan. Hindi na gid. Nay, tanawa ako. May hibalaan ba lang nga may bata na ako? Wow! Kagwapa sa imo, Emilia. Daw wala ka makaagi bata mo. Kag pananaw ko gani. Daw gwapa ka pa sa nakaagi bata. Ay, abaw! Patod nga makabunit ka na sinisang lalaki nga damo kwarta. Kag wala sang lalaki nga makapangindi sa imo. Abe, magpapresyo ka man sa dako ay? Oo, ah. Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Magambyan sundagin ninyo sa pagpamati ang mga kasugpon sang sulat ni aton man ginatagan sang kabuhi diri sa atong katuntunan, Provincial Joy. Kag kami diri sa gihapon wala gid nagakalipat sa pagpangagda sa inyo. Gakun kamo man may kasaysayan, ipadala lang diri sa atong palatuntunan, Provincial J, DYWB, Bombo Radio, Bandalagan, Siyudad Sang Bacolod. Sa direksyon ni Melvin Gatuslao. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Basta Radio Bombo! Ang oras ay netid sa inyo na. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sangguya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakasini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Luyag mo bala nga buligan ang imuguya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes.
Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum. Kung mag-rub o kung magnusnos ng ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw, dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Makapila ka beses kung magpangapi sa isa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw. Sang una ko ikaw nga nakita, naglaom ako nga nagtalang ako, kag nakasulod sa isa ka matahom nga dalamguhan. Ikaw ang babae nga madugay ko nga ginapangita kag ginahulat. Nagpangako ka, nga kamatayo lang ang makapabulag sa imo kag sa ako. Apang karon, ina lang ang masiling mo. Sorry. Nga. I am so sorry. Okay, just go. Apang hindi na magbalikin. Hindi mo ako makita nga nagahibik. Bangod ang akong mga luha. Ari lang sa sulod sang akong dugang. Apang kung magabot ang tiun nga pahibiun kanina. Magbalik ka sa ako. Ari lang ako dre. Kag nagahulat gihapon sa imo. Argay! Gintampa mo ako? Akig ka kay ginalukan ko ikaw? Torpe. Sorry pero I love you. Promise. Kadamo sang tsansa ang ginhatag ko sa imo para halukan mo ako. Tapos, isa lang masarangan mo? Torpe. Mga tinaga nga masakit, masubo, masadya, nga halin sa mga lamharon nga kasing-kasing nga nagahigugma. Initanan makita naton sa mga pinanidlang sang isa ka diary. Kagini, hatagan naton sang kabuhi diri sa aton palatuntunan, Dear Diary.
dulot sa inyo sang Bumbo Radio. Basta Radio Bumbo. Kagkaron sa kasugpon sang sulat nga ginpadala sa aton diri sa palatuntunan, Dear Diary. Dear Diary, bahin sa nagligad, naglaing gid ang akon buot nga wala na ako ginasapak ni Lyok sa school. Nagpungko ako sa garden sa school. Kag wala ko matalupang di nga nagahibi nagali ako. Kag may isa ka lalaki nga nagdol sang panyo sa akon. Apang hindi ko siya kilala. Ginbaton ko ang panyo. Kag gilayon naman nga naglakat ang lalaki. Samtang hinali lang nga nagulan. Gani naglain ang pamatsyag ko. Pagkaaga sina, nag-eskwela gihapon ako. Tungod gusto ko nga masugilanon si Lyok. Sa pagpadayon ko pagid. Tapos ng klase, kag nagwa na sila. Kag silyok, nagwa man. Lagsan ko siya. Kinahanglan niya mahambal ko siya. Lyok, madali lang. Wala siya magsapak sa akon. Kalain sa pamatsyag ko Lunag palang luya man ang tuhod ko. Doon nagalibot ang panulok ko. Kagpamatya ko. Doon nagatulom ang palibot. Gabi, malayin pang buot ko. Nakita ko abing may kahambal sa kalalaki. Kaglagatag pa sa isang panyo. Nagsunod ako sa klase nga board. Intanaw ko mga babae sa sunod sang room. Kung makasarang sa maghatag sa atensyon sa iban, mahimo ko man. Gimpabayaan ko sila nga nagpalapit sa akon. Halos daloon ako sa ibang nga babae pauli sa ila. Nagpugas ang purtahan. Kag nakita ko nga nagsunod sa Elena. Nakita ko nga maluya siya kag malapsi. Ginkawatan ko siya sang tulog. Tugod hindi ako maluyag nga makita niya nga nagatulog ako sa iya. Nakita ko nga nagabasa sa sang libro. Kag nakita ko siya nga ginapislit ang iyang sentido. Sa matapos ang klase, nagwa na ako. Nabatian ko pa nga nagapanawag sa sangalan ko. Apang wala ko magsapak sa iya. Nakamate ko sang lagpok sa unahan. Do pariyobra sang tao nga natumba sa salog. Kag sang magbalikit ako, nakita ko sa Elena nga nagahaplak na sa salog. Nagdalagan ako sa nahamtangan niya. Kag ginihikap kong agtang niya. May hinanat siya. Ginahakwat ko siya. Kag ginadala ko pakanto sa salakyan. Pag-abot ko sa balay, ginsunod ko siya sa akong kwarto. Kag ginsugo kong maid namon nga magtawag sa amon family doctor. Hindi ako mapahamtang. Sana ko gid ang natabo sa iya. Kung wala ko sa tani paglikawan, nga gintawag niya ako. Kag nagbalikid ako sang tawgo niya. Kung tani, wala na ako magpabungol-bungol. Doktor? Doktor, kamusta na siya? Okay lang. Hilanat lang ito.
napabayaan lang niya sigurong iya galingon. Kagkapoy siya. Wala siya makapahuway sang maayo. Gani nga nalipong siya. Ari gali ipainom mo lang ang bulong sa iya. Mag-aayo na ina siya. Salamat gid, doktor. Sige. Sa makita ko siya, wala sa sang animo kay ina. Nabatyagan ko kung ano ko siya kamahal. Pagkatapos sa 7 ka tuig ang paghulat ko, nagdugang pagid ang pagpalangga ko sa iya. Ginasuksok ko kaina. Blouse nga body hugger. Pero nga ang ginasuksok ko subong nga bayo. Dako kaayo nga short. Kagamisita chino. Gamit inis ang lalaki Anika, ano palang natabo man? O hindi? Look! Naga-short lang. Kag nagatulo pa ang buhok. Bago lang siya makatapos paligo. Nadulaan ako sang animo sa eskwelahan. Kag tungod sa kabalaka ni Lyok, gindala niya ako sa ila balay, kag ginpaatipan sa ila family doctor. Kag sa maampawan na ako, ara na ako sa kwarto ni Lyok, kag nagasuksok ako sang iya short kag kamisita. Sa pagpadayon ko pagid. Si Lyok, bago lang siya makatapos paligo. Kag kung bago lang siya naghalin sa banyo, pot silingon. Iya panapto na nasuksok ko nga ini. Pati ka ba na diri sa palay ko? Mangibot ka pa? Lyok, ano ini? Ngangari ako dire? Hindi ka bala makapamangkot kung hindi ka magsinggitan? Sabta ko bala! Kung mahimo hindi ka magsinggit? Sorry. Pero sa ano ko nakaabot diri man? Ano sa pagbanta mo na tabo kung ari ka diri haw? Kung ari diri isa ka girl, kag nakabugtaw sa kwarto sa isa ka fiancé? Anong buot mo silingon? Ano sa banta mo? Gali! Isugi ka ikaw kay daddy! Tanawon ko lang kung anong matabo sa imo! Go ahead! Ay, buisit! Ano ganimo mo sakon? Hala! May ara gali. Ginilisan ko na ikaw sa bayo ko. Ano? Kamusta ka na, ma'am? Kuhan. Maayo na Medyo masakit lang ang ulo ko. May dala ako nga pagkaon para sa imo. Para nga mag-ayong pamatyag mo, ma'am. Manang, madali lang. Nga, ma'am? Anong natabo sa akon? Nga nakaabot ako dirihaw. Inagali? Wala ako makaibalo sa natabo sa imo, ma'am. Pero nakita namon nga nag-abot si Master, nga ginakugos ka. Wala ka sang animo, kagkataas ang hilanat mo.
Ha? Sinong nagpaili sa akon? Ako, ma'am. Ikaw? Oo, ma'am. Ate, sige salamat. Ate, sige, ma'am, ha? Bayaan ko na ikaw. Ay, salamat. Kinatripingan ng gali ako sang abnoy nga to. Abi ko anay kung siya ginmatuod ang nagpaili sa akon. Makaon na lang gani ko sang supas Nagutom ko iya. Ay, nalipat gali ako. Ato gali sa idalo mang best friend mo, day. Mahambal siya kuno sa imo. Sige. Basta ka siya diri. Ati, oo, ma'am. Sa banta ko, si Yoli gid ina mo. Hi! Nalipong ka kuno? Oo, Yoli. Pero makadali man lang Gindala ako diri ni Lucas sa ila. Nilyok gali. Kag maayo na ako. Gani, mahimo na ako nga makapauli sa amon. Uy, day. Nagtawag gali sa ako ng amay mo. Nga sa balay ka nagdiretso. Nagsiling ako nga nagakatulog ka pa. Kag hindi ka pa pwede nga mahambal. Ginlisensya ko na ikaw sa iloy mo Nga sa balay ka lang anay mapaligad sang pila ka adlaw. Nagpasugot naman siya Ano? Nagpasugot siya? Paano kung makahibalo siya nga ari ako kandalyok? Wala man ako nagpanugid Kag isa pa, mapauli ka naman sa sulod sa ikatlo ka adlaw May salig sa akon si mama mo. Gani nga nagpasugot siya. Nagsiling siya nga hindi ko kuno ikaw pagpabayan. Isa pa may kaduan sila ni daddy mo Importante gid kuno. Gani nga nagpasugot siya dayon See? Wala ka na sang problema. Jeans man? Buksan ko biliwat ng kabinet. Wala gitiring akong jeans Ay, kun amo, may makawat ka nakasulod dire? Lyok, may kawatan! Kawatan? Saan mo kasulod din yung kawatan? Hugot ang mga security diri sa pagbantay sa balay ko Dali sa kabinet! Dali! Buksan kong kabinet. Ara, tanawa bala Wala lang mga jeans ko. Pero paano nadula? Kahipit man sa kwarto mga ini Kagkaayo man nga kawatan Nagpanghimos pa diri. Kag siguro, manggaranon ang kawatan niya to. Tungod ginilisan niya sang dresses ang jeans mo. Ha? Anay ka? Karon ko lang inatalupangdan Ay hala, ano karon ang isuksok ko? Late na ako, Lyok. Problema gid bala ina. Ario. Aring dress isuksok ini. Ano? Mga
Caribbean sunda sa pagmamati ang kasugpon sang sulat nga ginpadala diri sa aton palatuntunan, Dear Diary. Padamo gid nga salamat. Basta Radio Bumbum. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakasini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Luyag mo bala nga buliga ng imuguya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapanas ang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod.
Makapila ka beses kung magpangapi sa isa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sa hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-apat katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ng mga skin issue tugas sang balhas kag bacteria. Mga carcinogenic foods o kuntigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kon mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung naghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga nangin paborito naton. Kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw! Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal. Nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi tagid. Makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausal sa processed kag cured meat, kaangay sang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham, mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag non-radioactive carcinogens nga mangintunaan man sang cancer. Kaangay sang paghaklo naton sang asbestos kag aso sang sigarilyo. Gani, likawan gid ang pagkaon sang batok o kon sunog nga pagkaon. Makapila ka beses kung magpangapi sa isa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sa hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-apat katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma?
Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag kardava. Sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 19 minutos sa nakaligad sa taknang alas 5 sa hapon. Mga kabombo, welcome sa pagpalagad sa Bombo News and Views Afternoon Edition. Karon nga daw sang Sabado, petsa 28 sa bulan sa Mayo tuig 2022 National Flag Day. Kagkaron nito kita sa ato sa ring mga headlines. Anay Deputy City Director for Operations sa Bacolod City Police Office, aminado nga kinahanglan ibalik ang patriotismo sa mga Pilipino. Wage order nga nagpasaka sang minimum wage sa Western Visayas mangin epektibo na sa Hunyo 5 bisan nag-appeal ang management sector. Pagnubo sang rates sang kuryente, ginatugyan na sang Seneco sa plano sa Marcos administration. Negosyante sa San Carlos, Pilason matapos gintiro sang hold-upper, masobra 120,000 nga cash ang ilan na taban. Mrs. sa Manjuyod Negros sa Oriental patay matapos ginbuno sa iya kaugalingon nga bana, sospetsado nagtuyo man nga magpanginmatay. Grupo sa mga mamumugon pabor sa pagpili kay Susan Toots Ople bilang Secretary sa Department of Migrant Workers sa idalom sang Marcos administration. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 20 minutos sa kaligid sa taknang alas 5 sa hapon. Kagaron mga kabombo, lito na kita sa detalye sa ato sa ring mga balita upod sa inyo mga tagbalita. Bombo Glory Faith El Shario. Aga ko naman si Bombo Pon si Espino, aminado anay Deputy City Director for Operations sa Bacolod City Police Office nga kinahanglan ibalik ang patriotismo sa mga Pilipino bangod amat-amat na ini nga nagakanula. Sa bahin sa interview sa Bombo Radio kay retired Police Colonel Armando Tubong Banwa, nalipay ini nga mayara sang selebrasyon sang National Flag Day kada Mayo 28. Suno kay Tubong Banwa, may pagpalangga sa Pilipinas sa matagasing opisyal sang pungsod ko sa rin nagsugod ang selebrasyon sa tion ni Anay Presidente Ferdinand Marcos apang halos wala naman natagad sa atensyon ang importansya sang hayaay. Sang nagtuhaw ang COVID-19 pandemic, hindi man malipod nga madamo nga health workers ang nagresign sa trabaho bangod sa madubo nga sweldo. Apang kudako ang pagpalangga sa mga nagresign sa Pilipinas, mahimo suno sa iya nga ginapasulabi nila ang pag-service sa tion sang giyera. Hindi naman malipod suno sa iya ang kun kaisa may mga establishmento hindi makibalo mag-display sang hayahay sang maayo. Suno kay Tubong Banwa, kung vertical ang flag, ang blue ang yara sa nawala, kung nag-atubang ang viewer, samtang yara naman sa ibabaw kung horizontal ang flag, o kung yara sa ibabaw sang flagpole. Nagahibubunot man si Tubong Banwa sa pagdula sang Mandatory Reserve Officers Training Corps kung sa diin hindi makibalo ang mga papatanon mag-uyat sang rifle kag manubo na ang patriotismo sa mga Pilipino. Suno sa former BCPO official, kinahanglan sa mga Pilipino nga maghugpong agod nga wala nagabahin-bahin ang nasyon. Wala nila lagyan ang amos na ng doktrinasyon at isnatsim nila ginpanguwa man sang mga maalam naton nga mga mga lawmakers ginkuha nila ang aton military training sa kwan sa eskwelahan para sa nga ROTC, C8 kay ina nga mga klase pa kwan ng ng program of instruction sa eskwelahan isa ina bumbodinis nga pamaagi nga ma-instill naton ang ginatawag nga nationalism kag pagkapatriotismo sang isa ka tawo. Si retired Police Colonel Armando Tubong Banwa for the former Deputy City Director for Operations sang BCPO. Nagpasalig ang labor representative sa Regional Wage Board nga maga-epekto sa Hunyo 5 ang saka sa minimum wage sa Western Visayas nga 55 pesos, tubtob 110 pesos o kon 450 pesos para sa nagaobra sa May nga may yara sang 11 ka empleyado, pasaka kag 420 pesos naman sa may napulo ka mga empleyado panubo. Inibisan pa nga nag-file na sang appeal ang management sector nga hindi lang anay pag-ipatuman sang National Wages and Productivity Commission ang minimum wage hike tubtob sa Hunyo. Suno kay Wenny Sancho,
Entitled ang mga management sector nga mag-appeal sa wage order santo sa layi. Ang appeal sa iya ang gina-file sa National Wages and Productivity Commission paagi sa Regional Tripartite Wages and Productivity Board. Ang NWPC naman ang hidalauman nga makapanaog sang desisyon sa sulod sa 60 ka adlaw. Hindi obligado ang mga miyembro sang wage board nga maghatag sang reply kundi ang legal department sang RTWPB ang masabat kung kinahanglan sang komento sang wage board. Sando sa layi, suno kay Sancho, igapatuman sa gihapon ang wage hike sa Hunyo 5 pending sang desisyon sa appeal. Base sa implementing rules and regulations sang wage order, hindi man makakuha sang temporary restraining order o kung injunction nagikan sa korte o kung iban nga entity ang management sector batok sa order nga pasakaan ang minimum wage. So kay Sancho, ginarespeto nila ang appeal sang MBCCI, kaghulaton na lang ang desisyon sang NWPC. Hindi magkakahangawa sa iya ang mga mamugon nga hindi mapatuman ang wage hike sa Hunyo 5 bangod hindi ini ma-hold in abeyance. Pinarespeto ang apilar ng MBCCI. So let the law take its course and di ka make a comment sa merit at demerit ng kaso kay base sa judice ta. So file ang process ng appeal, we will wait for the decision of the regional of the National Wages and Productivity Commission. Meanwhile, the wage order number 26 would be faithfully implemented on June 5. Ang kabayan sang pahayag ni gawa Secretary General Wenny Sancho. Ginatugyan na sang Central Negros Electric Cooperative o Seneco sa incoming Marcos administration kung mapanubo ang rate sang kuryente sa Sempo kampanya. Ginpahayag ni President-elect Ferdinand Bongbong Marcos nga tinguhan sila nga mapanubo ang rate sang kuryente pagi sa dugang nga power plant sila bina ang renewable sources. Suno kay Maria Luisa Paruco, ang head sang co-promotion section sang Seneco, nagmahal ang rate bangod sa Electric Power Industry Reform o Eperan Law. Ang electric cooperative ang proyekto sang amay ni Bongbong Marcos nga si former President kag the late President Ferdinand Indrelin Marcos kani mahimo nga mapanubo sini ang rate sa iya nga pagdumala. Sa karon ang Seneco nagasukot sa pasobra sa 11 pesos kada kilowatt hour apang bisan ini ang pinakamanubo sa bilog nga sa Visayas. Suno kay Paroco, ikadawa naman ini sa pinakamataas sa bilog nga kalibutan. Suno kay Paroco, kung tani matabo ang power rate decrease dalong sa Marcos administration kaangay sang plano sa presyo sang bugas. Nabalaan nga ginapasa man lang sa mga konsumidor ang charges sa generation, transmission kag distribution gani mahal ang kuryente. Ini kaangay sang tion sa National Power Corporation kung sa di mayroon sang subsidy ang gobyerno. Nagahinyo man ini nga bisan lain ang presidente nga ginbuto, pangamuyuan na lang ang mga opisyales para sa maayo nga pagdumala. Pwede mo na days na himo yan na kasi amo man ang ginapangayo naton because sa pag-implement sa Iteral no nagmahal naman din ang electricity at the burden sa mga consumers. So siya man isang father niya sa mother niya project ang electric cooperative si Mayo man na matabo na siya ti kabay pagit nga matuod na siya nga matabo ti makabulig na sa mga consumers. Kabayan sa pagpahayag ni Maria Luisa Parocong head sang co-promotion section sang Seneco. Samtang magapadayon ng Bacolod City Police Office sa pagkampanya batok sa illegal nga droga apisar sang pagbago sang administrasyon. So kay BCPO Director Police Colonel Thomas Joseph Martir, magapadayon ang kampanya sang BCPO batok sa illegal nga droga kag ilapagid pagadublihon ng ilang mga tikang. So diri santo sa mga interviews ni President-elect Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa nagiligan nga mga inadlaw, suportado man sini ang pakigbatok-batok sa illegal nga droga. Isa-isa ka interview gimpahayag ni Marcos Jr. nga bukas ini sa paghimo kay outgoing President Rodrigo Duterte bilang drug czar kun luyag sini. Antes ang eleksyon nakaistoryahanay naman ang duha kay naghinyo si Duterte kay Marcos Jr. nga hindi pagdulaon kag padayunon ang kampanya batok sa illegal nga droga. We still continue our intensified campaign against illegal drugs. Now, may mandate na isang PNP. In Bacolod City Police Office will always campaign on that. We will double our effort in curbing illegal drug problem. Nabasa ko man sa news our incoming president is very supportive of the illegal drug campaign. Ang kabayan sa pahayag ni BCPO Director Police Colonel Thomas Joseph Martir.
In pasalig sa Negros Occidental Police Provincial Office nga bisan lifted na ang curfew sugod sa Hunyo 1, magadoble sa gyapon ang seguridad nga patuman sa mga pulis. Ini kasunod sa pahig ni Governor Eugenio Sibong Lacson nga batako na ang curfew sugod sa Miyerkules sa masunod nga semana para sa economic recovery. Suno kay NOCPO spokesperson Police Lieutenant Abigail Dunasco, ginalauman nga main bukas ang mga negosyo kung gabi kaangay sa mga nightclub. Kani kinanglan ang police visibility. Bago din ibalikawan ang komosyon sa siring nga malugar, suno kay Dunasco, bangin alerto ang mga kapulisan para sa security. Sa kay Dunasco, may mga rason si Governor Eugenio Sibong Lacson sa pagpatak sa curfew apang ginahinyo sa otoridad ang kooperasyon sang tanan nga mapumuli agud nga wala sang kinagamo kag hindi maabusuhan ang pagbatak sang curfew. Despite ma'am no, nakalis na ang ating curfew, magdubli ang ating security ma'am, especially we expect na may mga establishments na open, ang nightclub naton, bars, and places of relax and recreation. Posible gid ini ma'am na mag-cause ang commotion, or we're not expecting ma'am no, but worse is worse. Ang pahayag ni NOCPO spokesperson Police Lieutenant Abigail Donasco. Nakahanda ang Vallecar Transit Incorporated nga magdugang sang units kung magdamo ang mga pasahero sa tion nga mabatak na ang curfew sa probinsya sa Negros Occidental. So kay Jade Ceballos, Media Relations Officer sang Vallecar Transit Incorporated, wala sang pagbago subong sa schedule sang biyahe sang bus sang Vallecar Transit Incorporated. So kay Ceballos, lantawon pa nila ang numero sa mga pasahero kag kun kinahanglan sang dugang nga unit, magadugang naman ang VTI. Sa karon tubtob lang alas 10 ang gabi ang biyahe sa mga unit sa apang may mga lugar nga tubtob alas 7 sa gabi ang biyahe, bangod wala naman sang nagapauli nga managob na ang gabi. Kung ano ang mga schedules na ginakasuan nila sa pagpauli nila, amo lang siya sa gihapon. Amo na mga schedule of trips ng aton ng mga biyahe. So wala din ang pagbago at of this interview wala pagit. So posible na magadugang makita sa number of units na pag-applyan natin sa special permit from LTFRB. Ang kabahin sa payag ni Jade Ceballos, ang Media Relations Officer sang Vallecar Transit Incorporated. Sa iban pa naton sa nga mga balita, piraso ng isa ka negosyante matapos ng lutangan sa isa ka hold-up incident nga nagluntad sa syudad sa San Carlos kung saan masobra sa 120,000 pesos nga cash ang nakuha sa wala pa makilalaan nga suspetsado. Sa informasyon nga nakuha sa Bombo Radio, ginkilala ang biktima sa nga sanday Giovanni Marquez, 42 anyos, isa ka saleswoman kag residente sa Barangay Mansiligan, Bacolod City, kag Aladin Alcorin, 42 anyos, isa ka negosyante sa Barangay Prosperidad Proper, San Carlos City. May gin-deliver si Marquez sa balaligaan ni Alcorin. Sa hinali lamang nagparapit ang suspetsado nga nagasuksok sang pula nga sweatshirt kag jeans kag ginhablot ang bag ni Marquez. Ini ang nagaunod sa 121,029 pesos nga cash lakip ng iya sales collection kag personal nga kwarta, ATM cards o na ATM card kag may identification cards. Samtang gibuligan naman ni Alcorin si Marquez kay hinali lamang ini nga gintiro sang suspetsado gamit ang wala makilalaan nga armas sutang. Nigo sa Alcorin sa nawala nga bahin sang tiyan kag nakaangkon sa minor nga pilas. Gilaw naman nga nagpalagyo ang suspetsado kag nag-angka sa isa ka motorsiklo madulong sa Barangay Quezon Road. Ang driver sa motorsiklo ang nagasuksok sang orange nga t-shirt. Sa karon nagapalayan pa ang hot pursuit operation sang mga kapulisan. Patay ang isa ka 36 anyos nga misis matapos gibano sang iya kaugalingon nga bana sa sitio Dobdob, Barangay Saksak, Manhuyod, Negros Oriental. Sa impormasyon nga nakuha sa Bombo Radio, nag-away sa ila puloy-an ang mag-asawa nga ginhingadlan lamang nga sa mga kapulisan kay certain Analita kag certain Lindo. Bangod diri ng himos sang gamit si Analita kag magapadulong konta sa syudad sang Kabangkalan sa Negros Occidental, kaupod ang iya menor de edad nga bata nga lalaki. Nangakig naman si Lindo nga nagkuha sang hunting knife kag hinali na lang nga ginbuno sang makapila ka beses si Analita nga gintunaan sang iya kamatayon. Ginbuno man sang bana ang iya kaugalingon apang iniya nakasalbar kag natabangan sa ospital. Pila naman kamahag na agaduso sa Trade Union Congress Party o TUCP Party List sa karon nga napilian ini bilang miyembro sang House of Representatives sa 19th Congress. Suno kay Trade Union Congress of the Philippines TUCP spokesperson
Alang tanusay tuman ang ila pagpasalamat sa tanan nga nagsakdag sa TUCP Party List bangod inina ang ikanom nga kaygunan nga nakakuha sila sang set sa Kamara. Pila sa mahagna nga ginaduso sang TUCP amo ang Anti-Contractualization Bill kag ang Security of Tenure Bill. Sa rukatan husay ginveto ni Presidente Rodrigo Duterte ang hagna pag natigayon na nila nga magduso sang bill nga acceptable sa business and employers. Isa naman diri ang hagna nga nagatukod sa Department of Migrant Workers kag ang para sa kayuhan sa mga empleyado sa tion sang COVID pandemic kung sa ginatagan sa atensyon ang ayuda o kon cash assistance sa gobyerno para sa ila. Siguro man sa TUCP Party List rukatan husay nga maprioridad ang mga empleyado o kon workers sa COVID vaccination program sang gobyerno. Ang number one na bill sa Trade Union Congress Party, Bombo Erlin, ang anti-contractualization kag security of tenure bill. No? Although it was vetoed by the President, yet we were able to forge a bill that can be acceptable to business and employers. Number two, ang creation ng Department of Migrant Workers. Kabay sa pagpahayag ni TUCP spokesperson Alan Tanhusay. Kag sa katapusan nga balita, kampante ang Trade Union Congress Party o kon TUCP Party List nga husto nga desisyon ng pagpili ni incoming President Bongbong Marcos kay Susan Tutts Ople bilang tiglikom sang Department of Migrant Workers. Nahibaluan nga ang TUCP Party List ang author sa Kamara sang hagda nga nagtukod sa Department of Migrant Workers. So kay Trade Union Congress of the Philippines TUCP spokesperson Alan Tanhusay, si Ople ang nagakaangay gid nga mangintiglikom sang nasambit nga departamento bangod OFW advocate ini kag founder man sang Blas Ople Policy Center nga ginpangalan sa iya amay nga nagserbe man bilang Labor Secretary sa idalom ni former President Ferdinand Marcos Sr. Lakip sa mga prioridad ni Ople sa iya nga pagpungko amo ang pag-establish ang systems review nga magaprotect sa mga OFWs na gikan sa illegal recruiters. Luyag man sini nga lantawon ang implementasyon sang Ease of Doing Business Act, pagsaka sang kontribusyon sa PhilHealth kag ang pagpatuman sang mandatory insurance nga mayor nga concern sang nasambit nga sektor. Ini naman ang tion suno sa iya agod nga magpatuman ang gobyerno sang dignified approach sa migration governance agod nga mabatsyagan sang OFWs nga sila ang gina-value. Ginlantaw naman nga mangin maayo ang koordinasyon sini kay incoming Labor Secretary Bienvenido Laguesma nga nagserbe bilang Dole Secretary sa idalom sang Estrada Administration samtang si Ople naman ang nangin Labor Undersecretary sa idalom sang Arroyo Administration. We are happy and we are grateful nga si Tutts Ople ang ginpili sang aton President-elect Bongbong Marcos to lead the Department of Migrant Workers. We know Tutts very much. We work with her so many years in the past. Kag ang passionate gid ni siya. Kag very strong advocate sang welfare and well-being of the overseas Filipino workers. Ang dugang nga pahayag ni TUCP spokesperson Alan Tanhusay. Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 37 minutos sa kaligad sa takna ng alas 5 sa hapon. Mga kabombo, antes pa magkita magtakop at na parabolikan natin sa rigabang headlines. Anay Deputy City Director for Operations sa Bacolod City Police Office, aminado nga kinahanglan ibalik ang patriotismo sa mga Pilipino. Wage order nga nagpasaka sang minimum wage sa Western Visayas, mangin epektibo sa Hunyo 5 bisan nag-appeal ang management sector. Pagnubo sang rates sang kuryente, ginatugyan na sang Zeneco sa plano sa Marcos Administration. Negosyante sa San Carlos, Pilason matapos gintiro sang hold-upper, masobra 120,000 pesos nga cash ang ila nataban. Mrs. sa Manjuyod, Negros Oriental patay matapos ginbuno sa iya kaugalingon nga bana. Sospetsado nagtuyo man nga magpanginmatay. Grupo sa mga mamumugon pabor sa pagpili kay Susan Tutts Ople bilang Secretary sa Department of Migrant Workers sa idalom sang Marcos Administration. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 38 minutos sa kaligad sa takna ng alas 5 sa hapon. Mga kabombo, inyo nabatian ang kabugusan nga pagbalita sang Bombo News and Views Afternoon Edition. Karon nga daw sang Sabado, petsa 28 sa bulan sa Mayo, tuig 2022, National Flag Day. Kag sa katapusan kami ang inyo mga tagbalita. Bombo Glory Faith El Shario. Kag ako naman si Bombo Ponce Espino. Nagapasalamat sa iyo pa po na pagpamati para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent over all number 1 sa Bacolod. Basta Radio! Bombo! Kag standby na sa masunod nga palatutunan ang Bombo Report sa afternoon edition. Upon sa kay Bombo Gracelyn
Lobaton. Kag sa aton sa ring nga Bombo News Analysis nga ginpadala sa isa sa mga kontatag parlamentis ang Bombo Radio Bacolod, ginbasa ni Bombo Daniel Lecciones may titulo Ulan. Tinulo sang tubig, nagtupa sa akong bibig. Sa guya nag-ilig, mabugnaw, malamig. Nasadyahan ang kabataan, kada tupa sang ulan. May galumpat, may gadalagan, may mga nagasinggitan. Nalipay man ang mangunguma nga nagaubra sa uma. Sa pag-arado pwede na makaumpisa, may balon sinunoy sa eskwela. Ang mabugnaw nga tulo sang ulan, nagapahumok sa akong dughan. Ang nagliligad na dumduman, mapait kag matamis nga inagyan. May ara man sa ulan nagsumpaanay, sang ila gugma nga dalisay, sinunoy na puno sang kalipay, sang siya ginsabat ni Inday. Si Inday nga ingod ko balay, bisan nagaulan nga kiay-kiay, si Tuto ara sa dalan nga bantay, siya nagapangilay. Mga estudyante ga kalipay, kung ulan sa atop ga upasay, sa radyo kag TV nagapanalaysay, kung ang klase ginapaiway. Sari-sari man ang rason, sang aton mga emosyon, sa kada buhos sang ulan sa aton, hugasan ang balatyagon. Siya nga pagkanaw, bag-o nga pananaw, paglaom nagtuhaw, sa dughan nga mabugnaw. Ang ini nga panguna-una ang pananaawan ang ginpadala ni Joseph Arnido, sang Pulupandan, Negros Occidental. Sa mga tagpalamati sang Bombo Radio Bacolod, pwede man kamo magpadala sang inyo panghuna-huna kag pananawan sa Bombo News and Views Afternoon Edition. Care of DYWB Bombo Radio Bacolod, CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandalagan, Bacolod City. O kung pinaagi man sa email address ang Bombo Radio Bacolod, bombo_bacolod@bomboradio.info. Bombo Radio Bacolod. Sa tuman kakapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sangguya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakasini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas ang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Luyag mo bala nga mabuligan ang imong guya nga magmangin mahining ukan makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles o kon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby!
Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Makapila ka beses kung magpangapi sa isa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga hagan-haganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi, ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ng mga skin issue tugasang balhas kag bakterya. Mga carcinogenic foods o kung tigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon, kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kon mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung naghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga naging paborito naton. Kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw!
Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal. Nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi tagid, makabig, nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausal sa processed kag cured meat, kaangay sang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham, mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag non-radioactive carcinogens nga mangintunaan man sang cancer. Kaangay sang paghaklo naton sang asbestos kag aso sang sigarilyo. Gani, likawan gid ang pagkaon sang batok o kon sunog nga pagkaon. Makapila ka beses kung magpangapi sa isa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-apat katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga hagan-haganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Iyari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang saba nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga saba nga kinahanglan sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang saba nga luto, ang Cardava banana. Naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Maggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang saba nga saging naganubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang saba nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sa Philippine Standard Time. 10 minutos na nakaligat sa takna sang las 5 sang hapon. Ari na kita sa PETSA 28 Sabado, bulan sang Mayo tuig 2022. Welcome sa aton nga programa ang Bombo Reports Afternoon Edition. Ini ang inyo alagad si Bombo Gracelyn Lobaton. Tubtub kita las 6 sang gabi. Mayong hapon Western Visayas, Negros Occidental kag Metro Bacolod.
ang aton nga mga balita. Sa balita lokal, 24 National Flag Day ginpangunahan sang mga kapulisan sa syudad sang Bacolod kag Negros Occidental. Samtang biyahe sang public utility jeepneys wala pagbag officer lifted na ang curfew sa syudad sang Bacolod. Linto naman kita sa balita nasyonal. Palasyo wala sang isyu kung himuon nga drug czar si outgoing President Rodrigo Duterte under Marcos administration. Samtang Senate pag-aimbestigahan ang 843.9 billion nga net loss sang SSS sa tuig 2020. Kadto naman kita sa balita sa luwas sang pungsod. Mga citizens sang Texas pabor nga striktohon ang gun laws matapos magluntad ang mass shooting. Makadto kita danay sa aton sining balita lokal, no? So subong nagasugod na gid ang national o 24th National Flag Day. So ginpangunahan ina sang aton sining mga kapulisan diri sa Bacolod City Police Office and at the same time sa Negros Occidental Police Provincial Office. Kag sa aton, no, bilang isa ka Pilipino nag-commemorar gid kita sa sining 24th National Flag Day. Kag may ara kita sang dapat, no, panumdumon hindi lang kay tungod nga ang aton sining hayahay nagahang dira, may ara man kita mga pagsulundan, no, nga hindi dapat paglapason sa sining nasambit naton nga watawat ng Pilipinas. So ginpangunahan ina, no, sang aton sining mga kapulisan at the same time sang aton nga gobyerno diri sa aton nga pinalanggang pungsod. Samtang balik kita sa biyahe sang public utility jeepneys nga wala pagbag-o apisar lifted na ang curfew sa syudad sang Bacolod. So nagsugod na ang aton sining adlaw, no, nga wala sang curfew, ang ligad lang o kung kagapon abi alin ini sa pag-announce nga kita zapon sa alert level 1 status both sa City of Smiles kag sa Negros Occidental. So aton karon bantayan ang balita nga naga-announce, no, ining public utility jeepneys nga wala sang pagbag-o kay nga panilagan pa ni sang aton nga mga drivers o kung pamunuan sang pila ka transport groups kung magdako ang volume sang mga pasahero. That's the time siguro nga mabag-o o kung madugang o kung magbag-o ang schedule sang biyahe amo man, no, sa Ceres Bus Company diri sa aton ang Viacar Transit Incorporated. So bantayan ta na kay madamo sang magabalik nga 24-hour business nga nagsirado o kung panubo lang sang ila oras nga magaserbisyo sila sa publiko. So madamo sang nagbalik nga mga businesses just like ang mga ilimnan diri sa syudad sang Bacolod, ang mga kalingawan. So aton lang paminsaron mga kaabyanan nga ara kita Japon sa pandemic, no, nga stage, pero naghalog-halog kita. So hindi kita magpakampante kay tungod nga may alert level status pa. Sa noo ayhan madula ang mga alert level status. Ayo paning status ang iba naton nga mga utod kay nagapangalipay sila, no, sa natabo o kung nagatapos ng eleksyon, especially sa mga nagdaog. So may ara kita sang ginalantaw sa gihapon nga mga resulta, no, sang ining Duterte administration. Isa na dira ang issue na bahin sa war on drugs. Bantayan naton ang ining
ginaluto man no nga posibleng himuon nga drug czar si outgoing President Rodrigo Duterte sa administrasyon no ni President-elect Bongbong Marcos Jr. So ang aton sining mga kapulisan ang wala untat man sa gihapon sa pagbantay sa pag-away batok sa illegal nga droga, apisar nga ang mga utod ta wala sang kadudlaan no ang iban. So may ara man iban nga nagabag-o, may ara man yang nagabag-o makadali matapos sa presuhan, but nagabalik man sa gihapon sa pagbaligya o kung pag-engage sa illegal nga droga. So mga kabombo, dugay makadto kita sa aton sining Makati News Center para sa Bobo Network News. Magahatag kita anay sang pila ka mga pahanumdum. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi, antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sangguya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakasini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas ang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Luyag mo bala nga mabuligan ang imuguya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, Narito na ang Bombo Network News Evening Edition. Ngayon po ay 28 sa buwan ng Mayo 2022, National Flag Day. Sa ulo ng ating mga balita, grupo ng mga ospital nakapagtala raw ng pagtaas ng admisyon ng mga pasyente dahil sa COVID-19. Ang Korea naman nagpahayag ng suporta na ponduhan ang Philippine Broadband at iba pang digital transformation programs. Internet service sa Pilipinas lalo manong magiging mura at lalong bibilis din sakaling magkaroon na ng operasyon sa Pilipinas ng Starlink ni Elon Musk. Isang PhilAm economist naman itinalaga ni Pope Francis sa Vatican Financial Watchdog Agency. At mga hakbang laban sa food crisis, ginagawa na ng paraan ng pamahalaan. Sa ating international news, panibagong insidente ng mass shooting sa Amerika napigilan matapos nabaril patay ng isang bystander ang suspect. At sa ating balitang palakasan, mundo ng NBA, usap-usapan pa rin ang nakakagulat na panalo sa Game 6 ng Miami Heat laban sa Boston Celtics. Mamaya sa ating balitang negosyo, mga produktong sa cloud ng oil price adjustment na dagdagan pa. Bago sa detalye, kami ang inyong mga tagapagbalita.
Ako si Bombo Jane Buna. Ako naman si Bombo Dennis Hamito at ngayon sa ating mga detalye. Bombo Weather Update. Magpapatuloy mga kabombo ang mga pag-ulan sa ilang bahagi ng ating bansa ngayong weekend at maaaring tumagal yan hanggang sa pagpasok pa ng buwan ng Hunyo. Kasunod ho ito ng patuloy na paglakas ng pag-iral nitong hanging habagat o southwest monsoon sa ilang bahagi ng Pilipinas. Pero sa pagtaya ng pag-asa, wala namang hahabol na bagyo bago matapos ang buwan ng Mayo. Sinabi ng Weather Bureau na magiging makulimlim hanggang sa may pagbuhos ng ulan dito sa Metro Manila, Calabarzon, Mimaropa, Bicol Region, Western Visayas at maging sa Zamboanga Peninsula. Pinag-iingat naman ang lahat sa pagbahat pagguho ng lupa lalo na sa western section o yung mga lugar na nakaharap sa bahagi ng West Philippine Sea kung saan ay may mga kaulapang namataan. Kung may mga bagong tropical cyclone o kaya naman ay iba pang weather system sa mga darating na araw, maaari umanong magpabago ito sa dinudulot ng mga pag-ulan ng umiiral nga na southwest monsoon. Sa dagdag pang balita, nakapagtala ang Private Hospitals Association of the Philippines Incorporated ng kaunting pagtaas sa mga admission sa hospital dulot ng COVID-19 habang iniulat ng bansa ang pagtaas naman ng mga bagong kaso. Ayon kay PIAPI President Dr. Jose Digrano, mayroong slight increase sa mga admissions pero manageable naman sa mga private hospitals at hindi masyado nakakabahala. Karamihan naman sa mga pasyente ay symptomatic na na-admit at hindi ganun kalala. Naniniwala ang mga analyst na ang bagyang pagtaas ng mga bagong kaso ng COVID-19 ay maaring maiugnay sa pagkakaroon ng mas maraming transmissible Omicron subvariant sa bansa. Sa ngayon na-detect ng Pilipinas ang 17 kaso ng BA.2.12.1, isang sublineage ng nangingibabaw na BA.2. at isang kaso ng mas na ililipat na BA.4. Sa dagdag pa nating balita, formal na hong nagsimula ang transition of powers. Yan ay sa pagitan ni outgoing Vice President Leni Robredo at Vice President-elect Sara Duterte Carpio. Itong kinumpirma ho ni Liloan Mayor Cristina Frasco, ang tagapagsalita ni Mayor o dating Davao City Mayor at ngayon ay Vice President-elect Sara Duterte. Ang Vice President-elect ay formal nang nakipag-ugnayan sa Office of the Vice President na may layuning matiyak na magiging maayos at komprehensibo ang kanilang paglilipat. Tiniyak naman ni Barry Gutierrez, tagapagsalita ni Robredo, na patuloy ang kanilang paghahanda para sa turnover. Babalik si Robredo sa bansa sa susunod na linggo mula sa New York dun sa USA, kung saan siya ay dumalo sa graduation ng kanyang bunsong anak na si Jillian. Samantala, inihahanda na ang San Pedro Square doon naman sa Davao City para sa inauguration ni Duterte Carpio bilang Vice President sa Hunyo 19. Sinabi ni Frasco na formal na ring nakipag-ugnayan si Duterte sa Office of the Secretary ng Department of Education. Malugod naman na tinanggap ni outgoing Education Secretary Leonor Briones ang appointment ni Duterte Carpio at nangakong magtatrabaho para sa maayos na paglilipat ng pamunuan dyan sa DepEd. Sa paggunita naman ngayong araw ng National Flag Day, ating kilalanin ang 3 babaeng tumahi ng ating pambansang watawat. Bagamat dati na kasing may mga ginagamit na bandilang iba't ibang grupo sa ating bansa noon, tanging ang Philippine flag ang binigyan ng pagkilala bilang pambansang simbolo. Una sa 3 mananahi ng watawat ay si Doña Marcela Marino de Agoncillo, kilalang sastre noon at lalo pang naging popular ng binansagang The Mother of the Philippine Flag. Pero sino naman sina Lorenza Agoncillo at Delfina Herbosa de Natividad? Narito ang pagbabahagi ng historian na si Professor Xiao Chua. 3 babae. Sino yung 3 babae? Unahin po natin yung isa, si Delfina Herbosa de Natividad. Siya po'y sinilang noong 1879 at si Delfina Herbosa po ay pamangkin ni God Dr. Jose Rizal. Alam mo natin, no, yung isang kapatid ni Rizal, si Lucia Rizal Herbosa ay
fifth child ni Doña Teodora at ni Don Francisco, at siya po ay sumali sa katipunan at the age of 13. Age of 13. Early Katipunan Women's Chapter member po siya. 13 lang, kasi 1879. Kung 1892 yun, 13. 1892 pumasok na ho siya. At batang-bata ho siya nun, at dahil galit na galit ho siya, dahil yung tatay ho niya ay hindi binindisyonan ng pare nung ilibing. Dahil daw, hindi daw nangumpisal. So galit na galit itong si Delfina Herbosa. And noong 1898, February, siya po'y kinasal. So ito, by the way, ito yung picture nila after Rizal died. Yan si Delfina. Okay? Ang nangyari po, 1898, Batang-bata ho siya, 1898, Siya po ay pinakasal February 19, 1898 sa isang sa isang pinuno ng himagsikan, si Jose Salvador Alejandrino Natividad. Napunta siya sa Hong Kong dahil sa Pack of Biak na bato, kaya nandoon din. So si Jose Alejandrino Natividad pumunta sa Hong Kong kasama ng kanyang bagong asawa na pabahagi doon sa Junta Patriotica at nakasamang tumahi sa ating watawat. So niece ni Jose Rizal, kumbaga may genetic imprint si Rizal sa watawat natin. Okay, ano nangyari kay Delfina Herbosa? Nakakalungkot po, Nagkaanak po siya si Paz, 2 years old. Nahulog po yung alcohol lamp doon sa bata. Sobrang lungkot ng kanyang inang si Delfina na namatay po siya 1900. 1900, patay na ho si Delfina. So nakakalungkot po yung kwento ni Delfina Herbosa. Pero nakita nyo naman, katipunan member, nag-asawa ng pinuno ng revolution, talagang may pusong makabayan. Ito si Delfina Herbosa. At ako, bago ang lahat, nagpapasalamat pala ako sa aklat na ito. Nagpapasalamat ako sa aklat na ito, The Women in the Philippine Revolution. Kung hindi ho dahil sa aklat na ito, hindi natin malalaman yung ibang detalye ng buhay ng 3 babae. Yan ang ginawang pagbabahagi ng historia na si Professor Xiao Chua. Oras natin sa buong kapuluan, 8 minuto na makalipas ang 6:00 ng gabi. Ang tabayanan din mga kabombo, baka may mga nagtataka sa atin mga kababayan, may mga lugar, mainit ho yung lagay ng panahon nitong araw ho, pero may ilang area ho na nakaranas ng pagtaas ng level ng tubig dahil ho sa malalakas na buhos ng ulan. Mamaya ay kukuha po tayo ng mga detalye. Bakit nga ba ganyan yung sitwasyon ng atin hong panahon? At sa puntong ito mga kabombo ng atin hong Bombo Network News, kapiling natin sa ating linya ng komunikasyon live via Zoom ang isa sa mga weather specialist ng Pag-asa DOST, Ginoong Obet Badrina. Sa Bombo Radio Philippines, we are nationwide, worldwide. Si Bombo Dennis Hamito po ito, together with me, si Bombo Jane Buna. Magandang gabi po sa inyo at welcome to the program, Sir Obet. Yes po, magandang gabi po sa inyong lahat, tsaka sa lahat po ng mga taga-panood po natin dito sa Bombo Radio Pilipinas. So live po tayo ngayon dito mula sa Pag-asa Weather Forecasting Center. Opo. Sir Obet, ngayon ho ay sinasabi nga na pumasok na yung tag-ulan. Pero the past few days, napakainit ng panahon. Tapos bigla buhos yung mga pag-ulan. At kanina ay kung di ako nagkakamali, 2 ulit na nakansela yung mga flights dyan ho sa Ninoy Aquino International Airport dahil sa red lightning alert. Ano hong ibig sabihin, Sir Obet? Opo. Una po, siguro ipapaliwanag sa mga kababayan natin, wala po tayong bagyo na binabantayan sa loob o labas man ng Philippine Area of Responsibility sa kasalukuyan. So para po sa mga kababayan natin, wala po tayong bagyo. Pero ang umiiral nga ngayon, tinatawag na southwest monsoon o hanging habagat, lalo na nga po tayo ngayon ay nasa panahon na ng tag-ulan. So ito pong hanging habagat, ito nagdadala po ng mga thunderstorms ngayon, kaya po mas madalas po ngayon yung mga pagkilat-pagulgan na sa hapon hanggang sa gabi na. Yun nga po kaya po yun yung mga ina-expect natin sa
kasalukuyan. So kaya asahan natin, tapos ang isa pa po, yung ating southwest monsoon hanging habagat, hindi pa siya ganoon kalakas sa ngayon, no? Kung marinig ho natin, madalas binabanggit po natin dito sa Pag-asa pag meron tayong bagyo na nasa northeastern part ng Pilipinas, pinapalakasan yung hanging habagat. Kaya po yung pag-ulan, dire-diretso. Sa ngayon po, dahil wala pa tayong system na pwede magpalakas doon sa hanging habagat, kaya po ang nangyayari ay ang mga pag-ulan, concentrated lang sa hapon hanggang sa gabi. Tsaka hindi pa po yung, kumbaga, yung buong western part ng Luzon at Visayas, yung talagang naapektuhan sa ngayon. Okay, sir. Anong nagbubunsod para magkaroon ng katulad ho kanina, red lightning alert, dyan ho sa ilang mga lugar, lalo na matindi ho ang epekto sa ekonomiya pagka sunod-sunod itong kanselasyon ng mga biyahe ng eroplano, Sir Robert? Opo, nagbubunsod din pag meron ho tayong malalakas na mga thunderstorms na nabubuo. No? Normally, pag meron tayong mga thunderstorm cells na nabubuo, so nagkakaroon po ng malalakas na mga pag-inat at pagulog. Yan po, medyo delikado po yan. No, tayo po sa NAIA, meron po tayong tinatawag na Aeromet. No? So ito is very specific na branch po or field ng meteorology na ang focus po ng mga kasamahan natin na nasa NAIA ay tingnan po, no, kung yung level po ng mga thunderstorm, no, kasi maaari yang magdulot nga ng kapahamakan lalo kapag tumama po ito sa mga eroplano. So kaya po naglalabas tayo ng tinatawag natin na red lightning. So medyo talaga pong talaga ina-analyze po mabuti yan bago po ilabas, dahil kagaya po ng binanggit nyo, pag nilabas po kasi or naglabas po tayo ng red lightning advisory, grounded po yung mga eroplano. Ang red lightning po normally hanggang mga around, hindi po ako nagkakamali, mga around hanggang 5 kilometers po. Pag may na-observe sila ng mga thunderstorm, so ina-assess po nila kung gaano kalalakas po yun o kung magpapatuloy po yun na pwedeng mag-cause po ng harm lalo na sa ating mga eroplano, mga sasakyang panghimpapawid po. Ayun. Okay. Isa pang punto, Sir Obet. Nagsimula na yung habagat, pero kailan ba yung peak nito? Dahil marami nang natroma dyan sa habagat po na yan, ano? Sa mga nakalipas po na panahon, talagang dito sa Metro Manila may mga binahana dahil po sa habagat. So pag narinig nila yung amihan, marami yung natutuwa dahil malamig yung hangin. Pero pag narinig nila yung habagat, mukhang panahon ng baha, lalo na ho dito sa western section. Sir Obet, kailan ho kaya yung pinakang peak nitong habagat season? Maganda po na binanggit nyo, sir, no, na sabi nyo ang western section. Itong habagat kasi, pinaka nakaka-apekto to dito sa may western section ng ating bansa. Actually, ang amihan, malamig lang yan dito sa may western section naman din ng ating bansa. Pero yung area po ng eastern side ng Pilipinas, yan po yung Cagayan Valley, kasama nga rin po dyan yung lalawigan ng Aurora, some parts of Bicol at Quezon. Paulan po kapag panahon naman ng amihan, no? So, ganun po yung klase ng klima, yung pagbabago-bago ng magkakaibang uri ng klima sa ating bansa. Sa tanong po ninyo kung kailan ba yung peak na habagat, normally po nangyayari yan mga July, August, September. So pagdating natin na October, November, nagsisimula na po na mag-subside yan, no? Papunta na yun. Kasi po nagka-transition na po yung hangin natin. So lalo na kapag June, July, especially July, August, meron po tayong mga bagyo na nabubuo, particular na nga dito sa may silangang bahagi ng bansa, mapapansin niyo, pwede po magkaroon ng mga malalakas po na episode ng habagat. Kasi po yun yung marinig ninyo na pinapalakas ng isang particular na bagyo ang hanging habagat. Kaya minsan, nagkakaroon tayo kung narinig ng mga kababayan yung word na siyam-siyam, no? Siyam na araw na dire-diretsong pagulan, lalo na kapag mabagal yung bagyo. So ang piko ng habagat, mga July, August, September po yan, sir. Okay. Patapos na ho yung buwan ng Mayo. Wala na ho kaya talaga na papasok o hahabol na bagyo para ho sa buwan po na ito? Ngayon, sir, base po sa ating monitoring, medyo maliit na po yung posibilidad na magkaroon pa tayo ng bagyo, no, para sa buwan ng Mayo. Although ang forecast naman ho natin, yung nilabas ating forecast sa pagsisimula ng buwan ng Mayo, 0 hanggang 1. So sa ngayon mukhang maliit naman po talaga. Maliit na po yung chance na may mabuo pang bagyo. Lalo na by May 30 o by Tuesday, matatapos na po ang buwan ng Mayo. Nabanggit ho ninyo 0 hanggang 1 pagka Mayo. How about po yung papasok naman na buwan ng Hunyo para makapaghanda ho? Lalo't may mga estudyante tayong unti-unti na hong bumabalik sa eskwela, may mga iba pang aktibidad na maaaring maapektuhan. Mga ilang bagyo ho kaya ang pupwedeng asahan? Sana hindi naman direktang makapinsala, no? Pero ilang bagyo kaya ang pupwedeng pumasok sa mga ganyang period? Opo, base po sa monitoring natin,
Ngayong June po ang inaasahan natin bagyo, 1 hanggang 2 na bagyo. Sa July naman po hanggang 3 bagyo yung in-expect natin. Habang sa Agosto hanggang 3 bagyo din yung in-expect pa natin. No? So ngayong June, base po sa ating monitoring at saka ating pag-forecast, no, mukhang 1 o 2 bagyo ang inaasahan natin ngayong buwan ng Hunyo po. At may dagdag ko lang sir, no, kapag po Hunyo, kadalasang tinatamaan po ng mga bagyo natin ito ng mga bahagi po ng Luzon tsaka ng bahagi ng Visayas. So yun po yung kadalasan na track ng mga bagyo natin. No, either tatama siya ng area ng mga bandang Metro Manila or Visayas or lilisya ito o mag-recurve, yung word na recurve po. Mukhang may katanungan din ang aking katandem dito. Alam ko, concern din ni Bombo Jane yung tungkol sa water supply. Ano? Bombo Jane, ano nga yung tanong mo? Oo, Sir Obet, magandang gabi po sa inyo. Since may mga party po dito sa Metro Manila ang inuulan na Sir Obet, kumusta na po ang status ng mga dam ngayon? Opo. Sir, ma'am, Bombo Jane, no, base po ito, titingnan ko ngayon yung datos natin, base nga po sa ating monitoring. Halimbawa po dito sa Angat Dam, yung ating expectation po na around 190 po yung normal, sa akin nasa 188 naman siya. No, hindi siya masyadong malayo dun sa normal po, no. So kumbaga po base dun sa nakikita naman natin na halos papunta naman tayo dun sa normal po, no, na pagdating po sa status po ng ating dam po, no. Yeah. Okay. Saka po actually yes sir. May dagdag ko lang po, no, kasi very particular tayo dito sa area po ng Angat Dam po, ano. So as of may share ko lang po, no, Bobo Jane and sir, as of May 25 po na ang nasa within naman po tayo, nasa 190 meters po yung level po ng dam. Ang normal po natin nasa 210. So although medyo malayo pa rin tayo dun sa normal po, medyo enough pa rin naman, lalo na papasok naman na tayo sa panahon po ng tag-ulan. Okay. So, sir, siguro final point para doon sa mga nagpaplanong maglaba bukas, ano ho yung aasahan nating kondisyon ng ating panahon ngayong araw kasi talagang medyo maulan, lalo na dito sa Metro Manila and nearby areas, doon po sa monitoring namin. Sa kabuuan ho, sa maghapon bukas, ano ho ang expected na kondisyon ng ating panahon? Opo. Base po sa ating pag-monitor, bukas po, araw ng linggo, in-expect pa rin natin, mas malaki pa rin yung chance ng pag-ulan sa hapon po hanggang sa gabi, no? So, kaya po sa mga kababayan natin na nais maglaba, no, alam ko yan, medyo cloudy pa rin yung panahon natin bukas. So, bagamat hindi man maulan, pero baka hindi maging enough yung sikat ng araw, no? Kasi in-expect natin bukas, so baka posible medyo maulap pa rin yung ating panahon na sa umaga. Pero hapon hanggang gabi, doon mas malaki po yung tsansa ng mga pag-ulan, sir. Okay, with that, maraming salamat po sa mga binahagi po ninyong impormasyon para sa ating mga kababayan ngayon pong araw ho ng Sabado at ganun din, pati na yung extended forecast. Maraming salamat po, Sir Obet, at good luck po sa mga aktibidad dyan ng Pag-asa DOST. Maraming salamat po. Sir, may dagdag ko lang po, sana sundan tayo sa ating iba't ibang mga social media platforms. Doon po kasi natin nilalabas doon through your program yung mga thunderstorm advisory. Mas specific po kasi yun kung saang lugar po may mga pag-ulan na maranasan. Yun lang po, ma'am, sir and ma'am, maraming salamat po. Yan mga kabombo, mga Kastar Nation, ang atin hong nakausap mula sa Pag-asa Forecasting Center, si Ginong Obet Badrina. Naghatid niya sa atin sa oras na 19 na minuto na makalipas ang 6:00 ng gabi. Nagpahayag ang South Korea ng suporta upang pondohan ang mga proyekto na maghahatid sa digital transformation ng Pilipinas sa pamamagitan ito ng infrastruktura para sa digital economy at pagbuo na rin ng skilled individuals. Patuloy na makikipagtulungan ang South Korea sa Pilipinas sa pagtataguyod ng digital transformation sa bawat sektor. Kabilang na ho ang e-skill education and training, IT o Information Technology Infrastructure at Digital Economy. Ang Embahada ng Republika ng Korea na nakabase ho sa ating bansa ay nagsabi na
na ang South Korea sa pakikipagtulungan sa Department of Information and Communications Technology o DICT ay bahagi ng isang pag-aaral na nagpapalawak pa ng broadband infrastructure lalo na ho dito sa area ng Luzon. Sinabi ng embahada na kasalukuyan ng nagsasagawa ang South Korea ng $550,000 feasibility study para ho sa pagpapalawak pa ng national broadband infrastructure sa bahagi ng Ilocos, Cagayan Valley, Mimaropa at Bicol Region. Susuportahan din ng South Korea ang financing ng $130 million na proyekto para ho sa pag-install ng broadband lines at telecommunication equipment sa nasabing mga lugar. Noong Mayo ng taong 2019, nanguna ang South Korea sa sasagawa ng mas mabilis na pag-download ng mobile. Ayon ho yan sa speed test doon sa Global Index ng Ookla na may average na bilis na 76.74. Kasunod ho yan ng paglulunsad nila ng serbisyong 5G noong Abril ng kaparehong taon. Samantala naman, internet service sa Pilipinas lalo manong magiging mura at lalong bibilis sakaling magkaroon na ng operasyon sa Pilipinas ang Starlink ni Elon Musk. May detalye si Bombo Elmar Acol. That's right, Bombo Dennis, Bombo Jane. Matapos mapaulat na agad nang inaprubahan ng National Telecommunications Commission ang pagpasok sa Pilipinas ng Starlink Internet Service ng tech billionaire na si Elon Musk, marami sa ating mga kababayan ang umaasa at na-excite na gaganda pa ang serbisyo ng internet sa Pilipinas. Sinasabing inabot lamang daw ng record na 30 minutos agad nang inaprubahan ng NTC ang Starlink Internet Services Philippines Incorporated bilang value-added service provider. Kung sakasakali at matuloy na operational na ang Starlink dito sa Pilipinas, tayo ang magiging kauna-unahang bansa sa Southeast Asia na mag-o-offer ng Starlink services. Hindi na raw bago itong Starlink Internet Service. Sa Amerika, laganap na rin ang paggamit nito sa Canada, Chile at iba pang mga bansa ay gumagamit na nito. Maging sa Ukraine kamakailan, dineploy ni Elon Musk ang satellite internet matapos targetin ng tropa ng Russia ang internet service. Sa panayam ng Bombo Radio kay Mr. Wilson Chua doon sa Singapore, ang presidente ng Bitstop Network Services, ipinaliwanag nito ang pagkakaiba ng Starlink. Dito raw kasi sa Pilipinas, ang mga telecommunication companies o telcos ay gumagamit ng wire, cable o kaya fiber optics. Pero ang Starlink ni Elon ay sa kalawakan, gamit naman yung tinatawag na low-orbiting satellites, high-tech na mga satellites. Traditionally sa Pilipinas, ang pagkukunan natin ng internet ay mga telco, no? Meron ding USAT-B, no? Yung mga cable-based na internet. So all of those are using wired connection, no? Like PLDT and Globe, may fiber yan. So dyan dumadaan ng internet. Ang problema lang, maraming sa Pilipinas, medyo may kamahalan ang wired internet, no? Wired-based na internet. So dito naman pumasok si Elon Musk, yung kanyang Starlink, na pag tumingala ka sa skies, merong satellite na low Earth orbit. Medyo may kababaan, no, na nagko-cover sa Pilipinas. So maglalagay ka lang ng satellite dish, makukuha mo na yung signal ni Starlink, no? So Starlink offers three advantages that I can see to the Philippine internet environment, no? Number one, ang presyo niya napakamura. Kino-compute ko parang wala pa sa 50% ng presyo ng mga telco sa ngayon. So, ano ibig sabihin yan? Ang ibig sabihin yan, pag nag-operationalize na si Starlink sa Pilipinas, we are expecting the big telco and operators to lower their prices. Kung maalala, isa pa sa malaking kumpanya ni Elon Musk ay itong SpaceX. Ito ang siyang nag-imbento at bumubuo ng mga space rockets o kaya mga spacecraft na siya namang nagde-deploy sa world's most advanced broadband internet system. Kung malala din, ang SpaceX ay ang unang private company na naghatid ng mga astronauts patungo sa International Space Station.
Ipinagmamalaki ng Starlink na malaking makikinabang daw sa kanilang online services ay yung mga rural communities o malalayong lugar na hindi kayang maserbisyuhan ng traditional internet service providers. Para kay Mr. Chua, asahan na raw kapag magkaroon ng operasyon ng Starlink sa Pilipinas, check daw magbababa ng presyo ang mga telcos dahil sa kompetisyon. Kung epesyente rin daw ang internet service, makakatulong lalo ito sa mga negosyo, edukasyon at iba pang mga positibong impact. Ang isa pa raw sa bintay si Starlink ay ang tinatawag na redundancy. Sa panahon daw kasi ng kalamidad ay maasahan ang satellite internet service. Halimbawa na lamang daw kapag may bagyo o kaya lindol o brownout ay nawawala na ang internet dahil sa pagkasira ng mga kable, ang iba pang araw ay ninanakaw. Pero dahil daw sa satellite ang nakabase ang Starlink, wala na raw makakadlang dito maging masama man ang lagay ng panahon o maulap na kalangitan dahil sa ito ay high-speed, low-latency satellite internet. And then, meron ding calamity. Philippines is visited by typhoons every now and at least 20, 30 times a year, no? And then wala pa dyan yung earthquake. Every time na may typhoon, may na bumabagsak na poste. Unlike in other countries where the telco cables are underground, sa Pilipinas mostly overhead sila. Ginagamit nila yung mga poste, either ng power or may sarili silang mga poste. And so once those post goes down, tanggal ang internet mo. And then for redundancy, ito very critical, Sinasabi ng mga telco na, marami kaming cable landing spot, so we are now redundant. In a way, correct, pero kung titignan mo kanilang network infrastruktura, lahat ng mga cable landing na yan bumabalik sa Metro Manila, sa NCR, na kung nasaan andun ang kanilang network operation center. So ano mangyayari kung nagkaroon ng malaking earthquake, yung pinipredict nila na West Valley Fault, at yung buong Metro Manila mag-down? Down ang buong internet ng buong Pilipinas dahil pag nag-down ang NCR. So hindi lahat ng mga tao nalalaman yan. Pero ngayon, kung meron kang Starlink, kahit nag-down yung infrastruktura ng buong Pilipinas, may internet ka pa rin. So in times of calamity, at diyan mo lalong magagamit at ma-appreciate ang satellite-based internet. Sa kabila ng magagandang bintahi ng Starlink, sa pagtaya naman ng eksperto na si Mr. Chua, maaaring makapekto lamang daw sa reception sa isang lugar ay kung matatakpan ng maraming mga punong kahoy. Abangan ang mga susunod pang kabanata, ugnay pa rin sa makabagong internet service ni Elon Musk, itong Starlink. Para sa Bombo Network News, ito si Bombil Maracol nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Naghatid niyan sa atin sa oras na 28 minuto na makalipas ang ika-6 ng gabi. Magiging maayos ang turnover of power ng Presidential Communications Operations Office o PCOO mula sa kasalukuyang pamunuan nito patungo sa susunod na Press Secretary na si Attorney Trixie Cruz Angeles. Sinabi ni Communications Undersecretary Chris Ablan na ipinagutos na ni PCOO Secretary Martin Andanar ang pagkilos ng transition team na ang kanilang tanggapan. Sinabi ng opisyal na siya mismo ay kabilang sa binuong team na ito. Nakatakda naman na makipagpulong ang transition team ng PCOO sa susunod na press secretary. Ito ay upang matiyak ang maayos na transition of powers. Nagpadala na niya ng imbitasyon para dito sa naturang mga pagpupulong. At ayon pa sa opisyal, makakaasang susunod na pamunuan ng PCOO sa lahat ng impormasyon at assistance na kanilang kakailanganin. Sa iba pang balita, nagtalaga si Pope Francis ng isang Filipino-American economist sa Financial Intelligence at Anti-Money Laundering Unit ng Holy See. Ayon yan sa Catholic Bishops Conference of the Philippines o CBCP. Kasunod ng kanyang appointment noong Mayo 9, si Dr. Roberto Mariano ay magsisilbing board member ng Supervisory and Financial Information Authority. Si Mariano ay kilala sa marami bilang econometric models na tinulungan niyang lumikha na ginagamit ngayon bilang planning and forecasting tools.
Bilang karagdagan, sinabi niya na si Mariano bilang isang ekonomista ay makakapag-ambag ng kanyang karanasan at professionalism para sa isang natitirang katuparan na mga gawain na itinalaga sa ASIF. Si Mariano ay ipinanganak sa Rizal noong 1944. Dumating siya sa Amerika noong 1960 at naging naturalized citizen noong 1980. Siya ay Professor Emeritus ng Economics sa University ng Pennsylvania, kung saan kasama niyang faculty mula noong 1971 sa isang punto ay nagsisilbing undergraduate chair sa Department of Economics. Dahil dito, si Mariano ay Professor Emeritus sa Singapore Management University, kung saan nagsilbi siyang Founding Dean ng School of Economics at Vice Provost for Research mula 2002 hanggang 2010. Siya din ay isang fellow ng Econometric Society at nagsilbi rin sa mga editorial board ng mga international na journal sa economics at statistics, at marami siyang na-publish sa econometric methodology sa top tier na international na mga journal. Naging consultant din ng ekonomista sa mga multinational na institution, mga central bank, mga ahensya ng gobyerno at mga pribadong kumpanya sa Asia at Amerika na may pagtuon sa pamamaraang pang-ekonomiya at mga aplikasyon. Samantala, sa mga dagdag pa nating balita, nanawagan ng Private Hospitals Association of the Philippines o PHAPI na maayos daw na dapat ang infrastruktura sa loob ho ng Philippines Health Insurance Corporation o PhilHealth. Gayon din ang madaling transaksyon ng claims sa loob ng insurance providers. Sa ilalim ho ito ng papasok na Administrasyong Marcos. Ayon kay PHAPI President Dr. Rene Jose de Grano, kung maayos ang organisasyon ng PhilHealth sa ganun daw ay makaayon sa mga hinihiling ng mga pribadong ospital. Kahit government hospitals na rin ay magandang maisakatuparan umano ang healthcare system at maging maganda rin para sa susunod na 6 na taon. Idinagdag pa ni De Grano na ang maayos na transaksyon sa loob ng PhilHealth sa ilalim huyan ng bagong administrasyon ay magdudulot ng epektibong pagpapatupad ng Universal Healthcare Law. Ang PhilHealth sa simula ng taon ay nakatuon sa pag-aayos ng mahigit 25 billion pesos. Ito ho yung halaga ng claims mula sa mga pribadong ospital sa loob ng unang kalahati ng taong 2022. Sa pagninig naman ng House Committee on Health, sinabi ni PhilHealth President Dante Geran na pinoproseso na ng state health insurer ang nasa 25.45 billion pesos. Ito ho yung mga pambayad sa mga ospital sa pamamagitan ng debit-credit payment method na kanilang pinapairal. Samantala, tiniyak naman ng state health insurer sa mga miyembro nito na ang kanilang mga contribution ay gagamitin para tulungan ang mga Pilipino na mapagaan pa ang pasanin ng pagpapaospital at palalawakin din ang iba pang mga benepisyo sa gitna yan ng napipintong pagtaas ng buwan ng premium rate. Yan ho ay sa susunod na buwan at ang retroactive effect ho nito mula sa simula ng kasalukuyang taon. Samantala naman, ibibigay na lang sa susunod na administrasyon ang kalayaang magpasya kung lilikha pa ng panibagong ahensyang kapalit ng Interagency Task Force o itutuloy na lang ito mula sa kasalukuyang setup. Ayon kay Health Undersecretary Mirna Kabutay, nakaantabay sila sa anumang direktiba mula sa Marcos administration. Sa kasalukuyan kasi ay wala pang napipiling bagong kalihim para sa kagawaran ng kalusugan na may malaking papel sa Interagency Task Force. Dagdag pa ni Kabutay, handa raw silang i-turn over ang lahat ng mga dokumento na may kinalaman sa COVID response ng Duterte administration. Maliban dito, preparado na din sila na magbigay ng detalyadong impormasyon sa kung sino man ang susunod na Health Secretary na magsisilbing overall in charge sa pagtugon ng pamahalaan sa COVID-19 pandemic. Oras natin sa buong kapuluan, 34 na minuto na makalipas ang ika-6 ng gabi. Inanunsyo mga kabombo ng Civil Service Commission na magsisimula na silang tumanggap ng mga aplikasyon sa susunod na buwan. Ito ay para sa mga interesadong kumuha ng eligibility examination na nakatakda sa buwan ng Agosto. Sa panahon ng aplikasyon ay bubuksan ho ito Hunyo 2 hanggang 16. Ayan. At
ang Career Service Examination. Pen and paper test ho ito ay nakatakda naman sa Agosto 7 para ho sa parehong professional at sub-professional na eligibility. Bukod ho dito mga kabombo, isasagawa rin ang Intermediate Competency on Local Treasury Examination sa Agosto 7 naman ho yan. Hinihikayat ng Civil Service Commission ang mga individual na interesadong kumuha ng alinman na mga eksaminasyon na magtanong at makipag-ugnayan sa CSC Regional Office o alinman ho sa mga field office nito kung saan nilalayon na kumuha ng kanilang eksaminasyon upang malaman ang mga partikular na paraan ng paghahain ng aplikasyon at dun sa mga lugar na pagsusumitihan po nito at yung eksaktong mga pamamaraan na kinakailangang gawin. Hinimok naman ng ilang senador ang papasok na Marcos administration na maagang ilahad ang detalye ng 2023 proposed national budget. Kasunod ito ng nais mangyari ni President-elect Bongbong Marcos na maaga itong maipasa para sa maayos na distribution sa mga proyekto. Una nang sinabi ni Senator Coco Pimentel na makabubuting maging mabilis ang aksyon upang makabangon agad ang bansa sa epekto ng pandemya. Maaari ring mga hulugan na mapupunduan ang mga programa at proyekto na ipatutupad ng gobyerno tulad yan ng stimulus package para sa mga negosyo kung maayos na mailalaan ang 5.2 trillion pesos na fund. Pero ayon kay Pimentel, bagamat maganda ang nabanggit na akbang, dapat pa ring himayin ng husto ang detalye ng isusumiting proposed 2023 budget ng incoming Marcos administration upang hindi tumabahiran ng anumang pagdududa. Kuha muna tayo ng mga dagdag pang ulat mula sa atin hong mga kasamahan. Yung mga hakbang mga kabombo laban dito sa sinasabing posibleng food crisis. Ito ho ay ibinababala hindi lamang sa Pilipinas, kundi maging sa ibang bahagi ng mundo ay ganito rin ho yung naging mga warning. Ito raw ay ginagawa na ng paraan ng pamahalaan. Maki-update tayo kay Bombo Everly Rico. Pinaigting pa ng Department of Agriculture ang kanilang pagpapatupad ng action plan o mga mitigating measures dahil sa nakaambang global food crisis. Sa eksklusibong panayam ng Bombo Radyo kay Department of Agriculture Secretary William Dar, ibinahagi nito na pinag-ibayo pa ang productivity ng iba't ibang commodities sa Pilipinas sa layuning mapataas ang food production. Ilan kasi sa mga naging batayan sa nakambang krisis sa pagkain na posibleng maranasan ay ang patuloy na impact ng COVID-19 pandemic, ang pagtaas ng petroleum prices, digmaan sa Ukraine na ayon kay Dar ay isang malaking dagok sa food security. Kaugnay pa nito, inilatag din ng Agriculture Secretary ang mga planong ito na nakapaloob sa Part 2 ng Plant Program ng gobyerno upang mapataas ang food production. Una na dito ang Balanced Fertilizer Program kung saan ayon kay Secretary Dar ay nakatakdang magbigay ang gobyerno ng nasa 3 billion pesos na fertilizer subsidy para sa mga rice farmer at nag-request na din ng karagdagan pang 6 billion pesos para sa fertilizer subsidy. Balanced fertilization strategy kasi yung presyo din ng fertilizer sa buong mundo ay doble, triple na. So, apektado ang agrikultura, apektado ang rice production natin and all other crop production ventures. So, minabuti po natin na i-lunsad in a big way yung balanced fertilization program. Ito yung kombinasyon ng paggamit ng chemical fertilizer plus organic fertilizer plus biostimulants. Now, mayroon tayong pag-aaral na kung hindi natin i-sustain yung level of fertilization as that of last year, ay may pagbaba ng ating rice production ng 1.1 million metric tons. At kung pala yun, kung mayroon tayong recovery rate na 60%, ay 660,000 metric tons po yun. Malaking kawalan kung matuloy. So dapat we have to harness
yung mga technologies na nandito na, yung biostimulants na na-develop ng UP Los Baños at saka iba't ibang mga institusyon. So magbibigay rin tayo ng fertilizer subsidy. Ang mayroon tayong budget this year ay 3 billion lang para sa fertilizer subsidy. Kulang po ito. So nagpanukala tayo noon sa Malacanang 3 months ago na dagdagan yung pondo para mas malaki na maibigay na fertilizer subsidy. So nag-request na tayo ng 6 billion pesos para doon sa fertilizer subsidy, pandagdag doon sa 3 billion na mayroon kami. So sana mabigyan ng priority para mayroon tayong maibigay na fertilizer subsidy itong wet season planting ng rice. Ilan pa sa mga components ng action plan na ito ng gobyerno ay ang local feeds, formulation and production para sa livestock, poultry at aquaculture, ang urban agriculture program, aquaculture at mariculture fisheries at food mobilization. Sa kabila nito, inihayag ni Dar na may sapat pa ring panahon upang mapaghandaan ang nagbabandyang food crisis at hinimok ang publiko na makibahagi para mapataas ang local food production. Nauna na ngang nagbabala si Secretary Dar dahil sa nagbabandyang food crisis na posibleng magsimula sa second half ng kasalukuyang taon dahil sa pagtaas ng input prices at kakunting mabibili sa global market. Sinabi din nito na ayon sa mga eksperto ay mayroong looming crisis, subalit handa naman anya ang gobyerno sakaling magkaroon ng krisis sa pagkain sa bansa. May mga countries na hindi na binawalan na nila yung export ng kanya-kanyang export item para sa mundo. So may protectionism na nag-uumpisa. And that's why tayo ay lahat po magbalat buto, makisama dito po sa pagtaas po ng local food production natin. So dito sa bansa ay pwede pa natin, we have yet time to do that, prepare para hindi tayo apektado. Ito yung kahalagahan ng warning ito. Samantala, handa na rin ang Agriculture Department para sa gagawing transition sa papasok na administrasyon. 1 buwan na lamang ang nalalabi bago ang formal na pag-upo ng mga bagong opisyal. Ang transition report po ay handa na po kami. We are ready and we have outlined yung 100-day agenda sa agriculture, yung near-term agenda na priorities na dapat ipagpatuloy, yung medium-term and long-term agenda. So we are ready. So wala pa man desisyon kung sino po yung next Agriculture Secretary. Para sa Bombo Network News, Bombo Everly Rico nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Nangako ang isang opisyal ng Philippine National Police na pananatilihin ang agresibong giyera sa droga sa gitna ng pag-alala na uurong ang anti-illegal drugs operations sa nalalapit na pagtatapos ng termino ni Pangulong Rodrigo Duterte. Sinabi ni Police Major General Valeriano De Leon, PNP Director for Operations, na pinaalalahanan na ang mga police commander sa buong bansa na ipagpatuloy ang kampanya laban sa illegal na droga upang tanggihan ang pagkakataon ng mga sindikato ng illegal na droga na palawakin pa ang kanilang mga illegal na operasyon. Sa panig ng pamunuan ng PNP, sinabi ni De Leon na bumuo sila ng bagong strategy kung paano mapapanatili ang mga tagumpay ng Administrasyong Duterte sa usapin ng kampanya sa illegal na droga. Anya, ang mga agresibong operasyon at pagpapatupad ng batas ay susuportahan ng parihong agresibong information drive at kampanyang pang-edukasyon na naglalayon sa mga estudyante na kadalasang target na customer ng mga sindikato ng illegal na droga. Ang bagong patakaran ayon sa kanya ay nakatuon sa rehabilitation at reintegration para sa mga umaasa sa droga. Ilang grupo at individual ang nagpahayag ng pagkabahala nito mga nakarang araw tungkol sa hinaharap ng war on
on drugs habang papalapit na ang pagtatapos ng administrasyon ni Pangulong Duterte. Sinabi ni De Leon na walang dahilan para mag-alala na ititigil ng bagong administrasyon ang paglaban sa droga. Samantala, inataasan ng National Telecommunications Commission o NTC ang telco firm dito sa bansa na bigyan ng babala ang publiko laban sa job text scam sa pamamagitan kasi ng pagpapadala ng mensahe mula Mayo 28 hanggang Hunyo 4 ay inaasahan ang paglobo na naman ng naturang mga scam at iba pang mga pamamaraan. Sinabi ng ahensya na ito ay alinsunod na rin sa pagsisikap nila na palakasin pang information drive laban sa paglaganap ng mga peking job text at yan ay kumakalat hindi lamang sa Metro Manila kundi sa mga karating na lugar. Inutusan ng NTC ang iba't iba pang network na magsumiti ng compliance report bago ang Hunyo 8. Inutusan din nila ang lahat ng NTC Regional Directors at Officer in Charge na maglabas ng programa at ganun din upang bigyan ng babala ang publiko laban sa umiiral na scam. Nanawagan ng pamalaang lungsod ng Maynila sa mga residente na sulitin ang drive-thru COVID vaccination at testing program nito ilang araw bago isara ang mga facility at wakasan na ang kanilang serbisyo. Ang drive-thru vaccination at testing services ng pamalaang lungsod ay magtatapos sa June 7. Magugunitang noong January ngayon lang taon, inilunsad ng lokal na pamalaan ng Maynila ang kanilang 24/7 drive-thru vaccination at testing program. Sa pagbanggit ng impormasyon mula sa Manila Public Information Office, ang drive-thru program laban sa COVID-19 ay nakapagsilbi na sa mahigit 85,000 individuals mula nang magsimula ito noong June 13. Ang vaccination and testing services ay nagsilbi rin sa mga hindi residente ng lungsod. Hindi pa malinaw kung bakit iniutos na ng lokal na pamalaan ang pagpapahinto ng programa. Bilang paalala, sinabi sa report na mga residente at neighboring area travelers lamang na may sasakyan ang pinapayagang mag-avail ng drive-thru services sa Quirino Grandstand. Ang mga nakamotorsiklo o nakabisiklita ay maaaring dumiretso sa bakuna testing drive-thru facility sa Kartilya ng Katipunan Shrine malapit sa Manila City Hall. Samantala, tumaas naman ng 15,000 ang average daily arrival sa bansa. Ito ay matapos ang pagluluwag na ng gobyerno ng mga paghihigpit sa biyahe nitong nakaraang buwan at ayon nga sa Bureau of Immigration ay may mga pahayag dito si spokesperson Dana Sandoval na ang kamakailang bilang na binubuo ng mga dayuhan at Pilipino ay lumobo. Anya, malayo pa rin naman ito sa usual arrivals na naitatala noong pre-pandemic season. Noong 2019, ito ay panahon po na pinakamataas ang bilang ng mga dumating na biyahero sa ating bansa. Nagkakaroon ito ng average na 45,000 arrivals per day. At nitong panahon ng pandemya ay bumagsak na ang naturang bilang at kaugnay niyan, narito ang mga pagbabahagi pa na mga pahayag ni Dana Sandoval, tagapagsalita ng Bureau of Immigration. Ang average po natin naglalaro sa around 15,000 arrivals per day. Medyo malayo pa po ito dun sa usual na arrivals natin pre-pandemic. Noong 2019 po, ito po yung panahon na pinakamataas yung bilang ng mga dumadating po sa bansa. Ang average po natin is around 45,000 arrivals per day. Ngayon po nasa 15,000 pa lamang. Pero medyo hopeful po tayo. We remain hopeful po kahit ganito pa lang po yung figures. Hindi pa po niya nararating ang pre-pandemic numbers dahil nakikita po natin na talagang umangat naman yung bilang ng mga turista, ng mga dumadating po sa bansa mula po nung dahan-dahan tayong nagluwag sa travel restrictions mula po nung Pebrero. So nagsimula po yan, actually ang daily arrivals natin was just around 4,000 to 5,000 per day. Ngayon po tumaas na po yan to 15,000 per day. A little bit far pa po dun sa pre-pandemic figures natin but we're getting there. Summer season talagang mataas
mataas na arrivals natin apart from Kapaskuhan. Pero sa obserbasyon po natin itong mga nakaraang linggo, medyo nag-plateau na po yung bilang ng arrivals natin at the average of 15,000 arrivals. Tapos na po yung summer season. Pero sa tingin po natin, ito pong latest development na paglulusen po ng travel restrictions, pagluluwag po dun sa mga dumadating na foreign nationals, makakatulong po ito na mahikayat po yung mga turista, yung ating mga kababayan natin abroad na bumisita po at umuwi sa Pilipinas. Bahagi po yan ang pahayag ni Dana Sandoval, tagapagsalita ng Bureau of Immigration. Bombo International News. Napigilan ng isang female party-goer ang posibleng karagdagang insidente ng mass shooting sa Amerika. Ito'y matapos binaril patay nito ang isang lalaki na biglang nagpaulan ng mga bala sa public area gamit ang semi-automatic rifle. Target ng suspect na barilin sana ang grupo ng 30 hanggang 40 katao sa Charleston, West Virginia. Sinabi ng tagapagsalita ng pulisya na si Tony Hazelet na ang mabilis na reaksyon ng babae ay nagligtas ng mga buhay. Dumating ito sa gitna ng national debate tungkol sa mga baril pagkatapos ng pamamaril sa paaralan sa Texas. Ang suspect ay nagmamaneho sa lugar nang binalaan siyang magdahan-dahan dahil naglalaro ang mga bata. Ngunit bumalik ito na armado na ng AR-15 type rifle at pinaputukan ang nagsagawa ng birthday graduation party sa labas ng apartment complex sa lungsod. Sinabi ni Mr. Hazelet sa isang conference na walang anumang background sa pagpapatupad ng batas o law enforcement ang babaeng bumaril sa suspect at hindi rin siya nakilala. Natili sa pinangyarihan ang babae pagkatapos ng nangyaring pamamaril at nakikipagtulungan sa mga imbestigador. Hindi na sasampahan ng kaso ang nasabing babae. Samantala, ang suspect naman is si Dennis Butler, isang 37 anyos na may malawak na kasaysayan ng krimen ay natagpuang patay sa pinangyarihan dahil sa maraming tama ng baril. Samantala naman, mga Pinoy doon sa Pakistan, inaabisuhan munang huwag lumabas dahil sa kasalukuyang sitwasyon doon. Mga imbahada at agency tulong naman sa napektuhan dahil sa marahas na rally. May detalye ang Star FM Bacolod. Inaabisuhan muna ang mga Pinoy na nandoon ngayon sa Pakistan dahil sa patuloy na rally sa panig na pabalikin si Prime Minister Imran Khan sa kanyang posisyon. Sa ulat ni Star FM Bacolod International Correspondent Rose Ann Rojo, hands-on ang embahada ng Pilipinas doon sa Pakistan para matulungan sila sa kanilang mga pangangailangan. Agencies and embassy is also, updating sa mga Pilipina natin dito. At lalong i-push ang mga Pilipina na wag munang gala-gala kasi that is also for their own safeties. Kuyang sitwasyong pampolitikal at sa nagmahalang mga bilihin. Grabe ang pagtaas ng gas, which is hindi naman dapat kasi mayaman naman talaga ang Pakistan in terms of gas. Ay tumaas sila ng 30%. Ang tax ngayon ng Pakistan is 17%. Ang price ng product is may tax na yun siya. Pag nagbayad ka pa, may tax pa yun. Pag kumakain ka sa restaurant, may tax na din yun, which is 17%. At yan ang balita mula dito sa 95.9 Star FM Bacolod para sa Bombo Network News. Star DJ Asher, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Bombo Sports News. Hanggang ngayon ay trending pa rin sa internet ang lalo na ho yung itungkol dito sa basketball sa mga NBA fanatics ang nakakagulat na panalo ng Miami Heat sa Game 6 laban ho dito sa Boston Celtics sa Eastern Conference Finals. Nagtapos ito sa 111-103. Sa ngayon kasi, tabla na ang serye sa tig-tatlong panalo. Bago kasi ang naturang laro kanina, isang panalo na lamang ang kinakailangan ng Boston upang umusad sana sa NBA Finals. Pero ang nakakabilib na performance si Jimmy Butler ang nag-angat dito sa kupunan ng Miami upang magkaroon pa ng buhay hanggang sa Game 7. Nagaganapin naman sa darating na araw ng Lunes ang 47 points at all-around game. Itong si Butler ay nagbunsod ng, upang ihanay siya kina LeBron James at iba pang mga basketball legends. Ang Filipino-American coach ng Miami na si Eric Spoelstra ay nagsabi naman ng tibay ng dibdib ni Jimmy Butler ang nagpanalo sa kanila.
Inamin naman ni Butler na bago ang naturang game ay tinawagan siya ng retired Miami Heat legend na si Dwayne Wade upang palakasin ang kanyang loob laban dito sa Liban ho dito. Ang isa pang motibasyon sa kanilang team ay nang maasar daw ang mga players ng Miami sa pahayag ng veteran player ng Warriors na si Draymond Green na ang makakalaban nila sa finals ay ang Boston Celtics, samantalang hindi pa naman daw tapos ang serye. Samantala, yung Muay Thai champion na si Philip Delarmino ay maghahanda naman para sa susunod nitong laban. Ito ho ay para sa World Games dun ho sa USA. At kaugnay niyan, may update ang Star FM Iloilo. Maghahanda ulit si Muay Thai gold medalist Philip Delarmino para sa susunod na laban nito sa World Games na gaganapin sa Birmingham, USA sa darating na July. Sa panayam kay Philip Delarmino, anya ilang araw na pahinga lang matapos ang kanyang laban sa SEA Games na naganap sa Vietnam, ay magpapatuloy naman ang kanyang training para sa World Games dahil na-qualify ito matapos makasungkit ng gold medal ng nakaraang taon. Ngayon, few days lang na pahinga, continue na naman yung training. Gawa nga nung nag-gold ako nung World Championship last year, na-qualify po ako for the World Games. Kaya after nitong SEA Games, yun ulit yung paghahandaan. Isang buwan na lang, kaya tuloy-tuloy ulit yung training. World Games this July sa Birmingham, USA. Humingi din ito ng patuloy na suporta at panalangin para sa kanyang laban sa World Games na magsisimula na sa July 7 hanggang 17. Sa mga suporta po sa Muay Thai Association of the Philippines at sa national team, sana po patuloy nyo kaming suportahan at pag-pray nyo po kami, ay laki tulong na po yun para sa amin. Maraming salamat po sa inyong suporta. Salamat po. Star FM, it's all for you. At yan ang balita mula dito sa 99.5 Star FM Iloilo. Ito si Star DJ Charlie, nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Bombo Foreign Exchange Update. Para ho sa mga nag-aabang sa palitan ng piso kontra sa foreign currencies na itala mga kabombo, ang katumbas ng isang US dollar ngayon ay 52 pesos 37 centavos. Ang Singaporean dollar ay umabot naman ng 38 pesos 15 centavos. Ang Hong Kong dollar 6 pesos 67 centavos at ang euro ay umaabot ho ng 56 pesos 21 centavos. At ang Saudi Arabian Rial 13 pesos 96 centavos batay sa data ng Bangko Sentral ng Pilipinas. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Bago tayo magtapos, ang Bombo Radio Philippines po ay naganyaya sa lahat para sa sama-samang panalangin. Narito ang Horacio Impirata. Merciful and compassionate Father, we confess our sins and we humbly come to you to find forgiveness and life. We come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and claimed many lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand, dispel the fear of sickness and death, restore our hope, and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. Bless the efforts to use the medicines developed to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. We fly to your protection. O Holy Mother of God, do not despise our petition in our necessities, but deliver us always from all dangers. O glorious and blessed Virgin. Amen. Our Lady, health of the sick, pray for us. Saint Joseph, pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us. San Roque, pray for us.
San Lorenzo Ruiz, pray for us. San Pedro Calungsod, pray for us. At yan ang kalipunan ng ating mga balita para sa Bombo Network News. Kami ang inyong mga naging tagapagbalita. Ako si Bombo Jane Buna. Ako naman si Bombo Dennis Hamito para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio. Bombo! Maraming salamat sa Bombo News Center. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time. 2 minutos sa rekaligan sa takna alas 7 sa gabi. Ayong gabi siya sa Bacolod Negros Occidental, Western Visayas, Bilog nga kalibutan nag-aplag na palatuntunan, zona libre. Karon na daw sang Sabado, Petsa, 28 sa bayan sa bulan sa Mayo tuig 2022. Sa ato sa rin kapagpalagad sa aton nga pagluptanay sa karon nga gabi may kopod na ang iyo sa rin alagad si Bombo Ponce Espino, tubtub kita alas 9. Ang takna sa rin nga gabi sa pagdulong sa kapagpatpat sa pila ka mga dalaguan nga mga balita. Balita lokal, balita nasyonal, balita sa wasang pungsod, pila ka madalaguan nga mga balita sa patag sa Nampang, kag sa artista. Siyempre kita pagka-updan man sang bugos nga puwersa sa DYWB Bombo Radio Pato Reporters, ato sa rin nga mga Bombo Correspondents, Bombo Volunteers sa mga tagban sa pila ka madalaguan nga mga balita, pinaka-urihi nga mga report. Nagkaroon na po assign sa resitag sa Cameras of Responsibility. So antes ang tanan na pagtamayo tanay sa aton nga mga kauturan, matag Pulmati Tab Road, mga pinanggata nga menagrense kag mabakulod noon nga dito sa lasag pungsod. Ang karagalan taon na karagapati sa aton pinagi sa Facebook, sa YouTube, at the same time sa bahin sang 630 kHz. So welcome na sa pagpalagad sa Sabado ng edisyon sang Zona Libre. So ikapat na ni katapusan nga adlaw, no, sa diri sa aton nga mga kabombo sa sining bulan sang Mayo. Ay kapat kadlaw sang Sabado, no, diri sa bahin sa ato sining pangalaga. No, kamanti ilisip po naman lang, no, amo inadlaw ang nabilin ya makabanan nga inadlaw sa sining bulan sang Mayo, no, kag ti magatapak na magita, no, sa bulan sang Hunyo. So welcome diri mga kabanan sa aton sa ring pagpalagada sa Sabadong edisyon sang Zona Libre. Medyo mabasa-basa ang aton sa ring madalanon sa ring karon nga mga kabanan, no, diri sa bahin sang pinakang porsyon sang syudad ya sa Bacolod, no, kag sa probinsya sa Negros Occidental. Ang ulan daw nagsugod ya mga kabanan, no, nagsugod ang ulan, no, sa bahin sa area sang Southern Negros. Kaina may impormasyong tang nabaton nga mautod dato dito sa syudad sa La Carlota, na ang nagpabalod diri sa aton ang terrible pagbubo sang ulan, no, dito sa may bahin sang syudad sang La Carlota. So ti mga kabanan, halong-halong kita, no. So although ni magid badamol so nag-untat man dayon, no. So manipis kapag pulo panaliti. Pero ti kung magsulay ka, laban-laban makuan kagid, no, mabasa kagid sang ulan. Sige, no, so sa aton sa ring mga katon, same time sa aton sa ring mga kabombo, ano nang aton nga bing tulopang doon. Pinakabadalagkuan ta ka babalita, dire kita sa mga top series of the day, madalagkuan ka mga balita lokal. Ay kopod ta karon ang congressman-elect, no, sa 5th district sa probinsya sa Negros Occidental, Congressman-elect Attorney Dino Yulo. Kay sorihan naton ang ining mga monitoring dugang sa presyo sang sinako sang kalamay. Diri sa bahin sang pungsod Pilipinas, no, diri sa Negros Occidental bilang sugar capital, no, sang probinsya sa Negros o sang sugar capital sa pungsod Pilipinas. So imagine ang sako sang kalamay kuno subong nagapresyo na 3,000 pesos. Ambot ko tagpila ang presyo sang kilo, no, sang kalamay, no, sa mga merkado ta. Kay nagsarado na ang galing, no, so ti butsingon ko nagsarado ang galing ti damo kalamay tay. Ti pamangkot nga ang nagmahal ang kalamay, no, ano nagdamo ang demand sa kalamay. Ti din atong mga kalamay nga ginpang produce naton halin sa mga tubo, no, nga ti nagsarado ang galing, expected ta nga magadamo ang stock. Kakalamay ti basi ginatago sa budiga. Kabalo naman kamo sang kuan, no, sang diskarte sang mga planters. Kung sa bagay ko na taon tama planters, no, why niya siling stock sang kalamay, no, ang mga traders amo niya ang nagakuan, no, amo niya ang
hold iya sang nag-hoard, nag-hoard ang term dira. Mga traders amo niyang ga-hoard sang kalamay. Tidong dumta wala na kalamay diri tidong tingala ta bago tapos galing expectation ta damo kalamay supply de, no, sa Negros Occidental o nagkulang pa kita. 3,000 na ang sako. Ti sa una kabili mo tag 1,500, 2,000, no? Ti sobra-sobra na gibang siling ka 3,000. Mag 3,000 kung sako basing kilo labuot na sa 80 pesos. Ti tanan nga mabagay pwede ginatong gagamit kita sang kalamay, no? Luto tatnapay, may kalamay, no? Luto kita mga kalaruton, may kalamay, barbecue, nga saging, no? Kinangnanon taman ang kalamay. No, luto tapaksyo kinanglan butangan taman kalamay. Kag ang partner gid sa tagsa kaaga ang kape. Kape, gatas kag kalamay. Mo gid ang magpartner, no, kon aga ti di man pwede nga hindi kita di gamit sang kalamay. Kay kapait man sang kape. Pero mana subong daw may nakitaan ta nga nagabaligya sang prutas nga avocado. No? Nga may ligya nga prutas nga avocado sa mga merkado. Ti kun magkaon ka avocado, iba niya ti doon namian niya nga magkaon wala lang sang kalamay. Pero mas nami pagid, no? Kun butangan mo sang kalamay. Di ba? So tanan nga bagay kag ginakaon ta, no? Hindi gid makompletong ginakaon ta kung wala sang kalamay. Di subong, no, bilang pangbato sang national government, no, mag-import kita sang kalamay. Consider nga dito ta makuha sa Thailand, no, sa Vietnam, no, sang kalamay, kag amo na ang ibaligya naman naton sa merkado para ka may choice ang tawo, no? Pero ang imported nga kalamay mas bulo barato ini sa locally produced naton nga kalamay. So mo man ang isa sa marason ko na ginakulang kay ti ang local nga product naton sugar, no, diri sa pungsod Pilipinas, amo na ning ginagamit iya makabaran sang kwan, no, amo na ning ginagamit sang aton nga mga soft drinks company. Wala na to sila nagagamit sang high fructose corn syrup o kon HFCS, no? Kay ti isa man to sa mga battle cry, no, sa mga sugar planters naton ngiti dapat dong locally produce ang kalamay amo ini ang gamiton, no, sang mga soft drinks company ta. Siyempre nagabaligya man sang tinapay, no? Direti locally produced man nga kalamay ang ilang ginagamit. Sige, surahan ta na dugang kung anong reaksyon diri sa mga planters naton kay ti sa Congressman-elect Yulo, no, isa man isa sa may mga isa man isa ka planters man, no, sang tubo diri sa probinsya sa Negros Occidental. Samtang duga pa sa diri nga mga barita, no, may kaupod tamato ni Ribo Sorbito aton nga Comelec officer diri sa may bahin sang syudad sang Bacolod, kay istoryahan naton ang ining pagpasa sa mga politiko daog ka man o kon pierde, no, sang imong statement of contributions and expenditures ti pilang nagasto mo, pila ka billions of pesos ang nagasto mo, muna pila ka millions of pesos ang nagasto mo sa presidente da vice presidente ba ti bilyones man, no, ang gasto ni nila, no. So may until June 8 pa, no, ang pagbaton sang sose ti pila nang nakapasa to. Laban-laban na maperde wa ni gana magpasa sang sose, no. So ti nami manitani may amendment sa provision sang Commission on Elections sa Comelec, no. Ako sino madakpan nga nagasto lapaw sa target sang iyaga posisyon nga ginpapilian, automatic i-disqualify. Kung sino nga kandidato ang failure, no, ma-failure sa pasa sa iya nga statement of contributions and expenditures sa konsose, automatic i-disqualify. Iban na, no, sa mga posisyon, no, nga iya nga pagapapilian. Muna taning nami para may kadudlaan mga politiko para malaan man sang tawo kung pilagin ang nagasto ninyo sa nakaligad sini ang eleksyon. Balo ka mo ang eleksyon kalimbawa si daw sugal nimo. Daw sugal, no, ang ining eleksyon kay nga no, ti ginagambol man do bahala na, no, kung
kuan madaog ko hindi. No, importante nga ti naggasto ako pero ti way sila kabaluda. No, nga ang gasto gali dire makabanan sa kuan. No, ang gasto gali dire sa may bahin sang pagpipili mo sa isa ka posisyon, hindi ako. Di sige kag syempre, no, surihan taman after sang election period by June 8 or 9, no, magapabilin bala or mangin full pledge na, no, nga COMELEC election officer sa Bacolod, si Attorney Rivo Sorbito. Ti balaon taniya, no, bagay ti sa performance, no, ni Attorney Rivo Sorbito sang tilikdan sa iyang eleksyon, no, so ti ginadayaw man ato niya. No, ang iya siri nga pagka no, committed man sa iya siri nga trabaho, no, bilang election officer sang syudad sang Bacolod. 13 minutos sa kaligad sa tak ng alas 7 sa gabi kag report makaron ni Bombolyan ni Zilmenado ang makatapo iya makabanan sang Bacolod City Public Schools Teachers Federation pagi sa ilaga presidente nga si Mr. Richard Hilangre. Si Sir Richard Hilangre ang nagsapol, no, sa kay Mayor-elect Albi Benitez. Pwerte nakasako, no, way pa ka pungko sa piso sako na si Mayor-elect Albi Benitez. Ginapanghitso yan na ang mga obligasyon niya, ti mayo man ako temprano pa, no, nga nagagiho na. So kay ti bantayan gid isang tawo mo, no, pamatud-an gid niya nga ti may change nga matabo sa Bacolod. Sa iya sa nga pagpungko, no, bilang mayor by June 30, 12 noon. No, kay napierde niya ni ang incumbent mayor kag last term na kuntani, no, nga si Mayor Bing Leonardia. Diri sa bahin sang eleksyon sa Tilikdan sa nga Mayo 9. Di daw nakasentro kuno to ang ang hospitalization aid, no, sa mga public teachers kapag establisar sang puloy-an o kung teachers sa village sa isa ka plano o sa mga plano ni Mayor Albi Benitez para sa mamudlo sa syudad sa Bacolod. Kag ina ang gina-welcome naman, no, sa mga manunudlo, no, sa pagpanguna ni Mr. Richard Hilangre diri sa bahin sang syudad sa Bacolod. No, tihbaloonin naton iya makabanan, no, kung ano ang mangin kahinatnan, no, sang siring administrasyon kay ni taman pwede mapaunahan niya. Pero ti way pa sila kapungko daw perte na ang performance. Meaning to say pangin puslan gid, no, ni Mayor-elect Albi Benitez ay pangako nga may bag-uhon siya diri sa syudad sa Bacolod. 15 minutos sa kaligad sa tak ng alas 7 sa gabi sa aton nga pagpalagad subong adlaw, no, pangot man kita iya makabanan, no, sa aton siring nga mga kabombo, no, sa siring pag-obserbahan nato, no, sa National Flag Day. Ang aton nga National Flag Day diri sa bahin sa pungsod Pilipinas, no, ang pagsugod naton, no, butang sang ayahay, no, sa pungsod Pilipinas sa mga opisina, sa aton siring tagsa ka mga puloy-an, sa bahin sang mga government government offices, government agencies, no, naton diri sa bahin niya sang no, sa bahin sang bilog nga pungsod Pilipinas. No, so isa, no, nang isa sa mga tutukan man naton karon kami gipreparar kita diri ang special feature angot sa sing obserbasyon ato sa National Flag Day. So sugod sa buong adlaw until June 12, 2022, no, ang aton nga Independence Day sa pungsod Pilipinas adlaw sa kaluwayan naton. So ti sa masalakyan pwede makita ni makabutang, no, sa ato sa masalakyan sang mga flaglets simbolo sang pagpakita sang aton nga pagpalangga sa aton siring nga pungsod Pilipinas. So ibalon tayo karon no, diri sa aton siring nga pagpalagad. Samtang dugang nga mga balita nasyonal, no, diri man sa aton siring nga pagpalagad ti daw nangin linong, no, ang ining bag-o pungko, no, bag-o proklamar, no, nga President-elect Bongbong Marcos kag Vice President-elect Inday Sara Duterte siring weekend. So tagaan taman sang ligwa, no, ang ila siring tagsa ka pamilya nga ila man makaupod kay ti hindi laog-lahog, no, ang trabaho bilang presidente kag vice presidente sang pungsod Pilipinas, no. So ing grande ang gina-expectar naton
no nga selebrasyon no sa Palasyo sa Malacañang sa oath taking no ni kag ito palo na no ang pagpungko sa pwesto ni President-elect Bongbong Marcos sa pag-start naman sa first family no sa Palasyo sa Malacañang no sa aton ni buluan no daw kuan kita no ng sa isa ka president-elect no kung may president-elect ikaw entitled imo sa pamilya no first family kay ikaw no nga mag-star sa Palasyo sa Malacañang adot note kung maka-star na si former first lady no Imelda Marcos ang iloy ni Bongbong Marcos no and ti santo man sa ato konstitusyon na mapribilehiyo nimo no bilang isa ka presidente sa pungsod Pilipinas is that nga ikaw iya makabanan no ang no mangin guarded no sang presidential security group o kon PSG kag pati man ang imo sini nga pamilya no kay dapat bantayan kay ginamo no because nga ikaw ang gilihir sang pumuluyo no so isiguruhon gid ang imo sini nga seguridad no nga mangin safe ikaw sa matag adlaw sang tanan sugod sa imo sini nga pagpungko no as presidente sa pungsod Pilipinas by June 30 no until the end of June 30 man no of 2028 kaya presidente no sang pungsod Pilipinas sa vice presidente may termino nga magalabot sa sulod sang anom katuig so anom katuig ni sila no nga magapangalagad the same time mga senador man naton no sang pungsod Pilipinas no so manaog dira no ang outgoing president na biya si President Rodrigo Duterte kag magapauli na kuno sa Davao. Upod man iyang pamilya no dira sa Palasyo sa Malacañang. Pero do ita gid makita no kara nag-star si Hanalet Abansenya no ang ikaduhang asawa bla no ni President Rodrigo Duterte no kang bata yan si Kitty Duterte. Kaya dito sa Davao yan nag-star. Ti sige ate amo na mga pribilehiyo no kag ti kung magtapos sa imo sa nga termino kung buhi ka pa no may ara ka man sa gyapon sang kuan no sang bantay o kon gwardiya i-detail sa gyapon na sa mo no tubtob nga ikaw ang mapatay man no do muna somehow no ang mga senaryo nga ginaobserbahan naton no diri sa may abahin sang pungsod Pilipinas kung ikaw isa ka presidente. Sige, oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time 20 minutos na ang nakaligad sa takna kalas sa 7 sa gabi no diri sa aton sa ring pagpalagad sa aton nga palatuntunan. Nabatian nyo aton sa ring headlines hatag direkta pila ka mapanumdom no and then kung makatsempo kita makauna kita interview no sa kay Congressman elect Attorney Dino Yulo no pagi sa Zoom diri sa aton sa ring pagpalagad so mahatag lang tanay pila ka mapanumdom no and then magbalik kita pagkatapos gidamang sini. Standby! Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona, apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas sang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Luyag mo bala nga mabuligan ang imong guya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip.
Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Inibangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayaras ang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Makapila ka beses kung magpangapi sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang ini maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape? Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga hagan-haganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog.
Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Mga carcinogenic foods o kuntigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kon mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung maghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga nangin paborito naton. Kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw! Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal. Nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi tagid. Makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausal sa processed kag cured meat, kaangay sang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham, mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag non-radioactive carcinogens nga mangintunaan man sang cancer. Kaangay sang paghaklo naton sang asbestos kag aso sang sigarilyo. Sa aton sa ring nga pagpalagad, ang oras sa Pambarati Bacolod Philippines Standard Time 28 minutos sa nakaligid sa taknang alas 7 sa gabi. Panagkapanagap pati diri sa aton sa ring nga palatuntunan sa zona libre po sa Alagad Bombo Pon si Espino. O sige, no, so ginaganagan naton ang linya no ni ni Congressman elect Attorney Dino Yulo. Diri sa aton sa ring nga mga kauturan, no, at the same time sa bahin sa aton sa ring nga mga kabombo. Okay, para kapakapregan kita sa Zoom interview, no, diri sa bahin sa ato sa ring nga pagparagad. To liho ko sa iya kay daw nga tawag sa isa ko, no. So para nga ma-check naton kung okay siya, no? Kung makakuha sang maayong signal dito iya makabanan, no, sa bahin sang iya nga na posisyonan subong. 28 minutos sa kaligid sa takna alas 7 sa gabi diri sa aton nga pagpalagay. Kung gusto tayo suryahan, no? Kabalo kamo ang mga planters na ligad nagawiit man nimo. Nagawiit man sa ligad ang aton nga mga planters sa bahin sang no, sa bahin sang plano sang national government kapag import sang kalamay. Ang shortage sang kalamay no diri sa aton sa bahin sang pungsod Pilipinas, no, nangin isa man ini sa mga balasihan. Naging isa man ini sa mga balasihan, no, nga ang gobyerno naton ang maka-import. Although ti pila ka mga probinsya na di isa na ang Negros Occidental, no, nga sugar bowl capital, no, sang pungsod Pilipinas. Ti kita mo Negros, no, bisan ding lang niya. Grabe ang plantasyon sang tubo. Diri sa bahin sang probinsya sa Negros Occidental, libot kabilog ang Negros Occidental. Bisan ang mountainous lagoro like Salvador Benedicto, no? May mga tubo pero hindi magitamaan ka lagpa di compare mo sa mga lowland areas, no? Mostly gid lowland areas, no, naton sa nga mga kauturan, no, ang naga-engage sa pagtanom sang tubo, no, kon production sa didiri makabanan sang no, production sang kalamay, no. So ti isa na, no, tanom ka tubo para no nga maka-produce kita sang kalamay. No, so luwas sa shortage, no, rason kung nga ti gusto naton nga mag-import sang kalamay, kakulang, no, shortage kag syempre ining pagmahal sang presyo, pagmahal iya makabaran sang presyo sang kalamay, no, di sa aton ti kung mahal ang presyo sang kalamay ng gobyerno, no, mangita alternative nga para, no, nga may ibato kita, no, sa locally produced naton nga kalamay or
In short, may choice, no? Ang tawo. Ang mga consumers, no? May choice, no? Kag may pilian, no? Kay ti kalabay na pero sakit na sa bulsata. Buslot man ang bulsata, no? Sa kalamay ni bla. So muna bala. So ang tendency, no, sa is import man sa gapon ng gobyerno para, no, nga at least may pilian kita ko agwantahon tala na pero na, no, subong at simpo. So ang monitor naton subong may ara sang presyo subong ang sako sang kalamay nga magalabot sa 3,000 pesos. No, ang presyo nati okay na ya, no? Bintaha para sa aton nga mga planters, kag mga traders. Kay mo na gani siling ta isa sa mga nagapalain dere, no? Nga di sabi baligya ang mga planters, backloan sa traders, no? Kag i-hoard ang mga kabalan sang traders. Ti sadyagid kag mag-declare sang shortage sang kalamay. Ti ano tabo sa diti maapektuhan masyado aton mga pumulo. Sige, ari ang aton nga congressman-elect, no, sang 56 sa probinsya sa Negros Occidental, Congressman Attorney Dino Yulo. Kong, good evening, live sa Bombo Radio Bacolod. Si Bombo Pon sa upod sa subong nga gabi. Hello, Kong? Okay. Sige. Hello? Okay. Sige. Daw naka-off ko no ang mic mo, Kong. Okay, sige. Kong, good evening. Sa liwat, si Bombo Pons sa upod mo sa live kita sa Bombo Radio Bacolod. Good evening sa imo, Bombo Pons, no? Of course, sa imo nga televiewers, kag sa imo man nga listeners, good evening. Yes, Kong, salamat gid, no? Kay ginatalakay ko dibla, no? Ang liwat nga pagmahal sa kalamay per sack subong. So, to confirm, no? So, dito sa monitoring nyo sa presyo sa kalamay diri sa Negros Occidental, Kong? Of course, no, kung magsaka gid man ang presyo, no, sa refined sugar for that matter, no, or mas kitang aton nga mga raw sugar. Ara na kita subong sa bulan sang Mayo, no. Halos siguro 99% sang aton nga sugar producers or sugar farmers natapos niya sang galing, no. So way beyond ani, no. Ina ang mga movement sa aton nga market forces subong. Di na iya mag-benefit ang aton nga mga sugar producers, no. Kabaluman kitang pangabuhi sa aton nga mga sugar farmers subong, no. Kada semana ginabaligya niyan lang kedan, no. So whatever is the price movement subong, definitely, no, it will not redound to the benefits sa aton mga sugar farmers. Okay, no. So sakto man gid ni tag 3,000 per sack nga, Kong, ang presyo. Possible na, no, kay pagpupunta naton, we were already sa 2,100 nga raw sugar, no. So the possibility of it hitting the 3,000 mark sa refined sugar is a distinct possibility. Pero unfair nakatama para sa aton nga mga farmers nga silang basulon, no, kay siguro as early as Marso natapos na iyan nilang pagbaligya sa ilang mga sugar kedans. Oo, no, kay siling ko ang planters siya after makaproduce sang kalamay ginabaligya na nila yawan niya gina-stock, ano? So ang stock ya guro ang mga traders, Congressman. Para siguro maklaro man ba sa aton mga televiewers, no, sa mga listeners nimo, ang ginabaligya na ya gani sa aton nga mga farmers ya Bombo Pons is sugar kedan, no. Di na ya physical sugar ang ginabaligya nila, papel lang na ya, no, which is a warehouse receipt evidencing nga may ara sang certain number of bags, no, nga ginastore in their name dito sa mga bodega sa Central. So they only sell their sugar kedans, not physical sugar. Okay, no. So ti mo na, no, isa na sa mga explanation, no, kay ti damo gid ang gabasol nga siling tibaw na, no, man yung mga planters naton. Ti at least naklaro naton diri Kong. So isa pa, no, ti ang gobyerno insigida mangita gini isang alternative, like for example labi, no, plan to export sang or ma-import, no, sang kalamay na makalasagwa para nga at least may pilian ang tawo. Kaya kung mag 3,000 na ang sako, pila na ning presyo niya ihan per kilo, Kong? Okay, no. Sa import, no, halin sang una, no, ang panindugan sang kadam-an, no, sa level sang federasyon, no, kag sa level man sang mga sugar farmers naton. Nga kung kinanglanon gid man mag-import, no, why kita may mahimo, no, kundi opdanan naton kung may kulang gid man
Now ang natabo lang to yadto nga as early as March, nag-project sila sa kakulangan nga at that time no nagagaling pa kita. So that is where the opposition came. No, so kung may ara gid man sang kakulangan, I'm pretty sure no nga ang aton nga farmers hindi man na mag-oponer no kay para kamayuhan man na sang kanam ano. Ang isa lang kadako nga problema nato na Bombo Pons, Yes. ang mga sugar order nga git-issue sang SRA, ang sugar order number 3 no which is now the subject of a writ of preliminary injunction, kag ang proposed nga sugar order number 4 hindi na magasabat no kag liwat nakon. Hindi na siya magasabat sa problema naton sa pagtaas ng presyo sa retail market no. Kay ina nagasilig ka pila na ni per kilo. Hindi na siya magasabat because ang sugar order number 3 kag sugar order number 4 specifically states nga whatever magasunod diri is for the exclusive use no sang aton nga mga industrial users kag mga ano no mga manufacturers and makers sa mga iba naton nga sugar-based products no. In short, it will not be sold to the local retail and wholesale market. Okay. No? So, buti, daw disbintahan naman ni Goro, no? Sa parts ng planters na ton kung mag-import kita kalamay. Asa na siling ko na, no? Inang number 1, ang panindugan, gitman, nga sa tinion nga kinanglanon kita mag-import, hindi kita hindi maging sagabal no or maging mag-oponer ang aton sugar farmers as long as the rules of the game are clearly stated no. It will and it should benefit the the cross section of the sang atong pumuluyo, hindi lamang no sa isa ka sektor labi na gid kun magapabor lang hindi sa mga industrial users naton. Okay. So, kung ikaw abi palang taon diri kung ining sitwasyon lang kapag import, no? Din ang mas beneficial para sa farmers naton. Ma-import because ng shortage or ma-import because ng pagtaas ng presyo? Okay, no? We will solve both, no? Pwede na tumatagaan solusyon, no? Number 1, no? Kung kinanglanon kita mag-import, we should calibrate our importation program. Gamat-amat naton pasudlon para nga hindi man gulpi lang magsarurot panaog ang presyo no. Kaysa mata naman sa mga sugar producers naton, they are trying to defend ang starting price naton mag September no. So gusto na nila nga kung manaog man na sa at least it will go down to a certain level nga profitable pa sila pagsugod sa dason nga milling season. So number 1, if we are to import, we should start importing right now. Calibrate it nga kada bulan nagapasulod kita, especially kay sirado na yang aton mga sugar central kag refineries. Number 2, dapat no it should benefit not just the industrial user but but pati man ang aton nga mga retail market no kay kinanglanon otherwise what will happen is mapasulod kita for the industrials no and then later on makita naton nga wala magyapon naton na papanaog o napastabilize ang presyo naton sa retail market, ang matabo mapasulod pa kita. So we will now be awash with imported sugar and definitely it will affect the prices comes September sa pag-abri naton sa galing. Okay, no? So far, kamusta naman ang monitoring ninyo diri kong sa sining locally produced nga sugar naton kay na time naging issue man ini battle cry man ninyo ang HFCS nga pag-ban pagsulod. So daw okay na or ginakulang pagit siya sang locally produced nga kalamay ang mga soft drinks company naton dire nga mo ning ginahimo nila as sweetener? Asa na siling ko gid man no wala na yang HFCS no. Yes. Because masyado kataas ang tax nga nga na-impose upon no sa pag-use ng high fructose no. So their only alternative is use imported butler's grade or standard refined nga kalamay. So sa nasiling na naton kung kinanglanon gid mag-import, pwede gid mag-import provided it should be for the for the best interest ng tanan nga dalon pati ang retail market para hindi na magliwat kita no magpasulod pagit sa another import program para ma-address naton ang problema sa aton mga merkado. So by June 30 masugod ka na as sa imo duty as congressman-elect sa 56 sa Negros Occidental. Doon na pangpatpat mo naman ini. But sa Marcos administration kay na proklamar ni sila no tapos naman President-elect Bongbong Marcos and Sara Duterte. Anong na-expect no sang planters diri sa Negros Occidental kung sa iyang liderato with regards sa mga concern abinaton with regards sa sugar? Nakita man nato no sang
campaign period, no, nga halos tanan no nga presidential candidates for that matter, no, during the campaign period came out very strongly for the sugar industry, no. We hope na ma-translate to more tangible things, no. Una, no, nagahandom gyud kita no sa mas mabaskog nga pagsuporta sa aton nga national government, hindi lamang sa sugar industry, no, kundi sa pagkabilugan nga sektor sa agrikultura, no. It is it is safe for me, no, to say that the agriculture sector is under a crisis right now, no. 3,500 ang presyo sa abono naton, 72 pesos to 77 pesos ang presyo sa atong crudo, no, ang may ara kita sa bag-o nga wage order, no. So all of this, no, will add up, no, sa pagpasaka sa production cost sa aton nga agricultural sector, no, including the sugar industry. Okay, sige, no. So lastly ko ang mensahe mo dira sa mga constituents nimo sa 50 districts ang probinsya sa Negros Occidental. So definitely we need also sector, particularly ni President Bongbong. Kaya nagambal na siya, no, nga handom niya nga panaugon ang presyo sang gas, no. So it should start with a massive support for the agricultural sector. Sige. Kong, thank you again and mayong gabi. Good luck sa imo. Manggap iman sa imo no bumupon sa of course imo nga tagpalamati no kag pasidsa ka na kay yes ko. Mobile kita actually. Okay lang. Sa banwa sang Mrs. Padilla so manggap ilan da sa mga kasimaryo naton diri sa Mrs. Padilla no. Ari lang kita that's why ang signal natin hindi masyado manami. Basta liwat no madamo nga salamat sa imo kag sa matag palamati manggap sa tanan. Okay, salamat din. No? Congressman-elect Attorney Dino Yulo sa 56 sa probinsya sa Negros Occidental, mga concerns mo niya. Kung ano reaction sa iya, no? Kay ti siya planters man no? Kag ti isa man sa mga may mga pananawa na with regards sa mga sitwasyon niya naton, no? Dari sa bahin sang sa bahin sang probinsya sa Negros Occidental kag wala sa bilog nga pungsod Pilipinas. Pila nang isa ka kilo gani isang pila ka kilo ganing isa ka sako, no, sang kalamay 50 kilos, no. So kung mag 3,000 per sack na, no, kun i-divide naton tag 60 pero hindi niya tag 60, no. Galalapaw na niya ganing presyo sang per kilo sang kalamay. So kung tikod ang tawon naton, no, masakit-sakit ba sa bulsa? Ti may na atis no, napatag siya ti pagtaas ang presyo sa kalamay mambal. Do iya naman kuno sang kwan, iya naman isang farmers, no, or planters. Nga sala. Oh, kay ti kwan mo, no, mahal ang presyo sang kalamay. Oh, no? Pero hindi, iti ang local kidan lang nagaling ng ilang ginabaligya, hindi na sila nga ti ang refined sugar gid. So, ginatumod nato ng refined sugar nga mo nang presyo tag 3,000 kada sako, no, sang kalamay. So bayo man kay ti ang aton nga gobyerno may mga alternative man dayon, nga gin himo, no, kag ti plano nga mag-import. So para may pilian kita. So kung sa bagay ti duay magani kinalain ang locally produced nga kalamay kag ang imported nga kalamay, no. Way kinalain sa sabora. O tamis man Japon Pati halong-halong kita Nagay kita intake sang kalamay tag pagusto. O may iba na yung mga pila gani yan kalamay tag 3 kutsarita ti. Ang kape gamay-gamay nga tasa ti ano nang gwa sa nagron laban pa yung kalamay krusang sa kape. O ti ang kape ni mo na mapuslan nga mangin antioxidant sa lawas mo kun perte kadamo kalamay nga sobra magtamis. Kag ti it will lead sang pagsaka sang sugar mo O ni bla. So, ining presyo sang kalamay nagakwani, no, nagasaka panaog ang presyo sang kalamay no, diri sa pungsod Pilipinas. So ang nami ni ambot ko sa anong agency ayhan, no? Anong agency ayhan maka tapna no kon makatigpas ang sungay bla. O ko forward liwat dito sang Zoom. No, makatigpas ang sungay sa mga traders. No, kaya ang mga traders amo niya ko isang salot, no, pabugat or sila ning sa likod. Rason, kay di kita magpate
nga ma-declare o maabot ang isa ka adlaw nga mag-declare nga kulang ang supply sang kalamay dis Negros Occidental. Ti paano kita kulangon? Sang supply sa kalamay diri sa Negros Occidental nga bisag kita gani diri naga-produce. No, how many metric tons ang gina-produce naton nga kalamay di? No, every year. No, kaya ang kalamay ti monocrop pa lang ni siya mo. Ang kalamay, ang tubo, no? Ang tubo monocrop lang ni sila. No, hindi niya siling nang sa isa ka tuig, no, katatlo ka o kung kaapat ka, no? Mag harvest ting kalamay o kung ang sugarcane, no, ranging from 10 to 11 months, no, pulo siyam or 10 pwede na, no, at may mga hybrid man nga variety subong, no, sang tubo nga hindi na kayo maglabot sa 11 kung isa ka tuig or 12 months gid, no, nga pag patubo nimo ko pagsagod nimo, no, sang tubo. Oo. So, problema, masubong ti kung mag-concentrate ka sa sugarcane plantation, ang presyo sa abono, especially sa urea, hindi magwantahan. So, amo man ang konsekwensya, no? Sa imo sini nga pag-engage sa tanom, no, sang tubo. Ti agwantahon mo da, no? Ang tuman kamahal nga presyo sang abono. Pero tigaling kay siling sa ibang tibawi man na Japon, no? Kay ti baligya mahal man, no? Ang local sugar, ang kidana, no? Kamahal man. Oo. No, di ba? So ang trader siling tana dapat ang Sugar Regulatory Administration galing kay ang SRA subong daw si Mr. Serafica dapat na isla na siya, no? Sa Sugar Regulatory Administration o kon bilang SRA administrator kay nga doy sa pakialam. Oh, kag daw ang heart niya hindi bla sa mga planters. Oh, hindi iya sa mga mga sugarcane planters naton. No, kundi ang iya, no? Daw nagsagay na sa iya pinasikat. Kag daw ay man sa iya sang gabi, no? Gin patay-patayan dira. Oh, mga concern or mga reklamo, kag daw ay hindi man sa tagpangapin. Sang mga sugar planters na tundri, Sugar Planters Association, no, diri sa bayan sa Pungsod, Pilipinas. Di may na magkambyo ang administrasyon basta kung may isla naman sa da, no? Sa bayan sa Sugar Regulatory Administration. Pero man nga ato, no? So expectaron ta sa sining pagmahal sa presyo sa kalamay, no, per sack, may posibilidad nga ti ang presyo sa merkado magamahal man. Na siling iban niya bumupon sa kwanata sang lokal nga hani nablang kwansang sang buyog, no, hani sang buyog ti mayo na kay tamis man Japon niya beneficial pas lawason sakto man may hani ka pa. May ara ka pa kuno ya hani. Ti sige no, so expectation dugang, no, sa diri ni Congressman elect Attorney Dino Yulo, no, sa bahin sang administrasyon ni Bongbong Marcos, no, ti may mga kwan man na ara man nadala man na sa ay yang nangin agenda, no, sa bahin sang sining nasabit iya nga pagsugod sang iya nga administrasyon, no, sa June 30. No, so upod man dira, no, sa iya nga vice presidente. So balon tani kay ti sa House of Representatives, no, mayugid ko may mga kwanada, no, may mga representante especially coming from the Planters Association, no, diri sa bayan sa Negros Occidental. Like that sa kay Attorney Dino Yulo. Oras sa Pamarate Bacolod Philippine Standard Time, 50 minutos sa nakaligan sa takna ng alas 8 sa gabi. Diri pa sa ato sa ring pagpalagat isabtang ginanganangan nato, no, ang linya, no, ni Attorney Rivo Sorbito magahatag tuguran na isang aton nga special feature gro Bumbu Michael ay, no, Bumbu Harold, no, ato special feature sa selebrasyon naton subong adlaw, no, National Flag Day. So sugod subong May 28, 2022, no, until June 12 of 2022 sa ato sa ring Independence Day. So taga-ata niligwa, no, ang ining pagbalik tanaw naton sa kag siyempre, no, pagpalangga sa ato si Pungsod, no, kag ang pagbandera naton sa ngayahay sang Pungsod
Pilipinas. Ari si Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Subong adlaw, Mayo 28, ang bugos nga pumuling Pilipinhon nagaselebrar sa National Flag Day. Adlaw sang aton pong sudnon nga hayahay. Kagang subong adlaw, panugod sang 14 kadlaw nga pag-obserbar sa siningay likoton nga magatapos sa adlaw mismo sang kahilwayan sa aton pungsod Pilipinas sa Hunyo 12. Karon nga adlaw petsa 28 sang bulan sang Mayo ginadumdom ang isa ka maragtason nga hitabo sa aton pungsod. Mayo 28 sa tuig 1898 sa nag-ibwal ang masandukot nga pag-ininaway diri sa Pilipinas sa tunga sang tropa sa mga Filipino revolutionaries batok sa mga dumulong katsila ang gitawag Battle of Alapan. Natabo sa Alapan, Imos, Cavite. Kag-amo ini ang pinakauna nga military victory sa pagpamuno ni General Emilio Aguinaldo. Pagkatapos ng kadalagan, gilayon na ginwagayway ni General Aguinaldo ang pangsudnon nga hayahay sang Pilipinas sa pinakauna nga kaygaynan sa Teatro Caviteño sa Cavite Nuevo, ukon ang karon nga Cavite City. Bilang pagdumdom sa among hitabo, ginahiwat kada Mayo 28 ang Philippine National Flag Day. Ukon National Flag Days, humalin Mayo 28 tubtob Hunyo 12 bilang pagsunod sa nasad sa Republic Act 8491 known as the Flag and Heraldic Code of the Philippines. Kung sa diin ginabanduan ang mga pumuluyo nga mag-display sang flag sa mga government offices, agencies, sa mga opisina, educational institutions, kabisan pa sa mga pribado nga mga pulian to celebrate our dear country's independence and promote patriotism. Sa manumduman, kaumalin sa itong tuig 1941, tubtob 1964, ang araw na watawat ginaobserbar sa mismo adlaw sang pinakauna ini nga ginwagayway sa Kawit, Cavite. Hunyo 12, apang sang paabot sang Marso 6, sang pagkasunod nga tuig 1965, si Presidente Diosdado Macapagal ang nag-issue sang Proclamation No. 374 nga nagasaylo sa National Flag Day sa kada Mayo 28. Mayo 23, sa tuig 1994, sa si Presidente Fidel V. Ramos naman ang nag-issue sa Executive Order No. 179 nga naga-extend o kon nagapalawig sa obserbasyon humalin Mayo 28 tubtob Hunyo 12, culminating in the celebration of Independence Day. Pinakauna nga nahimo nga pungsudnon nga hayahay sang Pilipinas ang gintahi sang tatlo ka mga babayi, nanday Marcela Marino Agoncillo upod siya bata nga babayi nga si Lorenza kag sa hinablo si Gato si Rizal nga si Delfina Herbosa Natividad. Ang aton national flag naga-feature ini sang duha ka equal horizontal bands. Blue ang duag sa ibabaw nga nagasimbolo sang paghidait o kun kalinong, hustisya, sakripisyo kag kamaturan, kag ang pula sa idalom nagasimbolo sang bravery, courage, and patriotism. Sa puti nga triangle, yara naka-display ang yellow sun o kun adlaw na nagasimbolo naman sang freedom, unity, democracy, and sovereignty. Ang adlaw mayara sang 8 ka rays nga nagarepresentar sang 8 ka maningin una nga probinsya nga nagpakigbato agod maangkon ang kailwayan batok sa manugsakop nga pungsod Espanya. Ang Nueva Ecija, Manila, Pampanga, Bulacan, Cavite, Laguna, Batangas, kag Bataan. Kag sa tagsa ka corners ng triangle nga puti sa aton hayahay, mayara sa magamay nga 5-pointed star. Ining tatlo ka 5-pointed stars nagarepresentar naman sa tatlo ka mayor nga geographical divisions sa aton pungsod, ang Luzon, Visayas, kag Mindanao.
hayahay isa ini sa mga national symbols sa aton pinalangga nga pungsod. It embodies the national ideals and traditions and which expresses the principles of sovereignty and national solidarity. Gani, sa tagsa nga makakita kita sa aton pungsudnon nga hayahay, kabay pa nga mapahanumdum kita sang national virtues ni nga aton hatagan sa nagakaigo nga pagrespeto ang simbolo sa aton kayluwayan bilang isa ka nasyon. Ang Bombo Radyo Bacolod, Bombo Radyo Philippines nagaupod sa pag-obserbar sa National Flag Days nga nagasugod subong adlaw Mayo 28. Sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, Basta Radyo Bombo! Pilipinas kung minumutya, ugat ng luha at dalita, aking adika, makita kang sakdal, laya. Sige, salamat gid. Ako sa Jesus Berigal, no? Aton sa ring special feature, no, sa bahin sa pagpaligan kon sugod sang National Flag Day. Starting this May 28, no, until June 12 sa aton nga Independence Day. So di ginengganyo nato na encourage sang tanan, no, sa masalakyan, puluyan, opisina, no, nga mag sabit sa ngayahay sa pungsod Pilipinas. Bear in mind, no, sa mga posisyon ng Blasina. Ako nagapalaba sa dapat ang blue sa babaw, no. Kama flaglet sa masalakyan. Amo naman na, no, ang kuan naton bilang simbolo sa aton nga independensya. Kailuwayan, no, sa dumuluong nga mga manog sa ko. 58 minutos sa kaligid sa tak ng alas 8 sa gabi. So we have Attorney Rivo Sorbito, ang aton Comelec officer diri sa siyudad isang Bacolod sa mga concerns sa update naton. Now sa Merikoton pa sa Comelec after sa election until June 8 of 2022, no, matapos man ang election period. Attorney, may gabi sa imo live sa Bombo Radio Bacolod o pwede mo sa buong gabi si Bombo Pons. Sorry gid na delay ta kay malababa ko. Okay. Pag isang problema, attorney, bilib ko isang kapisan mo ba, no? Doon schedule mo sa Sabado, pang labagi na gali, ano? Oh, sige. Anyway, but kidding aside, no, attorney, ma-update lang ta, no? So, until when ang pagbaton sa Commission Election sa Comelec, sang statement of contributions sa expenditure sa mga politiko nga nagpapili sa eleksyon, pierde man na o kondaog, no? Attorney, until when ini? Yes, again, I would like to thank this opportunity mo Pons, no. First of all, gali may gabi liw sa imo, may gabi sa imong tagparamati. I would like to take this opportunity nga natag mo sa aton to remind, no, all our candidates, whether they lost, whether na daog sila, whether maging gasto sila o kung wala, that they have to file their statement of contributions and expenditures but on or before June 8, no. Kaya muna nga aton nga last day of filing, no? So otherwise they will face, no, possible sanctions, no, kung hindi sila ka-file sila, no. So may kita na sanctions nga mga penalties, no, nga fees, no. So kag kung may palagaw pagpadalagan liwat sa dason nga eleksyon, kasi posibilidad mapit nini kung hindi ka-file sa imong asose. So that's until June 8. Oh, okay. So, tiniyan, no, ang deadline. So, but so far, subong, pila nang nakapasa, dira? Or may nagpasa, magid, attorney? Sa Kaluoy, no, Bongopons, no, as of today, as of yesterday, Friday, may aragi kita sang isa kabilog nga nakapasa sa iyang asose. May 1 week pa, no, para makasubmit ang aton nga mga
Actually, more than a week ko man na. Mga 8 to 9 days pa no, para makasubmit sila sa ilang na sose. So, Oho. we also understand, of course, mo pons, medyo mo-OT ni magsubmit si sose mo. So, that's why I know for a fact na ginautihan ni nila and hire lawyers and accountants for this. So, that's the reason siguro nga medyo delayed pa sila. Kahit hindi man natin ubra sose nga padali-dali lang mo kay kung magsala ka na karon sa imo nga deklarasyon. May ara ka man sila sing kaangot nga ano man nga man no sanctions man. So I know nga majority of them will submit their SOSE before June 8, on or before June 8. Okay, ang isa na iya kasano na nag-submit? Sang ano ko na actually po sang last week pa this week pero early pa siya. Oh. No do na ready siguro yan na base siguro ya kapisan di sa kayo siya na after election siya nag-ready sa yung SOSE niya. Oh, so ano na sa winning candidate o losing candidate? Winning po, winning. Wow. Nasilingta ang mga dagdalaog mo ning mapisan niya guro mag-sumiter susi pero managkalaperde base duway na gana no pero sila may mga konsekwensya. I-highlight tabi attorney nano ang mga posible ato bangon nila da nga mga consequences kung naperde ka na way kapag nag-submit abisang susi mo. Actually, weapons, no, there may gabi ara na fine no actually kung ka-submit and then actually ang fine actually ganit is kung mag-submit ka for if you have any reason nga valid man actually sa gani gina-waive man ganit sa komisyon o mag-appeal ka sila gina-panubuan nila ginamit para mag-submit ka lang kung valid man ang imong nga reason. But one of the very difficult na sanctions for you is perpetual disqualification from running again no kung napirti ka no or from holding office kung nadaog ka no. So ang mga politiko nga may mga plano kaya napirdi pero may plano magdagan or nadaog kag mag-assume na sila sa next month no. So dapat ma-file na si SOSE nila. Okay no. So tani no kuan may na no magsunod sila but sa bilang history sini sa mga LGUs nga gin pangalagaran nimo so far do tanan naga-submit man before sa deadline. May ara ba na actually kay kabalo ka mo pons pag submit mo ni it's not automatic nga okay na mo kay check siya pag sa iban di sa may mga kulang pa so they are aton nga main office no aton nga campaign finance unit naga-communicate ni sila kung may kulang sila nga for example nga attachments ginagaan pa chance nga mag-submit pero of course there are also candidates no na why gid nag-submit sing SOSE nila so it's either base why naman sila gana magdagan paliwat no or okay man na sila nga i-fine sila ya so may ara bang gid nga wala gid ka-submit salin sa una no sang nasugod kita sa ato nga submission sang SOSE after elections. Okay. So mo na ang main purpose kay para babalaan tada no kung bala naglapaw ka sa imo nga gasto na mo na siya. Oo, so far mo post ko mas may naglapaw Dali. Oh. Base ang tananda nga gasto nila kabi na gasto milyon or bilyon i-charge sa donation okay lang na? Still you have to still disclose that. So even pag ginatag mo or yung gastong personal even mga airtime ni gani nga ginatag sa aton nga bisan libre pa ni nga disclose mo gina because you know the very purpose of the law is of course to level the playing field no both sa mga pigato sa mga kwarta nga kandidato so ang una nga ginalimit ang campaign spending pero of course if you are already aware may pending kita nga bill no nga ulo additional nga expenses sa atong mga kandidato during election because of course very obsolete naman gid ang amount no nga ginahatag sa atong limitasyon sa lahi sa atong mga kandidato obsolete na magina so we have to increase that no so I hope we hope na mapasain ni sa sila nga into a law para at least magaan man sa dutay nga liway ang atong mga kandidato sa ila expenses during elections. Okay. So how I wish no nga pamatud-an ga bisang Comelec no kay para mapakita mabla nila attorney gati sa mga may ka-failure sa pag-submit sini dapat mga pagkatubang sa nagkaigo nga kaso no di ba kay para nga hindi na bala sila magpadungol pa ano ginang ginalikawan naton sa Adrabi hindi inaya purpose para nga makapadalagan kaliwat sa sunod nga eleksyon kung gusto mo pa.
Actually, mo po, may na-sanctions na maging mga candidates ever since. Mayroon na yung mga na-sanctions. So, it's not only, that's why galing nga dapat din natin i-comply ang requirement kaya because there were already candidates na nagsuffer sang either ginpatawan sila fine or disqualified sila. So, ayun, siguro ini nga mga kandidato, the way na magdadagana na lang niya magdalaga na kahit ilan naman na person. So, but to tell you is mayroon na maging mga napang sanctions ng mga candidates ever since. Aha. Okay, sige man ang panawagan mo sa ila attorney kag may notice naman ni Gauro no nga ginlabot gin palabot gin sa COMELEC sa ila isa-isa. Well, actually, pag file nila sa COC nila, no, gin-remind na sila pag file plan nila, gin-remind na sila nga daan niya. As early as pa lang, na they have to submit their SOSI after the elections, no, or on or before June 8. So, kabalo na sila. In fact, damo naman actually sa mga representatives sa mga candidates nagkakadto sa opisina, nag-inquire, no, nagpapanigurado kung ano pa ginang kinalanon. And in fact, ang COMELEC has been conducting webinars and workshops on how to comply with the requirements of SOSE. So we expect them siguro next week. We expect to receive SOSEs from different candidates. Okay, sige ano. So on the other hand, attorney, gusto talang hibaloon, nanong imong status no? Mangin permanent ka na bala nga election officer sa Surat sa Bacolod after sa June 8 or ano, attorney? Before we have to understand, no, sa una, normal magandang reshuffling sa mga election officers sa COMELEC, no? And usually na ang aton ang reshuffling order or memorandum, nabutang nga dira kon ano nga period as kalasan o dira sa ingo na opisina, no? Like for example, to assume on January 19 and until ang muli nga date. But this year ang aton mga reshuffling nga directive wala sang date kung saan ogid siya matapos, no. Ang nabutang lang if the order is valid until revoked. So meaning the commission has to revoke ang among order para makabalik kami sa among station dinhalinan. So we're actually waiting for that kung anong magandang advice sang main office because of course as good soldiers of the commission we go where we are directed to go, no. So at totoo lang, we will know kung anong manggid ang matabo, no? Kung matinir na rin or mabalik na sa station or i-assign sa iba na mga lugar. Okay, no? So, why manggid nila notice, no? But, Reweti, previously, ganit din ang imong assignment? La Carlota, sa Carlota City. Oo. Kay ang sa Bacolod, do gin-transfer man to si attorney, nalipat na ko to. Sigay mo lang to abi, no? Yung buslan mo? Trinyo. Trinyo kanya. Attorney Trinyo kanya. Yes. So, usually, ang observation niya naton ang regional office man Japon guro order, no? Kung pwede na kumakabalik sa inyong daan nga assignment or magapabili na lang kamo da. Actually, ang ginamupons, ang commission and bank na ang gahatag sa order naton. Okay. I see. Sige. Hala to na to. Anyway, okay ka naman sa Bacolod no? Kagati daw na nagbilieve naman sa imo attorney sang himuan mo last election? Akabay pa pumapons na sa aton performance during elections, I hope, no? Of course, we don't take credit for that. We congratulate actually ang aton nga staff. We congratulate at nagabulig sa aton ang mga lain-laing nga ahensya sa gobyerno, PNP, DepEd, AFP, tanan kadamo lang, no? And of course, number one, I would like to say thank you sa katapos sa media na dako ginang bulig sa aton magatmag sa mga aton voters information dissemination. So that's why ako bumupons, as I said from the very start na kuya bulig sa media kay kabalo ko nga dako ang contribution sa media sa success ng eleksyon naton sini nga tubig. Okay, anyway, attorney, with this, thank you gid, no? Sa saring mga information mag-share mo diri sabay sa Bombo Radio Bacolod and happy weekend sa imo. Attorney. Thank you gid Pons and good evening sa tanan. Okay, salamat gid, no? Attorney Rivo Sorbito, election officer sa Surat sa Bacolod sa pag-update naton sa SOSE, but so far not so good. Ang sugpon sang so far di ba so good? Masalika so far so good. Tiya ko ma'am, baga so far not so good.
Ti sa obligasyon sa politiko perde ka man o kon daog, no? Dapat masubiter ka gid sa imo nga statement of contributions and expenditures. Pila ang gingasto mo, no? Sa nakaligad sa iyang eleksyon. Pero kuya, adri ko mapati mga politiko ni mabutigo ni, ha? Ini man sila masaling nga ma-declare gina sang tutuod nga nagasto nila sa eleksyon kay ti kabalo man sila mo nang himuon nga bala gen sa ila. Ibala sa kanyon para ipuntarya naman sa ila. Okay, diri mo na mabalaan ko balati pilagin na gasto mo and ang allowable nga gasto per voter. No? Diri nilang tawon sa Commission on Elections. There are some politicians diri sa bayan sa pungsod Pilipinas nga gipang suspender, gipang disqualify. Okay, because nga nagsobra sa gasto niya. So pamangkot gani ti every election di man na madula ang pamakal sang boto. Oh? Ti ang pagpamakal sang boto that is considered as gross violation, no? Para sa disqualification sa isa ka kandidato. Ang sabat yes, no? If may mga evidences, no? May mga testimonies. Indeed ginbakal sila, no? Ginhatagan sila sang politiko nga nagpadalagan, no, sa nakaligad sa ring eleksyon, ti talamak. Ang vote buying, bisan din ka lang niya. O, bilog ka pungsod Pilipinas, halin sa posisyon sa pagka-presidente, vice-presidente, panaog sa matag sa papili, konsyal, sa makabanwanan ka makakonsideran. Ti di nga banwaw, di nga LGWaw, o, nga way nang gasto, way na makal sang butante, no? Guilty tanan-tanan diri mga politiko, daog man akong perde. Tiway naman ni silong subong sa mamako, sa way ko yan na makalboto, no? Muna na perde ko, no? Papili ka, way ka kwarta, pimuyong ka eh. Palo ka nagit nga ang trend niya sang tao, subong ko ikaw kwarta, itugol sila sa mabutante, dito ka puluton sa tangkungan, no? Kung may hatag ka may gituod, no? Kung gamay, kagdako to yung isa, butuhon na mutong dako ng hatag. Pakialam na nila yan. May mabutante man nga hakabi diri sa wala, kabi sa too, no? Kung ginansagi sila, sa mga kadlaw, at least nangin malipayon sila, no? Sang election day, kay damo sila iya kwarta. Di isa pa lang nakasumiter to, ay nanong ginahulat nyo? Ti may until June 8 pa kamo, may 10 days pa, no? Kamo para nga magsumiter sang inyo nga sose. Kay ti para mabalaan tama ti although confidential ina but ti bisan binuting pa na pero ang kumilik matunom na sang Commission on Elections, no? Kung sang kumilik importante na comply nila na, no? Ang ilang mga obligasyon man. Ti mapierde way nagid niya gana tutuo di daw, no? Masali pierde man kuya nga mapalpo ko yung susi. Pero kung tutuo ron sang kumilik sa kutob sing wala sa mga nag-file sang susi nila, bisan pierde, hindi na liwat ipagpapdala nun. Kay na iya, no? Mapati kung ti obligar gina sila after sa eleksyon, no? Pero na nga iban niya ti daw wala naman lang, mayroon man gani nga daog ganawa naman gasapa ka. Mayo gid siguro padudlaon. Galing kay ti daway man bangkil no? Ang ang kaundan sa aton Comelec Omnibus Election Code, no? Ang vote buying ti daway man Japon kasulbaran. Magtirigulang na tani magkaapo na ta, magkaaputas tuhod ti amo man Japon sitwasyon tadi kun eleksyon talamak sa gyapon ang bakla na isang boto. Kag pagbaligyanay vote buying and vote selling. 15 minutos sa kaligid sa tak ng result sa gabi sa ato sa ring nga palatuntunan, may mga panumdum lang kita, no? Nga iatag sa inyo, then balik kay kita, no? Pagkatapos kita magsini. Stand by! Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sangguya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakasini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface ng skin nga makatugas ang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kaiban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa.
Luyag mo bala nga buliga ng imuguya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Inibangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Makapila ka beses kung magpangapi sa isa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may buruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape.
Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugas sang balhas kag bacteria. Mga carcinogenic foods o kuntigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kon mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung naghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga nangin paborito naton. Kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw! Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal. Nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi tagid. Makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausal sa processed kag cured meat, kaangay sang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham, mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag non-radioactive carcinogens nga mangintunaan man sang cancer. Kaangay sang paghaklo naton sang asbestos kag aso sang sigarilyo. Gani, likawan gid ang pagkaon sang batok o kon sunog nga pagkaon. Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bakod may ara ini sang hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-apat katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga hagan-haganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni.
Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang sab-a nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga sab-a nga kinahanglan gid sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kung daw malupog ang isa ka tawo, magud nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang sab-a nga luto. Ang kardaba, banana, naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang sab-a nga saging naganubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang sab-a nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging. Makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections, dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kay isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Kabombo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaluon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety. Ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kag gwa sang lawas. Santo naman sa research ng Journal of Ethnopharmacology, ang tambo ang mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kon pain-killing properties. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw.
Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ano ang masaming rason sa pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri ang pagsaka sang Sa ring pagparagan, oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 31 minutos na nakaligas sa taknang alas 8 sa gabi. Naalala natin sa ring at sempo, no? Sambayan kamo sa sponsor Black Time kag sa Santos nga Rosario. Ang inyong lagad si Bombo Ponce Espino nagpasalamat sa upo na pagpamati. Happy weekend sa inyong tanan-tanan. Kita sa Lunes para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio. Bombo! Sa tuman kakapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kaiban pa nga sa isang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Luyag mo bala nga buligan ng imong guya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas?
Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sa iban kag almost cholesterol-free ini. Gani, makabig siya nga heart patient-friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat. Samtang, mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Makapila ka beses kung magpangapi sa isang adlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bakod may ara ini sang hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ng mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Mga carcinogenic foods o kung tigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon, kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kon mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung maghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amo ini ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga nangin paborito naton. Kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw! Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal. Nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi tagid. Makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausal sa processed kag cured meat, kaangay sang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham, mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag non-radioactive carcinogens nga mangintunaan man sang cancer. Kaangay sang paghaklo naton sang asbestos kag aso sang sigarilyo. Gani, likawan gid ang pagkaon sang batok o kon sunog nga pagkaon.
Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bakod may ara ini sang hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may bulan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang saba nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga saba nga kinahanglan gid sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, magud nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang saba nga luto, ang Cardava banana. Naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang saba nga saging naganubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang saba nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging. Makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections, dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kay isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Mga kabombo,
Bombo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaluon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kag gwa sang lawas. Santo naman sa research ng Journal of Ethnopharmacology, ang tambo ang mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kon pain-killing properties. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories nga gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ano ang masaming rason sa pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kangay sang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa.
Luyag mo bala nga buligan ng imuguya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Inibangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Makapila ka beses kung magpangapi sa isa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga hagan-haganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape.
Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugas sang balhas kag bacteria. Mga carcinogenic foods o kuntigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kon mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung naghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga nangin paborito naton. Kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw! Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal. Nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi tagid. Makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausal sa processed kag cured meat, kaangay sang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham, mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag non-radioactive carcinogens nga mangintunaan man sang cancer. Kaangay sang paghaklo naton sang asbestos kag aso sang sigarilyo. Gani, likawan gid ang pagkaon sang batok o kon sunog nga pagkaon. Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bakod may ara ini sang hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may bulan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin 4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni.
Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang sab-a nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga sab-a nga kinahanglan gid sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, magud nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang sab-a nga luto. Ang kardaba, banana, naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang sab-a nga saging naganubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang sab-a nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging. Makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections, dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kay isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Kabombo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaloon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety. Ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kag gwa sang lawas. Santo naman sa research ng Journal of Ethnopharmacology, ang tambo ang mayara sang anti-inflammatory. Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! All Bombo Radio Philippine stations nationwide will now pray the Holy Rosary. We enjoin all our listeners to be one with us in asking the Lord that our country be spared from any widespread devastation and death caused by the COVID-19. This Holy Rosary is aired simultaneously in 31 Bombo Radio and Star FM stations in 24 key cities nationwide. Amon kamo karon ginadapit sa pagpadungog sa mahal nga Birhen Maria, Iloy sang Dios, sa pagampo para sa mga sala sang kalibutan, sa pagpangamuyo para sa katawhayan, sang paghidait sa sulod sang mga panimalay nga Kristohanon, kag sang bugos nga Pilipinas. Ang ining Santo Rosario buylog nga ginadulong
sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank, kag Florete Group. Magupod kita karon sa pagpangamuyo. Ang Santo Rosario. Ang Santo Rosario nagapahanomdom sa aton sa mga hitabo sa kabuhi sang aton mahal nga Birhen Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. Mga hitabo nga may kangtanan sa aton kaluwasan. Subong man, ang Santo Rosario isa ka epektibo nga bulig. Agud masunod naton ang Ginoong Hesus nga nagmatinumanon sa Dios nga Amay sa langit. Amo ini ang regalo sa Santo Rosario. Kung aton ginapamalandungan ang mga misteryo sang kalipay, ang mga misteryo sang kasakit, ang mga misteryo sang himaya, kag ang mga misteryo sang kapawa. Sa aton adlaw-adlaw nga pagpangamuyo sa Santo Rosario, ilabi na gid kung ginaopdan ini sang pagpamalandong sa mga inagihan sa kabuhi ni Santa Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. May dako gid nga bulig kag subong man pagabungahon sa aton nga pagkabuhi. Gani, aton ipasaniyog ang pagpalapnag sining matahom nga debosyon sang aton mahal nga iloy sang Santo Rosario. Kay ginasiling naton, ang pamilya nga nagapangamuyo sa Santo Rosario sing ululupod, sila man magapabilin nga hugpong. Kag magiliu sa upod sa atong Ginoong Hesus, upod sa Amay ka sa Espiritu Santo sa langit, paagi sa pagtabang sang aton mahal nga iloy, ang Birhen sang Santo Rosario. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Nagatuo ako sa Dios nga Amay, nga makagagahom sa ngatanan, magbubuhat sa langit kag sang duta. Nagatuo ako kay Jesucristo, iya anak ang bugtong aton Ginoo, naghibaramkon sa gahom sa Espiritu Santo, ginanak ni Santa Maria nga Birhen, ginsakit sa sugod ni Poncio Pilato, ginalsan sa krus na manaray kaginuong, nanaog sa mga minatay. Sa ikatlo ka adlaw nabanhaw siya nga naghalin sa mga minatay, kumayab sa mga langit, kag nagalingkod sa tuosan Diyos nga Amay, nga makagagahom sa ngatanan. Gikan dito nagakalipa siya liwan, sa paghukom sa mga buhi kas sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa gingkaupdan sa mga santos, sa pagkawala sa mga sala, sa pagkabanhaw sa mga lawas, kag sa pagkabuhi nga walay katapusan. Amen. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinuloo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, ikampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, ikampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, ikampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay kag sa Anak kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. Aton pamalandungan ang mga misteryo sang kalipay. Ang nahauna nga misteryo sa kalipay,
Amo ang pagtunda ni San Gabriel Arkanghel kay Santa Maria nga Birhen. Ang anghel nga si Gabriel ginpadala sang Dios sa pagpahibalo kay Maria nga siya maging iloy ni Jesus, ang anak sang Dios. Yari ako, ang ulipon sang Ginoo. Kabay nga matuman inis sa akon, suno sa imo ginsiling. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian. Matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ikapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kagdili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo